ang imo nga bugat, nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi. Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaloon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto, ang Cardava banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante
importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Magaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium-rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang sab-a nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang sab-a nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas gani wala labot sang apple mahimo man mahambal a banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Makapila ka beses kung magpangapi sa isa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatsyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o konsunog nga pagkaon. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade o kon subtype
ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amo man ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization o kung WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit o kung malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit o kung internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba o kung tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtub nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtub nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw humalin sa kaagahon tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinari nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtub 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kon delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnant o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Mati sa aton si Masuki sa mga nakatune na sa aton sininagasagabong nga frequency and 630 kHz. 630 sa lilisuan sa inyo si Tagsa Kamaradyo. Sa aton si mga pinalangga nga mga suki, no? Kag syempre pa sa aton siniiya nga mga anugid nga mga tagpalamati. Ari naman kita diri karon mag-ulo-unwind kita diri sa atong palatuntunan kahapon lamang. Although ang ining palatuntunan naton sa sininga hapon, no, since nga bago lang kita nagsugod, no, magasugod man kita dayon mga kabombo, no, sa aton siniiyang pagdulong sa inyo sa mga true to life stories mga kabombo. Kaya sa sininga hapon, gina-welcome ginaton sa mga naka Facebook Live dira sa aton sing YouTube channel sa DYWB Bombo Radio Bacolod, sa aton siniiyang
cellphone no sa aton si Bombo mobile app kag sa nagapamati sa aton sini nga 630 kHz mga kabombo no. Sa sini nga hapon may ara naman kita sang aton sin espesyal nga kasaysayan. In fact duhagid sila ka mag-ululutod ang paambit sa ila sini nga true to life stories mga kabombo no. Kay kahapon gani ang aton siniiya nga gen cater diri atong pamilya Pasigna kag Bokaling mga kabombo no. Kung sa diin gen papanawagan ay isa ka miyembro sang pamilya nga si Maria Fe Pasigna. Mga kabombo kay wala nakapauli sa ila sa sulod sang 11 anyos. Ti by God's grace kabay pa nga makakilit-anay na sila no. Kag mangin dalan aton siniiya nga panawagan kag may nagsabat man nga si Inday Maria Fe Bokaling Pasigna or si Maria Fe Pasigna mga kabombo ato lamang sa may Negros Oriental no sa may Banwa sang Gihulngan kabay pa nga makakilit-anay na sila mga kabombo no. Sa sini nga hapon mayara naman kita sang matudtuod naman nga kasaysayan. And without much ado mga kabombo no, sa aton si mga pinalangga nga matag palamati sa aton si Masuki since we're running out of time. Yari ho ang aton naman sini nga tagpaambit sa ila sini nga kasaysayan. In fact, yari gid diri sila sa aton sa Studio B sa DYWB Bombo Radio Bacolod. Ang mag-ulutod nga pamilyar mga kabombo. And they are from Purok, Malacañang, Barangay Balingasag, Bago City, no? Sa aton si makasimanwa dira sa may syudad sang Bago, Bombo Country gid, no? May duha kita ka mga kasimanwa kita, no? Kasi mes dyan sa Gabago gid, no? So may duha kita ka mga kasimanwa nga ari diri karon sa studio sang Bombo Radyo Bacolod mga kabombo no kag magapaambit sa ila siniiya nga true to life story. Ang ila sini nga true to life story mga kabombo no ang highlight sa ila siniiya nga kabuhi no bilang pamilya kay anom ini sila ka magululutod ang duha ka magululutod nga mga lunsay mga matahuman no Bombo Kim no pwede naton ana ipakita dira ang ila sini mga family pictures bilang introduction naton sa aton sini nga true to life story sa sini nga hapon. Ang mag-utod nga pamilyar no pamilyar sisters nga sanday Celeste Joy Pabiliar pero nangin Mrs. Buiso na ini siya subong mga kabombo no ang iya siniiya nga utod manghod niya no nga si Mirami Pabiliar no si Mirami Pabiliar is 24 years old kag si Inday Celeste Joy Pabiliar Buison is 29 years old. Anom ini sila ka magululutod mga kabombo no nangin anom sila ka magululutod, 5 sila ka mga babae, ka isa lamang kalalaki. Buhi pa man ang ila sining nga mga ginikanan, mga kabombo, kag ato ni baluon, no, ang tuman ka madinuagon, no, nga istorya sa ila siniiya nga kabuhi, bilang anom sila ka magululutod, ano ang dalagan sa ila sini nga pagpangabuhi. No, I'm sure sa mga nakakilala sa ila, dira, especially sa may syudad sang Bago, ang Pabiliar family no dira sa may syudad sang Bago sa may Purok Malacañang Barangay Balingasag Bago City. So without much ado mga kabombo no ari ang aton siniiya nga duha ka mga espesyal nga bisita no ang Pabiliar sisters nga ari gidiri sa nasilingkunan sa Studio B sa DYWB Bombo Radio Bacolod. Aton iga welcome no ang aton siniiya nga duha ka mga bisita. Si Celeste Joy Pabiliar nga amo magulang kag si Inday Mirami Pabiliar nga amo ang manghod mga matahom gid no ara sa aton si Studio B ready Bombo Cam okay dali lang gid samtang nga gina-share nato ng ila sini mga family pictures kun ano ka madinuago ng ila sini iya nga kasaysayan bila isa ka pamilya no imagine anom sa magululutod, isa lamang diri ang lalaki, no? Pero ang kamatuoran nagahambal man kati. Pakita naton sa Facebook Live, no, nga ang isa nila kalalaki
Suno pa sa magululutod isa ka person with a disability. Nabunag ini siya nga natunga ang iya siniiya nga ilong, no? Daw inborn bala si Tuto Bernard Pabiliar, no? Pero ari na sa aton sini nga linya ang magululutod ang Pabiliar sisters mga kabombo. Aton iga-welcome, no, si Celeste Joy kag si Mirami Pabiliar. Celeste Joy, Mirami, good afternoon. Okay, dali lang ged. Dali lang ged, no, sa aton siniiya nga mga pinalangga nga matag plamati. Sana siling ko na ang ila sini nga kasaysayan na grabe man. Okay, ara na sila sa aton siniiya nga Studio B. Hello, Celeste Joy and Mirami. Good afternoon. Sa mga naga-Facebook live dira kag sa aton sini nga YouTube channel, ara da sila mga kabombo, no, sa Studio B. Ready na sila, Bombo Kim, ara na sila, no? Okay, sige. Good afternoon sa inyo, Celeste Joy. Si Celeste anay kay mas magulang, no? Celeste, good afternoon. Good afternoon, Bombo Jazz. Subong man si Mirami. Si Celeste is 29 years old. Am I right, Celeste? 29? 29. 29 years old. Pagkatapos sa anong kamok ka mag-ululutod, bali ikaw ikaduha. Mas magulang ikaw iya. No? Mas magulang ikaw. Okay. Si Mirami, no? Mirami is 24 years old. Mirami, good afternoon. Mayong hapon. Good afternoon man. Salamat gid una sa tanan, no, sa pagpadulong ninyo diri sa aton siniiya nga estasyon, no, kag sa pagpaambit sa inyo sini nga kasaysayan. By the way, do ka mga kagwapa gid sa inyo, no, ang inyo si maginikanan, ang imo sini nga Iloy, ang amay nimo taga diin gid, taga dira gid kamoy sa may syudad sang Bago. Nang hindi si Papa kuya taga ginasaya ng Oriental. Taga Oriental, Negros Oriental. Tapos si diin sa Oriental. Sa din na ganit Oriental. Negros Oriental. Basta sa Oriental nasa kay nang nalipat na ko kundi na sa basta nga mo nang baliw pa sa Oriental kay gamay pa na sila sa ngunay way na siya ginikanan mo. Sino ngalan ni Papa mo gani? Si Roberto Pabiliar. Roberto Pabiliar. Pila na subong iya sini nga edad? Pila na si Papa na? 50 na gani si Papa? 56 na si Papa. Okay, bata pa no? Si Miss Just na 53, na Papa mo 56, mga tatlo lang katuig nga siniiya nga na magulangan sa akon, pero anom ka mo ka mag-ululutod, am I right? Pagkatapos si mama ninyo, sino ngalan o si mama ninyo? Anong ngalan ni mama ninyo? Si Mama Celia Pabiliar. Sang single siya, anong iya sining apelyido? Hindi ko may mabatiin. Sang single siya, anong iya apelyido? Nang De Los Santos. De Los Santos. Okay. Sino gani? Celia De Los Santos Pabiliar. Si Celia, no? De Los Santos Pabiliar. Okay. Medyo katagan to sila guro sa special gadget, no? Kaya daw hindi sila kabati. Unahon ko si Celeste Joy, no? Ang magulang, no? Celeste Joy, ti ikaw ikapila ikaw sa anong ka mag-ululutod, Celeste Joy? Bali, ikatatlo ko nga sa amon, ikatatlo ko. Ikatatlo ikaw. Ti siling mo, Mrs. Boyson ka na, bali pamilyado ka na. Sa anong ka mag-ululutod, pila ang pamilyado? Bali, ang magulang naman si Michelle Pabiliar nang may family naman na siya. Ang magulang ko na nga si Tuto Bernard Pabiliar, may ara man siya ako. Kag si Mirami Pabiliar, may ara naman siya bata. Bali, 4 kami pamilyado, 2 lang ang hindi pa pamilyado. Ang 2 ka manghod, ara pa man sa inyo sinibalay. Sanday sinuna sila gani iya? Ang 2 ka manghod.
Ang duwa naman kamangod ng ang isa nag-eskwela pa ang agot namon si Mayan Pabiliar, si Mayra Pabiliar aral naman sa amon balay man. Okay. Sa inyo nga mag-ululutod, abi, bali 5 kamo ka mga babayi. Isa lang si tuto ninyo, Bernard, no? Ang lalaki? Oo. Kamusta man? Ano ang pangalangitan ninyo, abi? Dira kamo sa may Purok, Malacañang, Barangay Balingasag, Bago City. Dira gid subong inyo siniya nga pamilya. Aha, dali lang yung mga kabombo kay daw ginapreparar pa, no, para nga mangin klaro ang aton sini nga pag-interview sa aton sini nga duha ka mga guests, no, mag-ululutod ini, no, ang Pabiliar Sisters, mga kabombo. Okay, dali lang kay medyo daw katingil, no. Okay, ara na sila. Inday sila si Joy kag Mirami. So si Celeste Joy, bali sa anong kamo ka mag-ululutod? Anom kamo, no, anong gid kamo ka mag-ululutod? Oo. Ano ang palangitan ni tatay ninyo? Bali ang palangitan ni Papa para sa amon ng mananggeti siya saka sa lubi ng ano siya baligya tuba or langgaw para lang may pakaon sa amon. Ahay. Bali amo gina yang iya sini iya nga trabaho. Oo, alin sa una amo gina iya ni Papa nga ano. Sino gan iliwat ang ngalan ni Papa? Roberto Pabiliar. Roberto Pabiliar. Kay taga Negros Oriental siya, no? Kag sunod pa sa imo daw wala siya abiya sang may tinapusan. Wala si Papa may tinapusan grade 1. Nang wala gid siya gali ka eskwela pero kabalo siya mag-isip kwarta. Kabalo man siya magbasa man abi? Hindi siya kabalo magbasa, hindi man siya kabalo magsulat. Sulat, no read, no write abi si Papa ninyo. Pero nangin mapisan siya. Amo na abi. Proud kamo kay Papa ninyo kay bisan amo na manonggete. Si kay mama nyo naman iya. Si mama nyo, Celia, no? Celia Celia Pabiliar. Bali si mama, ang housewife lang gid siya. Tapos, mayroon man time nga, manicure, mayroon man nga wala. Pero sa una, kami ni mama, gaupod ko na siya, panglaba siya, gaobra sa balay sang tao, gaupod man ko na sa iya. Panglaba. Sa time nga, kung wala na ko klase, Sabado Domingo, nagaupod ko na siya, kay para may income man ko kag para maka-eskwela ko nga wala ga pangayo siya balon. Sa inyo sinipagdako sa anom kamo abi ka maglulutod sa sulod sa inyo sin panibalay of course ang pamilya dapat nagapinalanggaanay, no, kay nagasuportahan amo man ang inyo siniiya nga pamilya abi kay makita naton sa Facebook live kay inang inyo sin family pictures to ka malipayon man sa inyo, no. Bali, miski amon nga sudan, uga, ginamos, asin, mantika, ano lang daw ang sudan, basta malipay kami nga, tipon-tipon kami, kay salo-salo kami, malipay na kami na. Okay. Si Inday Merami abi. Inday Merami, sa anom kamo ka maglulutod, bali sa pag mapisan man sa inyo si maginikanan, no? Si tatay sino to gana lipat ko Roberto. Si Roberto kag si Nanay Celia. Sa anong kamo ka maglulutod, sin o man abi ang nakatapos or nakatapos si kamo tanan? Ng high school. Ang magulang ko nga ang pinakamagulang namo nakatapos sa high school. Tapos ang magulang ko na yung lalaki nga si Toto Bernard ng Astala na sa second year. Tapos ang katatlo ko nga magulang amo na nakagraduate sa high school man. Tapos ang magulang ko nga ika-4 nakagraduate man high school. Amo man ko nakagraduate man ko high school. Tapos ang mangud ko subong amo na sa eskwela sa ng senior high. Okay. So sa inyo nga anom daw at least no high school. Wala gid sa may naka-college abi sa inyo. At least ang naka-graduate pila nakabilog sa high school? Apat lang. Apat. Okay, 4 kamo kabilog. So sa subong ang duha
ga eskwela pa. Ang isa, eskwela. Ang isa, no? Oo. Okay. Ti sa inyo sini nga pagdalalag ko abi ang ano gid inday mirami ang madumduman mo abi nga hindi mo gid malimtan sa inyo sini iya nga pagdalalag ko. Pila ang agwat ninyo nga duha bilang mag-sisters? Celeste Joy kag Mirami? 29, so ako 24. Nang 5 years. 5 years. So, close man kamo nga kiti lima kamo ka mga Marias mo, no? Close kamo abi nga mag-ululutod. Oo. Kung ano nga mga problema, kabuligay. Okay, kabuligay gid. Kag syempre, ang inyo siniiya nga uniko iho, no? Ang inyo siniiya nga nag-isahanon nga utod nga lalaki si Bernard. By the way, si Bernard subong is 30 years old na, no? Nakitaan ko bala kay dugay-dugay mga kabombo amo giniaton man ini nga iga-share man, no? Si Bernard, ang inyo sini nga utod suno pa sa inyo nag-isahanon nga lalaki, PWD? Oo. Anong rason? Ano iya siniga diferensya abi pagbunag sa iya? Kay ang sa iya na bala nga ilong di nga do nagtunga na bala mga gaduga pa heart nang inborn gina sa why na sa siling nga may aksidente or inborn nang gina saya mo nang bali mama ay pagbata ya kay tuto nang amuna na nga daanan niya nga ilong duga pa heart bala asli na din niya sa babaw padto sa ilong. So, sila amo ginaiyagali, normal. So, sa inyo, siniiya nga mag-ululutod nga ati, syempre, isa na siya na, uniko iho, ni mama kay ni papa mo, do wala man abi nga special treatment, nga siya ang palanggagin sa inyo nga Nang tanan, gigami nga palangga, gigami ni mama kay ni papa, wala gidya sila nga may pinilian, wala ya. Very good. Halos siya tanan niya, nang pantay-pantay niya tanan ang pagpalangga nila ni mama. Mas nami nga palapito ninyo ang inyo sini nga mic, no? Maghambal ka mo para nga daw mas klaro-klaro gamay, no? So, suro pa sa imo, nami na yang mga ginikanan, nga amo na yan, wala sang pinilian, no, Mirami? Sa inyo sini nga pagdalalag ko, may madumduman ka mo nga sa inyo si mag-ululutod, abi nga, asa subong, asa nga pinamilya man ka mo kay si Celeste Joy gani may pamilya naman. Ano ang special na nga madumduman ninyo abi nga duha sa inyo sini nga pagdalalag ko bilang magpamilya? Sang una, ang hindi ko lang yan malimtan ya, miski pigado lang kami sa una ya. Nang do arab lang miski ya kapigado nga wala kami sa amuna nang lipay lang kami ya Japon niya kuno nung ara lang niya samon niya. Kuno lang ang ginahatag sang ginikanan samon kontento na kami way kami siling nagapangayo gid sa amuna. Tapos naintindihan namon ginikanan nga muna pigado kami. Pero sa sulod sang amuna ya okay na kami Japon, malipayon na kami Japon kay amon ginapaminsaya nang okay lang lamon lawas, wala sang siling nga may ginabatsyag. Tapos nang do katawhay nang bala sa paminsaron mo nga wala sang may ginabatsyag sa inyo nga mag-ulutod pamilya. Tapos ang katawhay pagid sang paminsaro kung ang inyo nga pamilya ara gid sa Ginoo, nag-aalagad sa Ginoo. Amon ang hindi ko gid sila nga malintan lang nga gabi nuligay kami nga mag-ulutod, wala kami gaisipay. Tapos ang magulang ko na nga lalaki tama gina siya ya kabuot ya. Way gid na inom, wala man nagapanigarilyo. Tapos kun ano na yang wala sa balaya nga na siya kapangita man na sa idea nga maihatag man sila ni mama kag ni papa. Kaubara na sa sanguna, kapanghawl na sa sanguna, gamay pa naamon kinagot. Gahambal na saya nga ako lang yung mabakal ng gatas ni Kyot gaon na sa para nga may titiyon ako nga manghod. Tapos hasta nga sang ulihin na nang nakalabot na nga time na nga nakapangasawa na nang akon nga magulang nang may bata na sila nang okay man sa man hindi man sa siling kay the time to nga nakapangasawa na sa do pagid nga persige pagid siya nga makaubrasa nga maka-income sila para may buhi sa saway ag sa bata iya.
Tapos, hindi lang namon na, Talupangdan. talupangdan abi. nga. Mm-mm. Sa sulod sang kalipay, may may pinaka-worst gali nga matabo sa magulang namon. Ahay. Na hindi namon mabaton. Pero, kasalig lang kami Japon sa Ginoo. Nga, may tao ka mapulig kay Toto. Sa iyang sitwasyon subong. So bali, okay, kinagkadto na kita sa supposedly amo na siyang inyo si magulang gid nga nagaisanon nga lalaki nga utod, no? So, ano ni siya nga utod nga lalaki mapinalanggaon? Ikapila ni si Toto Bernard? Bali, ikatatlo na si Toto Bernard sa amon yung magulang. Ay, ikaduha sa... Ikaduha. Sa So, amon buot silingon, magulang nyo gid nga duha. Oo. Anong pagkilala nyo kay Toto Bernard ninyo, Abel? Ang pagkilala namon kay Toto, wala yagid kami kinapabayaan. Mabinuligon, mapinalanggaon, klase magulang. Wala ga pabaya sa pamilya. So, inyo... Ang pamilya lang gid ang ginapaminsar. So, inyo sining mga ginikanan, bilang mga kabataan, ang pagtanaw ninyo sa inyo mga ginikanan, ehemplo man, good example sa inyo nga anong ka mag-ululutod? Oo. Grabe, ang magulang namon, good example gina sa mga pamatanon nga mga lalaki nga wala siya na bisyo. Wala ga inom, wala panigarilyo, wala ga barkada, bali pamilya lang gid ang ginapaminsar. Si ano panawag nyo, mama, papa? Mama kag papa. Mama, papa nyo. Amo man na nga kay ti malangin butanan kamo nga anom ka magululutod, si mama kag si papa ninyo ehemplo man nga klase sa mga ginikanan? Oo, kay wala man si mama bisyo, wala man si papa bisyo na. So, sa subong, dati kay nasugura naman abi ni Inday Celeste Joy, nagahibi gid abi, no? Nangin emotional si Inday Celeste Joy, kag si Mirami. Ano gid ang pinaka problema ninyo karon, Inday Celeste Joy, no? Ang problema naman subong nga kinahanglan sa magulang ko ang bulig. Sa iya nga kinahanglanon sa doadlaw, kag ang iya nga medication, kag ang iya nga sa liog, iya nga kinahanglan namon mapakakas ang tubo para hindi na maglagan ng infection sa iya ulo, sa iya lawas. Kinahanglan din hamon ng bulig niyo. By the way, aton nga isa-isahon ining sitwasyon ninyo karon, no? Isa ka pamilya nga nagapinalanggaanay, tapos panikasugman nga makakadto sa eskwelahan, bisan high school lang, no? Nakagraduate kamo nga 4 subong nga nakagraduate na kamo sa panikasugman sang inyo sining mga ginikanan, si Nanay Celia kag si Tatay Roberto, no? Ti subong amo na naglabot sa punto nga ang inyo sini nga nag-isanon nga utod nga lalaki nga si Toto Bernard nagka-problema sa iya sini nga health. Wala labot nga PWD na sa nga daan. Although bilang person with disability wala siya nagasalig abi sa inyo sini nga mga kauturan or sa inyo mga ginikanan nangin mapisan si Toto Bernard ninyo? Oo. San o nag-abot ining problema ninyo sa health ni Toto Bernard? Kay sino pa sa inyo si Toto Bernard may pamilya na, no? Pila kabilog iya sini mga kabataan? Bata iya, isa lang nakabilog ng lalaki. Oo. Ang iya sini nga asawa, sino gani ngalan? Si Roan. Si Roan, okay. San ulan ni nagsugod nga nagka problema ining si Toto Bernard? Sang time nga June 2021 nang dala na nagsugod nga nabudlayan na siya maginhawa. Oo. May ara kita dira batch 2 nga picture si Toto Bernard. Okay. 2021. Pero may pamilya na siya that time. Oo, may ara na sa pamilya. Pero sang wala pa natabo yang nabudlayan sa maginawa na ang pulmiro yagid na yang yan ang napaos lang gid na saya. Okay. 2 years. 2 years na sa nga napaos hasta nga ano to nga years ang napaos siya? 2020 na naman. Oo.
May ara kita dabong bukim nga pictures ni Toto Bernard. Sa 2020 na pao siya. Isa man lang kamo daga compound. Oo. Okay. Tuparay lang kami na tuparay balay. lang kamo na balay. So sa 2020 na pao sining si Bernard. Pagkatapos anong natabo? Nang after to nga nang napausa sa sulod sang duha ka tuig nang ginpa-check up man na nila ni mama sa may City Health nang ang sa libre na balaw. Sa Bago. Oo, Dira sa Bago. ginpa-check up sa te ang siling sang doktor ko no nang allergy lang. Te ginlisitahan sa sang para sa allergy nagdugang nagid nga hindi nagid sa katingog. Nagtusngaw nagid ti ang bulong to nga siya gin pauntatan painom siya kay nagtusngaw nagid hindi nagid sa may kahambal hindi nagid sa katingog ti nang that time to ya wala pa kami kabalo nga kundiin bala may doktor nga para sa throat bala nang ulihin na lang namon nabalaan sang time na nga amo na lang nga tabo nga nabudlayan na si Tuto maginhawa. Tapos amo to na sang ginpa-check up sa igo na nasa ginano. Na sa mo nang do 50-50 na blang hindi na sa kaginhawa. Dito siya namon gindala. Kay may nag-suggest na sa amon nga sa may City Health nga may ara nga doktor sa may Villanueva dapit. Nga para sa throat. Nag-try kami to nga nagkadto kami pud kami na sang iya nga asawa. Nagkadto kami na namon pamangkot namon kung may ara man gid may ara gin pa-check up namon ang magulang namon pa-check up sa tapos sa muto nga basang doktor nga kung hindi bala ko na kinahanglan tubuhan na lang sa kay may dugin bala siya nga nga tan-aw bala sa siya nga TV na bala nga kung anong ara sa tutunlan ni Tuto kay di na paos siya 2 years no. Tapos may nagtubo pa nga bukol. Oo, tapos nagamba lang doktor nga, ma'am, ang sa iyan nga ginhawaan, sa ginagyan sa iya ginhawa ng gamay na lang. Gamay na lang gid ang iya nga nga amo na nga nabudayan siya maginhawa, amo na basang doktor. Okay. Di siling nga dapat, ma'am, wala na sa sangiban nga opinion mo. Ang iya lang gid siya nga ang iya lang gid galing nga opsyon niya ng tubuhan na lang gid niya, tubuhan na lang ni imo nga magulang amo na nga balya. Sang time to hindi pa mapasugot sila ni mama kag ni papa kag ang iya nga asawa nga patubuhan si Tuto kay tungod nga tama kabudlay nga matubuhan ng isa ka tawo. Tas ang ulihin na-admit kami na sa may ospital sang Bago kay amo na to natabo nga hindi na siya kaginhawa ti abi na mo lang man bala. Tapos sang ulihin nang amo na to nabalaan nga may gamay na lang iya nga buho siya ginawaan. Do pila to sa ka-days nga nagtiner sa balay. Tapos ang ulihi ugto to nga basta nang ugto nang naglalai nagid siya nga hindi nagid siya kaginhawa galalai na sa sang nagambal si mama nga nanggin pa desisyon niya gid lang magulang ko nga lalaki kung mapatubo na lang gid sa bala. Di nagambal lang magulang ko nga lalaki nga mapatubo na lang kumakay para mo nang maka pa sa bala sa iyahaw. Pa sa sanginhawa ya. Kaya mo to ginrikta sa ospital sang Bago. Riktada dayon pagka alas 2 sang hapon tubuhan sa dayon. Do mga after to mga 3 days guro or 5 days kagwa sila sa ospital. Amo na to natubuhan magulang ko nga lalaki. Nang istorya pa na sang nurse sang gintubuhan si Tuto damo ko ng mga plemas nga naginuha siya nga tutunlan nga gintubuhan. Sino tong ang doctor that time? Ang nagtubo gid siya. Ang ginpakonsultahan kag nag-open gid abi kag ginbutangan tubo. Nang pwede lang malawag ang iya Ati sige okay na lang. Kundi amo na to no sa dira man lang sa may sa may Bago? Oo. Dira lang sa gintubuhan sa may ospital sa Bago. Okay. Tapos pagkatapos yung nga natubuhan sa nang pero nang okay lang man si Tuto kay nang do na sa bala nga nakaginhawa na sa tadlong. Tapos damo may gahambal nga kung matubuhan kuno ng isa ka tawo kuno maligid na lang na nang
wala na bala kuno tsansa, amo nang ambal nila. Pero kami balik kami nga pamilya, kami gatuo kami sa Ginoo yang ang Ginoo yang magmilagro gid sa magulang ko ya. Tapos Kundi intubuhan na to siya, no? Oo. Intubuhan na to siya. Bangod kay hindi sa kaginhawa. Ti ano to ang natabo nga pagpauli niya ti daw abi bumukim daw pagamayon tana nga makita man bala ang sitwasyon gid sa iya siniya nga tutunlan bala, no? Daw medyo i-zoom in lang siya or zoom out gamay. I-zoom out lang siya para makita naton ang sitwasyon gid sang iya ila sini nga utod, no? Si Bernard, no? So amo to kundi nagsugod na to na may tubo na siya. Nagpuli siya sa inyo sini nga balay. Di okay man lang siya. Okay man lang ang sitwasyon niya. Nang okay man sa away man sa siling ano kaya niya lamang gid nga problema ang ginhaway amo. Amo lamang gid to okay si Tuto sang sulod sang 6 months kay ang ano sang doktor 6 months ma-expire ang iya nga tubo nga plastic. Nagambal ang doktor nga nang kinanlan ma'am sulod sang 6 months isla ni sa tubo ya stainless. Okay. Amo nangambal ya. Pero wala siya nagambal nga kung wala stainless ma'am pwede lang nanay plastic. Wala siya kahambal nga amo na wala sa nagsuggest. Ang hambal lang niya stainless. At that time to sulod sang 6 months nangita gid kami sang pagi bala nga makakita sang stainless nga tubo ti wala gid diri sa Bacolod sa Negros di wala gid. Nagambal sa may Manila mami ara na amo nang ambal ya. Ti ginpangitaan ni diya nga pamangkot to sa pamilya sang magulang asang yaman nga asawa nga gaobraman sa sulod balay di pamangkot to kung may ara bala sa pharmacy kung may ara. Ti wala gid way gid sa may nakakita. Ti sang ulihi nang nagambal ang doktor nga may kilala ko gali nga gabaligya sang tubo nga stainless pwede nyo ni siya makontak amo nang ambalya. Pero ano na to yan ng 7 months na ang ano ni Tuto sa yang tubo amo na to nang ulihin na nang ginambal nga amo na te that time to nagpasalamat kami nga muna may tubo na nga stainless para may isla ng tubo ni Tuto. Pero ano ang iya sini nga sitwasyon? Okay man iya sini iya nga ano abi nga pagginhawa? Okay man daw siya? Okay pa. Okay pa to siya. Sang nag-abot ng punto nga expire ng iya nga tubo. So yung mga more or less mga pilaman ka bulan nga daw naglala ang sitwasyon sang daw wound bala, no? Ang pila sa iya sini nga tutunlan. Nagsugod to ano ng January expired na iya nga tubo mo. Mga February. Mga March na amo na to nagsugod this nga year? Oo, this year lang. Nang doon nagamatamat ng March naglala na nang damo-damo ano ang doktor nga okay na to kay napadala na ano na napadala na ang tubo bala nang nalipay man ang magulang ko nga lalaki nga maisla na tubo ti kay lifetime nang basang doktor mo okay na to tapos ang ulihi nang damo sa ano nga okay na ni ma'am nang paislan ta schedule ta sa amo ni nga day amo nang balya ti sang nagabot na nga mo na nga time nga schedule niya si Tuto nga islan sang tubo nagpostpone sa kay tungod nga nang wala kuno sang ano basta do damo sa bala ano nang rason tapos sila nga sa next na lang ma'am amo nang balya sa next na lang ma'am gali amo nang balya ti nang nag-okay lang Japon ng magulang ko ti isang kaduwayan na nga nga pa-schedule sa magulang ko na postpone liwat kay tungod ko nga wala sang ano ko no gamit ko no kulang ko no sa gamit sa ospital sang bago mo nang balya. Okay. Nag-postpone naman ang kaduwaya. Ang ikatatlo didto na gid nga liwat nga nag-postpone ti ano na kami kabalaka na kami sa magulang ko di syempre katatlo yan nga postpone mo. Tapos nang lapaw na 6 months ang ano sang magulang ko expired na galalain ng magulang ko ti that time to ging kaduan mo ng doktor kaduan siya na munupod sang iyang asawa
naging storya namon siling ko dok ng San Ogid na maisla na magulang ko man kasi siling ko naluoy ko sa magulang ko sa iya nga sitwasyon subong gadugo na sa iya nga tubo bala sa kilid sa iya nga tubo gadugo na kasi siling ko ng tani bala maidiyahan la dukhaw ang balya ti may ginano sa kuno nga ng machine ni-order sa kuno sa diin ako no sa online nga machine ka para igamit sa magulang ko na amo nang ambalya. Ti sang ulihi nagambal ang magulang ko nga babae nga hindi na lang magpailis siya tubo. Okay. Sa may masaylo na lang makadto na lang sa may provincial hospital. Dito na lang mapa-admit na lang kay para dito na lang mailisan tubo magulang ko. Amo nang desisyon sang magulang ko. Ta amo man amon desisyon nga ano na lang. To sang ulihi nang nagambal sa nga ay ma'am hindi pwede amo nang balya nya kay na order na nga daan ang machine ni ho nga ipaano ko sa magulang mo igamit sa magulang mo amo nang balya ti siling ko ti nang paano na dokman amo nang bal namon paano na dokman kay ti masaydo kami kung okay lang man sa imo amo na balahaw Okay. tapos kay siling niya this month nga daan ma'am siling niya mapamanila ko ti kung ano sa inyo depende sa inyo kung sa next week pa islan tatubo si sir mo nang balya singko hindi na mapadugayan na iadokya kay siling ko ang sitwasyon sa magulang ko galala na mo nang ba ko siya siling ko nang arab lang do gapakitlooy kami bla siya ma'am Jazz bla nga mo na aga nga mailisan bala tubo din magulang ko sang ulihi na ambal niya hindi na pwede ma'am kaya ang order na ang machine na ara na nga daan nang paabot na mo nang balya tapos ang ulihi nagambal sa nga bayaran gid nga daan niya nadala na sa inyo nga ano mo nang balya tapos niya kung pwede ma'am sa inyo kung masaylo magiging mo sa may provincial bayadan nyo lang ang machine nga gin order ko mo nang balya ti nang siling namon wala na kami kwarta dok amo nambal namon wala na kami kwarta dok nga ibayad pa kay nang isaylo namon si tuto sa provincial kay para mahingagaw amo nang ambal namon nya ma'am hindi ginabala pwede ma'am kinahanglan nyo gid na ano kay hindi na iya siling nga ano ya kay dapat kay sir na igamiton mo amo nang ambal ya ti ginstoryahan danay namo ni manang siling ni manang pulit danay sa balay ga istorya sila danay nila ni mama mo ko ni papa mo kun ano magit ang desisyon ti ngambal nila ni mama ko ni papa ihatag ko na nung gusto sang doktor amo nang ambaliya ihatag ko na nung gusto sang doktor kay masaylo na lang sa provincial kay para may dasig mailisan tubo si tuto ti amo to nga time siling namon mangayo lang kami sang medical abstract doc amo nang hambal namon kay amo nang hambal sang sa ospital nga mga pangayo ng medical abstract ay referral ti that time to nga ginhatagin ng referral amo to paghatag sang 5K pa ang sukot niya sa amon sa machine na ti bayaran na lang sa ginhatag ang iya nga gusto nga 5K pero wala to yan namon niya mapusla niya tong machine to ya sa iya to ya ato to ya sa iya kaya ang balya ko na ibalik naman ako no mo kaya hindi na ko no niya magamit amo nang balya kaya para to kuno dapat sa magulang ko tiging bayaran na mo ng 5K nga wala sang siling gingamit sang magulang ko nagbayad na lang kami instead ang ibayad tani namon ibakal pa sang kinahanglan sang magulang ko ginbayad na lang namon kay para makuha namon ang referral nga para ma-proceed dayon ng amon magulang sa may provincial. Galalain kami that time, undiin naman kami makuha kwarta. Kay tungod nga ang kwarta na bayad na sa doktor. Galibog naman ang ulo naman kung diin kami makuha. Amo to dayo, na lang kami nga damdamo na mga opsyon nga mga na namon pero dula Japon na dula mo niya pagsalig sa Ginoo nga magulang namon mag-okay. Pero ginagaan lang kami permis ang sang doktor, ginapasalig lang kami. Amo to that time na na sila ni Tuto sa may provincial. Sila ni Manang upod ang iya nga asawa. Tapos asawa. Oo, ginupdan sa niya sa miskin kala ni Tuto kabudlay. Miskin kagalalain na si Tuto. Nagin-upod sa Japon ni Manang kay tungod nga kinanlan siya. Para ma-check ang niya sa liog niya.
amo to dayon sa Nagdipasahe lang na sila. Oo, nagdipasahe lang sila sa series. Tapos amo to dayon nga pag-abot nila sa provincial, gin-check sang doktor ang iya nga liog. Nga amo nang ambal sang doktor nga maislan ni siya pero nang madugo. Pagtapos kung magdugo, di siya tudo-tudo, damo ko na madugo nga madula, makadto sa heart ya, kagamo na ko na ikamatay ya. Di, amo to nadlok ang magulang, o nadlok man ang iya asawa nga muna bala matabo. Pagtapos nagambal pa ang doktor nga sa iya to bala nga pagkaon. Hindi before to yung nagpakadto sila ni Manang sa may ospital nang nagambal ang doktor nga i-CT scan tani danay si sir ma'am ha kay para matan-aw namon kung ano gid ang sitwasyon sa iya sulod sa tutunlan amo nang ambal sang doktor ti ang CT scan nila guwa na sa ano mo nang sa amon ginabayad gina sa CT scan ti ang CT scan niya sobra 10K. Pero sa una to yung doktor ya sa nagtubo gina siya ya, nag-CT scan man kami na siya. Ano man to 10K man to sobra sa may doktor sa ospital sa Midris Bacolod. 10K to sang ini sa may provincial nag-request sa CT scan 10K sobra man ang CT scan niya. Di sila niya kinanlan tagid na ma'am kay para matanaw gid ano gid ang ano ni sir kung ano gid ang susulod sa tutunlan para maano namon. Kaya hindi kami na basta-basta magtanlog na nga hindi na mo nakita naman ang basta ng doktor. Di isang time to nga nag-abot ng result sa iya nga CT scan, nagambal ang doktor nga nang hindi na kuno pwede maislan ng lala na bla kuno. Siling sang doktor nga subong nyo lang dala ang amo si sir amo nambal sang doktor. So saan o na gani ano na nga adlaw? Ano na petsa? Ano to nga petsa? Sang April. Oo, mga April. Last year? Hindi, sang inila nga year. This year? Oo. Tapos, sang uli, siling sang doktor niya, ma'am, nang tama na ni kadelikado sang sitwasyon sang imo nga mister, amo nang balya. Nya budlay na ni siya, ma'am, nang hindi na kami ni magtandog kay di tama na ni kadelikado. Sinya kay once nga kun kakson ni ang tubo ni sir kag ilis ang stainless basi bala amo pa na bala ang madula ang imo nga mister amo nang balya sa doktor ti ang option naman sa doktor yan naman nga opinion sinya kung gusto niyo manggid ma'am pwede na sa madala sa private hospital amo nang balya pero i-transfer na sa may Manila dito na siya sa iya nga tubo operahan. Tapos siling niya kaso ma'am ma-prepare ka muna 300,000 amo na nga basang doktor ti gilibio nang ang yang asawa bayaw ko gilibio na gambal sa nga dok nang wala nagig kami subong niya dokya as in do masuko na lang balang bayaw ko sa amo na bala nga nabatian niya nga amo na nga balsang doktor pero ang magulang ko ya do gaano man sa pero kapangisog sa Japon. Di nagpuli na sila sa balay ang motong storya sang magulang sang bayaw ko na sa amon. Di pag storya yung amon na gatulo amon luha kay tungod nga hindi na pwede maislan ang tubo ni Tuto. Papapauli lang kamo. Oo, useless ang ginbakal nga stainless nga tubo. Wala nagamit sa kay Tuto. Hasta subong hasta nga naglala ng sitwasyon ni Tuto. By the way, si Meramini, no? Ang san ugid na kundi una-una to wala na ya diferensya iya sini nga tutunlan aya iliog pisan siya tapos no pinalanggaan siya nga klase sang utod kag responsable nga bana sa iya sini nga wife kag ang ila sini nga bata sinablos ninyo sunod pag sa inyo ti bisan PWD siya no si Tuto ni Bernard bangod kay ti amo na biyang iya ang iya sini iya nga sitwasyon no sa iya sini nga ilong inborn. Pero sa san ugid kundi gibutangan na to tubo plastic to nga tubo no sa san ugid na nga daw naglala nga makitaan nyo bala nga daw pasensya sa mga nagakaon dira o kung late ang inyo sinipagpanyaga no
Sa saan o ginaado nagabuad-ad ginabi may picture kita gani galing kay ti para lang gid bala nga hindi man matamaan no. Gabuad-ad kag nakitaan ko sa inyo may video pa ni sila mga kabombo mo no. Pakita naton ang video sa saan o hindi ta na mapakita da kay medyo do kaano gid. Sa saan o naging kuha ang ilang nga video Celeste kag Mirami. Bali ang video kagabi lang na akong ginkuha. Nga daw may naga-flow, gid nga dugo, no? Oo, gadugo. Gid siya every mag-dressing si bala, magtinlo. Gadugo. Gid na siya gahilig ang dugo. Amo naging kulbaan namon. So anong sitwasyon ni Manong ninyo, ni Tuto ninyo Bernard? Ano siya, mahilanat siya or gakaon siya or nagalagahambal siya gyapon? Anong iya sini nga overall abi nga situation abi? Ang iyan ni Tuto nang makakaon sa makapaagi pa siya ba normal pagkakaon kaso nang limit lang balay nga pagkaon hindi siya pwede sa mga tiga. Tapos ang tingog na sang magulang ko way na nang sinyas na lang nasa samon. Hindi na gid siya ka. Hindi na siya katingog ng sinyas na siya nga ginahambal sa baya dapat kinanlan inchindihon mo gid ganong ginahambal ya. Kisa ako hindi na mo man chindi. Ginapasulat sa namon sa papel, kundi gani sa cellphone, para lang maintindihan namon kung anong ginahambalya. Pero sa hilanat, wala iya ginahilanat, magulang ko. Okay lang siya. Hindi Celeste Joy, ano na ang iya sini nga pagkaon, of course, ano man, sa baba, marutubo sa gihapon, ano man? Bali sa baba ya Japon gagi ang pagkaon. Ang tubo yaya sa para sa ginhawa ya na. Ay, okay. Ang tubo na may ano na siya. May upod na siya, may nakakabit na da nga nga machine or wala. Wala lang bali. Bali daw ano lang gid siya bali daw may buho siya nga makaginhawa siya. Asta sa heart yan. Asa sa heart niya. Halin gina sa iya nga heart ang tubo pakadto gid sa iya tubo. Oo. Kay hindi siya abi ka ano ni kaginhawa amo nang rason. So ginaano lang na siya, ginadressingan lang siya from time to time. Subong ang iyang dressing di na siling aga ugto ho gabi halos ya kada minuto or oras ano mo gid sa dressingan mo gid sa kay gabasa dayon nang sa diri niya tapos ga ano nang na tapos ang iyang dugo ga ano na. Pero that time nagagamit pa na siya sang saksyon para lang matinloan sa sulod. Pero subong hindi na kaya sang saksyon, hindi na matinloan. Ang ininyo nga sitwasyon kay isa man lang kamo ka lugar no may pamilya na gani ya may pamilya na ang si Celeste Joy kag ang iban pag pila na sa inyo gani may pamilya na? Bali 4 kami. 4 kamo. Pero nagabinuligay kamo sa gihapon. Ara kamo da gihapon para kay Toto Bernard. Kag sa kay Tatay Roberto abi kag kay Nanay Celia. So kamo dira nga ang inyo isa lang kamo da ka compound sa may Purok Malacañang, Barangay Balingasag sa siyudad sang Bago. Oo, isa lang kami da compound balitupad lang namon ang balay ni Toto gatapik lang siya sa amon balay man. Sunod pa sa imo, si nanay nyo, ara man. Do amo ginagaabiya ang pinaka big blow, no? Ang pinakadako nga pagtilaw sa inyo si kabuhi bilang magpamilya. Kaya simple ang inyo si pagpangabuhi. No, makita natin sa Facebook Live ang inyo si pictures. Simple ang pagpangabuhi ninyo. Nagapalanggaanay kamo, nagakanya-kanya kamong panikasog. Si nanay nyo Celia, sa gihapon, anong yan siniya nga nga obra? Nagapang labada gyapon kay nagapang manicure? Bali si mama wala na subong gapang labada, ara na lang siya sa balay. Aga manicure. Aga manicure siya. Si tatay nyo? Si papa yaga pa dayon Japon sang mananggeti gyapon. Pero ti makakaon pa man da sila abiya. Sa ila balay duhala na da sila? Sangiyang tatlo sila sangiyang asawa kag bata ya. Hindi, si tatay kag si nanay mo. Si mama kag si papa mo. Bali si mama kag si papa. Upod kami Japon tanan sa isa ka balay. Ay, isa lang kamo da ka balay bali. Anom kamo ka maglulutod with the partners. Bali ang magulang ko nga babae, pamilyado siya sa Inigaran na siya. Ara may balay sila sa Inigaran.
Bali ako sa inigaran man ang akon nga ano pero Bana. oo pero nang Bulagay na kami. Okay. Bala mo na nga dira og stay sa balay. Kaya muna makitaan nyo gid abi, no? Makitaan nyo gid ang sitwasyon ni manong ninyo Bernard. Oo. Grabe, sobra gid ka aluluoy ang magulang ko. Kung makita nyo lang ang video, Diyos ko. Oo. Pero sunod pa sa imo, nakakadto ka mo diri kay kagabi. Naglalain ka mo kay dutayan na siya mag 50-50. Ano na gid ya nang kagabi way kami nag-expect nga amo na sa bala nang gapamilin-milin na sabi kagabi mo. Tapos halos tanan kami nga magutod, ginapahalok ya siya. Gusto yang halukan niya kami. Sila ni mama kani papagay libio na kami kagabi kay abi gani namon amo na bala madula siya. Tapos gapalang luya na siya ginakaptan ko lang Japon niya nga kamot kaya yami niya nga kamot. Tapos nang arab lang do na hindi na siya bala kagihogid bala ano kay si mama gahilibion kay gintawag ko ni mama sa balay. Gasinggitan sa hindi siya kahalin sa kay Tuto kay gahigda na si Tuto sa iya nga paa. Pag sulod ko sa kwarto nila, nakita ko si Tuto amo na tugap lang luya sa iya guro nga lang luya nang sa adlaw blang nga dugo blang kagagwasa siya. Amo na gurugi pang luya ya. Tapos amo to nga galalai na sa kagapon. Tapos nang ang magulang ko ng babae nga sa inigaran ho ginpatawag na lang namon nga may ngagaw siya puli. Doon pamilin-bilin siya abi sa inyo. Oo, kapamilin-milin na siya tapos naluoy ko kagabi sa iya kay arab lang gahilibio na kami bala nang ginako siya ang asawa. Tapos gahibi sa nga hindi wala man sindiano nga gambal na lang kami siya nga to kung nakapoy ka na pawahay na lang amo nang ambal namon siya nang sakit man sa amon nga madula ka pero kinala namon bato nun kay tungod nga amon ang natabo kung sa iya lang ya hindi pa sa siya tani gusto mo hindi pa siya ya amo nang iya pila ang iya edad sa iya sini nga bata gani nang 9 years old na yung bata nga lalaki. Ara man sa tupad kagabi? Oo, gahilibion siya gani. Tapos nang ginapangita ya bata iya kay gusto yaman mo halukan. Tapos, si misis niya ara man sa tupad kagabi? Oo, ara iya nga misis sa iya nga tupad. Tapos ginambala lang sa namon nga to kung gusto mo pa mabuhi bato ang namba namon siya. Bato ka, ligi ka galingon mo tapos tahuga ang Ginoo. Mit lang ang pangalan sa Ginoo mangayo ka bulig. Tapos sang kagabi na nang ginpatawag magulang namon nga babae sa inigaran papuli. Tinigingagaw man puli gambal man ang magulang ko nga babae nga sige lang whiskey kwarta ko di pila lang may ngagaw kami puli ang bata ya. Ang mangod ko na nga babae, ang kinagot namon, nagtawag sa brother bala namon sa simbahan. Nga ipriyan bala magulang namon. Pangamuyuan abi. Oo. Nagkadto sila ni pastor. Nagkadto sila gin pangamuyuan sila ni brother. Gin pangamuyuan nila si Tuto. Tapos time to tapos hasta nga nagabot na magulang ko nga babae. Nakibot kami nga gulpiada siya nga doon nagpasik lang sa bala. Doon na ano sa bala sa iya nga ano bala kay luya-luya na gid siya mo as in nga pero wala. gusto niya ya gambal ka mga to kon nakapoy ka na gid pahuway ka na lang. Siya ya hindi gusto ya gid mga gabato buhi. gid saya. Gabato gid saya kay gusto ya gid nga maupo di pa kami sa lastay magtigulang ya upod asawa ya kag bata. Amo na siya ka mapinalanggaon kaga matinatapon abi sa inyo kay ti apat kamo, lima kamo kababayi, isa lang siya kalalaki. Bilang utod nga lalaki, doon nagaserve siya second nga tatay ninyo, abi? Oo. Celeste Joy, kay Kagina, nagkadto kamo diri kag nakita nato nga daw nagalupay-pay gid kamo. Bangod, ano tulod sa inyo, abi, nga makadto gid diri sa Bombo? Ambel ko,
nang kagapon pa kami tali makadto kaso lang ginpasulat ko pa si Toto kung anong gusto ya bala pero hindi na makaya magsulat. Bali ako na lang nagasulat kag ipapirmahan ko na lang sa iya para makita ya kag patanaw ko man siya kag nag-thumbs up man sa nga okay. Anong sulat ti how? Nga amo na nga gusto nga kung sino tani ko nung may mayo nga tagipusoon nga magbulig sa iya. Kay gusto ya pa ko nung magbuhi. Gusto ya pa mapabulong ang iya sa liog ya, ang sakit ya. Amo na gahibi sa galalain man sa kami si Papa gatulok lang siya galuya man si Papa hindi sa kagwanta nga magtulok kay Toto nga gaamo na kay miski kami tanan nga pamilya hindi namon mabaton hindi namon maano nga amo nang matabo sa magulang namon. Pero sunod sa doktor may chance pagid man siya nga mag-ayo abi? May ara pa kuno tsansa nga mag-ayo si Toto pero wala pa mi kwarta nga para ipabulong sa iya sa Manila. Ahay, dito gid abi sa Manila. Specialista gid dapat ang bansang doktor. Kay maayo gid kuno si Toto. Pwede pa. Oo. Since we're running out of time, no, Celeste Joy kag Mira Me, no, ang Pabiliar Sisters, ano ang inyo sinigusto nga, like for example, wala taman ginapangayo, no, since time is of the essence here, although nga gusto ninyo kung bangod kay naluoy kamo kay tuto nyo sa pagpakita everyday sa iya nga ti amo na sitwasyon niya, nakambal kamo kagabi nga nag 50-50 siya nga to lang kung gusto mo na pahuway na kamo, no? Pero sa inyo ya abi, ano ang gusto nyo nga i-mensahe kay tuto ninyo nga sa subong abi kay ti precious ang time. Ikaw, Celeste Joy, ano ang mahambal mo sa kay tuto mo, Bernard, from the heart, abi? To, pakabakod ka lang. Anda kami nga buligan, katanan ni mo unamon tanan para sa imo. Basta mabuhi ka lang. Kaya mo na to. Kagabi, ginkaptan na namo ng kamot. Yeah. As in, luya-luya nga hindi nagidiya, wala na puwersa. Ara na si nanay kag si mama kag papa mo. Ara si mama sa likod ya, nag-aalalay sa iya, wala si mama gahalin sa iya, ara lang gid si mama. Wala si papa, ara man sa pero hindi sa kagwantang nga gaamo na si Tuto. Gayto mo pasibla siya pamahuna, galuya na si papa. Amo na to, kinahanglan mo gid magpakabakod. Kaya rin lang kami di gabulig sa imo, hindi kami maguntat nga samtang hindi ka mag-ayo. Kaya miski ako, hindi ko pamabaton nga madula. Kaya amo na matabo si mo. Hindi ko mabaton pa. May bata ka naman niya, Inday Celeste Joy? Oo, may bata na ako bali. 2 kabilo. 2 kabilo. Gagmay pa man. Nang 9 years old ka, nang 11 years old. Sa inyo nga anong ka maglulutod? Wala labot abi kay tuto nyo, Bernard. Sa 5 kamo, may mga trabaho man kamo? Mga palangitanaan kamo? Bali ang magulang ko, ang aman gid nga pinakamagulangan si Inday Michelle sa may Lupuesa Gaubra. Bali nang tenant lang na siya o pamilyado man sa. Tapos ang magulang ko na si Toto Bernard na tani nga gapang isda kumpara na sila isda, galibod sila isda para may sa ilang adlodlo nga pangabuyan man. Tapos ako sa clerk ko sa SM, Gaubra ako. Pero hindi man sila nga tanan ginahimo ko man sa magulang ko. Dugay naman mo, no? Tapos ang magulang, ang mangod ko nga isa ni si Mayra Gaubra sa man sa clerk man, pero hindi man sila nga may pamilya naman nga daan. Wala, dalaga. Bali, amo ni si Mira, wala siya obra. Pero nagabinuligay ka mo, no? Oo nga. Binuligay kami wala hindi ginay madula sa among pamilya ang pagbuligay kag pagpalangganay kag insindihanay. Amo kami na. Yes, si Mira Me kay wala taman ginapangayo. Pero sa wala mo abi na mahambal sa kay tuto mo, Bernard. Subong abi hatagan ko ikaw sang tiyempo nga ano gid ang gusto mong ihambal sa magulang mo nga pinalangga abi? Nang gusto ko yambal kay tuto nga nang
salig lang sa Japon sa Ginoo. Nang ga-expect pa kami yato nga malawig ka pa ya. Malawig pa kabuwi mo. Ga-expect kami ya nga ang Ginoo ya magmilagro gid sa imo ya. Wala sang imposible. Kay that time nga gusto sa namon ni do idalon sa may manugbulong, gambal saya ga sinyasa, hindi na may Ginoo kuya. Amo na gambal ya. May Ginoo. Hindi ko kinahanglan sang iban nga bagay, ang Ginoo ya ara sa akon ya. Amo na gambal ya. To ang mambal ko lang ya simo, pakabakod lang ya. Tanan ni mo namon para lang mabuhi ka pa yato. Kung pwede pa ya nga kwaon ni mo sakit ya, pwede. Kwaon lang gid namon ya. Kung gusto lang gid na, kung pwede lang gid nga kwaon ya. Tapos ka-question kami nga sa kay tuto pa na nag-abot ang kamo na wala nga problema. Amo na nga sakit. Kabuot sang magulang ko. Tapos amo nang natabo sa iya nga natubuan sa sang bukol siya tutunlan nga wala na mo ning gin-expect nga mo na. Hindi Mirami kag Celeste Joy, since you're running out of time, ano ang tagaan ko kamo sang opportunity nga mag-apilar man kung anong gusto nyo nga i-appeal sa aton sa mga pinalangga nga matagpalanti base pa lang may bulawanon nga tikipusuon man sila abi. Ikaw Mirami una. Mirami, ikaw una. Sa nagtanaw subong sa live iya ka bomboradyo. Kung may mayo na katagi pusuon nga magbulig sa magulang ko. Sabay pa nga tandugon sa Ginoo niya tagi pusuon yung magbulig sa magulang ko. Miski sa kamay lang nga bagay. Dako na nakabulig sa magulang ko. Nagkanto kami pasimpalan kami kanto para lang mangayo kami bulig. Kaya base pa lang kami mabulig sa amon. Kay kambal si Manang nga hindi tayo magpuli ya. Amo to gani kagina. Nga bulig kay Toto. Okay. Sige. Sa kay ang sa Manang mo naman, sa kay Celeste Joy. Celeste Joy, anong imo sini nga mensahe? Sa mga mayong, sa may mga tagipusoon mayong tagipusoon. Maluoy ka mo kay Toto. Buligin niya siya. Dako na bulig. Miski gamay lang. Dako na bulig para sa amon, para sa magulang ko. Siya lang ang maintenance. Adlaw-adlaw yung kinanglanon. Pagtani, maayo na ang magulang ko. Maluoy ka mo, buligin yung magulang ko. By the way, sa imo Mira, kag kay Celeste, no? Kung if ever gid may nga may ara sang bulawano na tigipusoon ang aton sini mga nagapanuktok kita sa tigipusoon sa aton si makauturan, may ara kamo sang cell number nga gusto ninyo nga i-announce diri, or ano gusto nyo ihatag mo sa ako ng cell number nimo ari na ko di, or i-ano ninyo sa publiko subong ang inyo sini nga cell number. It's okay nga ilawagon ninyo. Sa mga gusto magbulig through GCash, may GCash kamo. Pwede nyo ba lang i-send sa 0951 58 44 010. 0951 58 44 010. Sa kay sino na siya nga account? Sa account kay Celeste Joy Boyson. Amo na ang imo sini nga account name. Celeste Joy Boyson. Ang Boyson B-U-I-S-O-N. What about my na telephone number kung gusto mo nga i-announce sa kanginan or diri lang sa akon? Sa imo na lang mo, Jess. Okay. Sa liwat ang imo sa GCash ano gani to? Sa GCash ko 0951 58 44 010. Sa imo account Celeste Joy Boyson. Okay, sige. Salamat gid sa inyo Mirami kag Celeste Joy. Kainan na mga kabombo na ano ko ni sila na sugatan ko sila sa idalom
nakapamangkot sila kung pwede ka saka, no? So hasta na lang ati nagbakal ako isang sudan ko, hasta na lang kitaan ko sila diri, hasta na lang gin-refer ni Bombo Anne-Marie, ti amo to nga ti daw nakitaan bala namon nga do ka hopeless na gid sang mag-sisters, no? Pero with the hope in their heart nga nagkadto gid diriya sa Bombo Radyo, suno pagani kay Mirami, ya hindi kami magpauli kung wala gid abi sang makapangita man abi bulig kay amo na ang ila sini nga pagpalangga sa ila sini iya nga utod nga lalaki nga si Bernard. So inday Mirami and sila si Joy Pabiliar, salamat gid sa inyo sini iya nga pagkadto diri kag sa inyo sini nga trust nga ti at the same time makapa ambit man sa inyo si kasaysayan nga makuhaan man sa leksyon kay inspirasyon, no? Sa aton si mapinalangga nga matag palamit sa aton si masupak bisan ano ang kapigado basta nagainupdanay ang bugos nga pamilya. Kay ti nabatian nato na ila sinigani nga pictures ara man dira Bombo Kim, no? Ang ila sa family pictures, simple lamang sila pero makita naton nga ga-enjoy sila sa isa ka isa, no? Good health lang kuntani para sa ila kay ti bisan amo na ila sa institusyon, no? Nakagraduate sila sa high school sa ila sila maglulutod, 4 sila o 5 sila graduate sa high school. Okay na pero amo nang ginatawag naton nga kun ang aton sila ikayong lawas amo na ang mapalyar ti perti na ginaya ka dako nga huol mga kabombo. Ti isa sang ila sini nga mga big blow sa ila si kabuhi amo ni ang ila sini nga utod nga nag-isahanon pa kuntani nga utod nila nga lalaki kag isa pa ka person with disability, no? Nagapalangga sa ila responsable nga klase sang utod nga si Tuto Bernard Pabiliar, 30 years old, may asawa kag may anak nga huben pa man, no? Kag amo na nagapanuktok sila sa tagipusoon, no, sang nagapalamati, no, kasi pa lang. Well, sa gihapon, at the end of the day, life is still beautiful sa pihak sa mga pang mga pagtilaw, no, kay ang importante amo na gandi ngati nagapangabuhi kita, buhi kita samtang buhi kita may paglaom kita. Kaangay na day Mirami and Celeste Joy Pabiliar, no? Nga nagsaka gidri bisan nagatagi ti ang init, hoping and amo na ang ila si paglaom nga makapangayo sang bulig abi man, no? Samtang gina-share ang ila sini iya nga kasaysayan. Okay mga kabombo, wala kita sa panahon, salamat gid sa inyo si pag-upod kag sa pamilya dira nga Pabiliar, no? So may Purok Malacañang, Barangay Balingasag, Bagos City, no? Magpakabakod lang gid kamo, no? Kasi na siling nagani naton ang inyo sini nga hambal sa mag-utod nga ti ano lang gid kita, no? Magsalig kita sa mahal nga makaako kay mga mangita na siya sang pamaagi, no? Kaangay abi sang akon sini iya nga words of wisdom sa sining hapon antes ako mag say bye-bye mga kabombo, no? Sa aton si mapinalangga nga matag palamati sa aton si Masuki, no? Ang Dios siya nagasabat sa aton sini nga pangabuyo. Sa Psalm 17:6, no? Salmo 17:6, mga kabombo, dra nagasiling sa Ingles na pulong. I call on you, my God, for you will answer me. Turn your ear to me and hear my prayer. He is indeed our answering God, no? Psalm 17:6, I call on you, my God, for you will answer me. Turn your ear to me and hear my prayer. Yes, indeed. No, aton si Ginoo ya hears our prayers, no? We have reason to believe that our God hears our prayers. Kay siya yung aton sila Ginoo, siya nagtuga sa aton kung ano makinanglano nato niya ti ihatag gina sang Dios. He is just a prayer away, no? Pangamuyo lang gid kita. Miracle do happen, no? Miracles do happen sa sininga moderno nga panahon, mga kabombo, no? So wala kita sa panahon mga kabombo, no, it's bye-bye time na. Inisagya po ninyo alagad sa kanginan, Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo. God bless us all. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo! Ano ang masaming rason sa pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sa pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri,
Ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content. Kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agud mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Kabumbo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaloon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw pinaagi sa pagtanok suni. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum.
Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan gid sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto, ang Cardava banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalagip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging. Makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Makapila ka beses kung magpangapi sa isa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sa hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Number 1 Basta Radio Bombo. Philippine Standard Time, 36 minutos na nakalipas sa takna alas 3 mga kabombo. Antes kita magkadto kag magapamati sa kay Tuyang Ermitanya mga kabombo. Yari ang follow-up report sa bago lang natabo nga shooting incident nila sa may barangay 3. Ara sa aton si Patrol, si Bombo Dennis Rubica. Bombo Dennis, come in. As na sa aton mga tagplamati sa karon na tapos na diri proseso no sa aton sinisoko team ining crime scene diri sa naton ining isa ka sung sa kiluntad no before 1 o'clock sa damang hapon diya sa may dala na BS sa Kino Drive no barangay 3 Sudad sa Bacolod no ulunan lagi sa police station number 2 ang crime scene sina diri kay nakita nato sa aton ang mga picture ning sa kanisa na patrol nga puti nga kolor din na nagasakay ang biktima ng nisaki natin po sa Bombo Graceland ginsunod ni sa mga suspect nga nagasakay sa motorsiklo kag tiro tubtob nga gorote maigo na ining biktima kag tubtob nga sa auto ya kun ining sa patrol niya sumaka diri sa gutter kung pag-uwing ka sa baybay no kay direksyon ni sa salakyan na sa bukid pag sa baybay padulong ka diba sa may Santo Niño stop pro layo na to ya no ang area diri exact dili sa may mangguro mga 10 meters ikan diri sa may Bangga Abis no ulunan ng guro makaunalin sa station to mga 150 meters more or less Bombo Jazz no so ang biktima patay gid ini no amo na siya drive sang Nissan Patrol why man siya upod ang biktima diri na kilala sa kay Serte no verify ta pa po ang ato de ko na impormasyon na kilala sa kay Jeffrey Espelita C. King Sing no do kalaba kay ngalan niya sini no amo na ngalan sang biktima. Yes, taga barangay 27 no lapit lang man ni sa Pekabangga barangay 27 na diri no
more or less 40 years old. Naman natin na sinasabi nga impormasyon nakuha. Nakuha na ding bangkay bumudyas, no? Sa nato natin na proseso sa SOCO team ang crime scene, no? So ginkuha na gindala sa isa ka funeral parlor ang bangkay sining biktima, no? Kung magkadto ko sa naton ko na link di ka sa may station 2 forward ka pagkadto bye-bye, no? Ulo na lang isang abis nga eskwelahan, no? Di sa left side, no? Sumaka ning salakyan niya sa gutter kag dumiretso ina diri sa may bakante nga lugar nga may mga tanom na digani dito umungad, no? Ining iyang kita tada sa footageista sa video sa picture nga ti ari dis kilamunan, no? Ining nagbunggo dis magkahoy, no? Bombo just, no? Muna dito lang initial, di ba? Ang biktima going from alin sa east pakadto di sa west. So pagkadabot dira sa south nga nag-iping sa iyang duha ka motorcycle riding suspect. Nag-isa-isa sila, hindi riding in tandem, kundi nag-isa-isa duha ka motor. Tapos ginipingan siya kag dito sa bakbakan. Tapos siguro wounded siya, conscious pa sa, sabi niya kaya niya nga pakadto di. So pagdabot diri sa area, siguro nga daw hindi niya na kaya, dasok niya rin sa lakyan diri sa bunggo sa pero siya yung incident dito sa tubang ng kasto. Dito kit. Ito bang. Dito mismo sir. That is why na process sa subong ang area sa aton suko para ma-recover dito ang mga empty shell. So in short, igo na siya nga daan. Yes. Kaya nag-travel pa naka-travel sa pakadto. Sir, may na-interview ko nito ginang babae nga according sa iya, may nagpalapit pag finishing sa siya. Hindi na confirm. Hindi na confirm. Okay. Allegation na nilang Identity sa victim, sir. Pangalan. si Jeffrey King Singh. May edad, sir. So 40 plus na ni siya, nakadira sa may barangay, sa unan lang dira, barangay Tigisal. Pero pilas ang biktima siya, bisa niya. So far, hindi ta pa ma-identify kung diyan gidang iya nga pilas, pero sa nakita ka ginada may pilas sa kilid. So makita na karon kung mag-autopsy dito. Ang initial sir niya nakita ninyo, si Lieutenant Pastrana, no? Ang deputy COP sa Police Station number 2. Pero hindi ta gina sigurado kung pila pa gid ang pilas niya. Mabala na karon pagkatapos ang inspection to sa naton nga doktor. Nagtiro siya sir sa left side niya or sa right side niya? Sa my driver side. Okay. So bali, dira siya sir sa dalan sang fast food dito kung diri sa Piak, kaya going Pakadto di, going di. Bali, Ramos Lacson kinayo. Ramos Lacson. Ang empty shell, wala pa. Subong mabalaan kung bila kabilog. That is why gina-process pa dito ang or sa may sentahan. Anong empty shell nga nakita? Anong nga kaliber? Why ta pa mabalaan gani subong kay gina-process pa kay duwa ang crime scene ta. Sa the time sang shooting area kag sa ginbagsakan sang biktima. May initial na motive background sir sa victim? Sa motive ginalantaw ta ang possible diri na information kita nga daw may property dispute between the family. Sa surrounding sa family circle. At the same time, ang second motive nga inalantaw ta, litisi kung drugs kung ara. Pero daw, ang pinakauna, guro ang ginatagaan ta, focus anay kay we have initial information regarding that. Sir, ang hambal mo, sir. Ang hambal mo nga may Okay. So, pamilya nga problema. Probably. Hindi man taga-conclude sina. Initial information. So, pamilya sa pamilya. Yes. Ang biktima na dira barangay 27 Street. Barangay 27 Street o barangay 3. Okay. Okay. Si Lieutenant Pastrana, at deputy sa Police Station. Bata sa isa man ka negosyante diri sa Bacolod. Pero siya hindi negosyante na siya bata. Ga-engage mo sa business, of course, business within the family. Tamo na may konflikto within the family.
Amo nang ginatagaan ta. That is, hindi pa nasa conclusion. Bombo Jazz, no, si Lieutenant Hobito Junito Pastrana, no? Deputy Chief of Police, no, sa Police Station number 2. So duwa ka crime scene karon nga proseso kay dito na sa Leona Gintiro di sa may corner sa Ramos sa Lacson, sa Kinol Drive Lacson, di sa may Ramos, di may kalanaan di sa Chowking, no? Da sa gali Ginuna Gintiro sa mga suspetsado, duwa ka suspect kasakay man sa duwa ka motorsiklo, ha? Duwa ka motor, duwa ka suspect mo sa isa ka motor. Hindi riding tandem, ha? Tandem, kundi duwa ang suspect. riding lang sa motorsiklo, duha sila, kada isa may motor. Yes, no? Okay. Riding, motorcycle riding ang suspect from the riding tandem, no? Muna tag. Si di sa una gintiro sa may Chowking, sa may Bangga Ramos. Tapos nag-drive siya sa Lakyan diri pakadto sa area. Siguro ba si Bombo Jazz may igo na sa kay kun diri sa crime scene sa ibusakan ka hotel ko tanaw nato na sa Bangga Ramos. Mga butanta mga 400 meters, no? Galing kina kun ako tani nagdiretso sa police station to, no? Why isang diretso diretso din sa Lakyan niya sa unha pa sa station to kag dito ga sumaka sa gutter kag dito nagbulhog in sa bakante. Guro tin nakabatsag sa blasing igo no? Dito alin sa may area sang Ramos, no? Amo nang inisang investigasyon, no? As based kay Police Lieutenant Pastrana, Deputy Chief of Police Station number 2, nga dito sa una gintiro, no, sa mga suspect. Tapos linagas guro pag una tungkol pa na may igo na yung biktima. So pag napot dire na siya nagbatsyag amo ning way na makontrol ang iya salakyan ning Nissan Patrol kag sumaka dire sa gutter diretso sa bakan. May kani bumudas kay wala may nasugata kay tining area na dire damo man naglabay di mo may mga cargo nga truck, may tricycle, may pribado nga salakyan, may lang gid kay wala sing sugata. Kag ang gindos-dosan niya dao mga tanong man lang wala sang pamalay abi. Why? Bakante ni sa bakante mo nga area. Ti mayo gani Bombo Dennis nga vacant lot or vacant area da? Kag siling ko mayo wa sing sugata nga mga salakyan, no? Kay kung may sugata ka tricycle o pribado posible na bungguan niya pa, no? Kay singoti pagabot ya din na siguro dulan wisyo nga mo daw makontrol ang salakyan niya nga sumaka sa gutter, no? Diretso diri bumurahog sa may bakante nga lote Bombo Jazz, no? Koreksyonan ta ang biktima taga 27th Street Lacson, Barangay 3 pa na di, no? Barangay 3 pa, no? Ang 27th ginambal ta taga Barangay 27, no? Koreksyonan naton taga 27th Lacson ang biktima, sakop sang i-check tabi ano to gani ga 3 pagid man na to ang i-check tani karon ha kung ano nga barangay kay base base ba barangay 1 na da, no? Bombo Dennis. Yes, i-check na karon Bombo Jazz. So Bombo Jazz batay na karon dugang update ha. Initial kombinasyon pilang igo anong kalibre sa armas ang fired cartridge na recovered this crime scene, no? Kasi natong duwa ka crime scene karon ginoproseso pa sa aton siniyang mga Soko team Bombo Jazz Desos. So live diri sa may sa Kino Drive, Barangay 3 Sinisulat sa Bacolod, sining shooting incident nagatabo antes sumandaro na siniglamang auto diri sa may syudad sa Bacolod biktima sa naton patay nakilala kay Jeffrey Espilita C. King Sing, no? Initial to ha. Kasi family dispute, no? May property dispute, may initial gate, no? Ang initial investigation, Bombo Dennis, do amo na bi? Yes, amo na nang ambal to ni Sir Pastrana kay na una gid nga motibo. Kay tan-aw nila, no? Family dispute Bombo Jazz Jesus. So bantay na mo update karon. Yes, no? Yes. Yes. Foreigner si Sing. Hindi na go ahead mo mudas nung pamangkat mo. Aha. Ano ni siya ay ng Indian? Hindi man. Mo check ta pala karon kay ting apelyido daw may Chinese, no? Ang sini kay Jeffrey Espilita C. Ang siya daw is Y bala. Sabi ko ano Sing, C gali SY. May sugpon pa King Sing. Okay. Jeffrey Espilita C.
Kingsing. Manang complete siyang ngalan. Bombo Just Deso. So, mandahin lang karon na. Dogang detalye pa, more update sining natabo nga shooting incident sa gilamang nga auto iya sa may barangay Trash so dati sa Bacolod. Report gikan sa patrol, inis Bombo Dennis Urbika para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall. Number 1 sa Bacolod. Basta Radio. Bumbo. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bumbo. Maraming salamat kay Bombo Dennis Rubica mga kabombo. So amo ay ato ang pinaka-latest update sa bago lang no natabo sila mga kauduon sa sininga hapon isa ka shooting incident dira sa Barangay 3 unsa din nagtaliwan gid ang biktima. Duga nga mga detalye sini labi na gid mabatian sa masunod nga programa ang Bombo Reports Afternoon Edition upod sa gihapon sa kay Bombo Dennis Rubica. Balik kita sa aton si pagpamati na sa aton matahom nga drama. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content. Kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinaka-epektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaloon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag wa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties.
Madamos ang sahi sa pagpamasahe kay isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga sab-a sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang sab-a nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw pinaagi sa pagtanok suni. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga sab-a ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga sab-a, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang sab-a nga saging. Ang saging nga sab-a ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang sab-a bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Iyari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang sab-a nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga sab-a nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang sab-a nga luto, ang Cardava banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang sab-a nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang sab-a nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C. Sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging, makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Makapila ka beses kung magpangapi sa isa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatsyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer.
Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon, kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga naging paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o konsunog nga pagkaon. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade o kon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization o kung WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit o kung malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit o kung internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba o kung tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus.
Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay. Nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw humalin sa kaagahon tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dinggi ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dinggi. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtob 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kon delirium. Sa karon nga uso naman ang dinggi kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnant o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod, Basta Radio, Bombo! Makapila ka beses kung magpangapi sa isa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok suni. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kung daw malupog ang isa ka tawo, magud nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto, ang Cardava banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason.
Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas gani wala labot sang apple mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kay isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaluon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety. Ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefit sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok
guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound ginagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginahimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola. Napamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Luyag mo bala nga buligan ang imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas?
Plus, ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sa iban kag almost cholesterol-free ini. Gani, makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat. Samtang, mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Mga carcinogenic foods o kung tigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o kung sunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kung mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung maghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o kung sunog nga pagkaon. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kangay sang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas sang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content. Kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria.
Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kaglabaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agud mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Ako si Tuyang Ermitanya. Nagapuyo ako sa isa ka kuiba. Siling nila, aswang ako. Pero hindi ina matuod. Siling pagin sang iban, buang ako. Pero layo pagin ina sa batad. Ako, isa lang ka normal nga tinuga. Nga maluyagon mag-isahanon permi. Hindi ako maluyagon magtanaw sang TV. Wala ako siyang huyog sa sugal. Amo man sa politika. Pero nagapamatigid ako sang mga balita. Kag drama sang Bumbu Radyo. Madamo man ako sang nahibalan nga istorya. Kinaraan man ukon moderno. Kag kun maluyag ka mo mamati. Kari ka mo mag-istoryahanay kita. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Kagaron, suguran ko na ang akon pagsaysay. One day, isasadto ka adlaw sa pagsugod gid sang akon kasaysayan. Kingkoy! Dali diyanay! Wala ko yan ang butang sang panit sa mga bulak, Chelvin, ha? Wala man ko ng butang sang tip. Pati kasi na Chalvina. Ginpagsugpo na yan ni Kingkoy ang mga bulak. Kag sa sobra niya nga dali-dali. Nagbayluan na isang bulak ang mga tanom. Ang rose, namulak sunflower. Tring-tring, ikaw? Kaya abi ko kung mag-ayop pa mga bulak. Ano pa, ginbutangan ko sang banit. Nga ang nagkalautot ang mga bulak. Gindagyangan na bisyang ito. Kay sino ido? Kay Chitagoy. Siling to gidaw. Buklan! Buhanay! Uy! Ako ang ginatawag mo barikoson. May iban pa din nga buklan, how? Ido mo kuno naglapak. Kaya nagpangbali sa ngakon mga tanom dire. Gani nagkalautod o mga bulak. Ay, anong labot sang ido ko sa mga bulak mo? May pamatuod nga ginbali sang ido ko ang bulak mo? Basi ako sarta laibel? Nagsiling si Kingkoy kag si Tring-Tring buklan. Wala ko sa labot. Kung ano man naging sining sang alalay mo, barikoson. Para ka makaibalo, wala diri makalin ang akon ido. Bayari lang nga daan ang akon mga bulak buklan. Kay kun hindi, maakusar ako. Akusar! Lapit banwa, sugid, lapit bukid.
buklan ha? Kuhaon ka dira sang backup. Back-up sa barikos mo eh! Buklan! Barikoson! Uy, Alexander, nga masubo kahaw. Galibog ang ulo ko subong uray. Nga ginatunto ka sa asawa mo. Bulagay bala. Kung hindi ka makabulag, tunto ha. Sang una malipayon kami nga daw ha. Puro subong hindi na. Nga aman. Sang una kung mag-abot ako sa balay, nagatago lang ido kung magsugata sa akon. Kag siya iya, nagahanda sang pagkaon kag chinilas. Ote, ano iya karon? Lain na. Subong, ang akon ido, amo na lang nagahatag sa akon sang chinilas. Kang akon asawa, amo naman subong ang nagataghol. Amuin lang nga mabulag na lang ko sa akon asawa. Hindi ko nagidya magwantang iya baba. Ote, paano yang isa ka ba? Kulapo, ginpatawag ako sa akong tiya. Oh, nga ako no? Tagumatayo na siya, Kulapo. Tagumatayo na? Kagin patawag ka? Nyaw? Ako lang abing hinaplos niya eh. Kaglaon man ina. Mugali. Ika. Basi kung may palanublion ka sa iya? Amo manggani inang nagsulod sa ulo ko eh. Ate, sige, lakat na. Basi kung maunahan ka sang iban pa diya nga parinte. Ati ho, Kulapo malakat ako. Naglakat sa saya tiya nga tagumatayo na. Kag Filimon, basi bala kung may palanublion to siya. Basi palang kung makatibawas na kita sini. Nga tayo. Di amo na bala siling ko, basi kung may palanublion sa nanay mo sa tiya ya. Basi ipasubli niya sa ato ng iyabalay kag luti. Hindi gani ang kwartaya sa bangko. Ato, tay? Kung naman magkadano na kita, mabakal dayon kita sa TV, tay, Ati, oo, Filimon. Kag hindi lang TV ang baklunta, mabakal tayo sang auto.
ako mapatay, may ibilin ako sa imo. Ano ina, Chay? May mga nakautang sa akon. Kung mapatay ako, sukton mo, ha? Ay, sino ang nakautang sa imo, Chay? Si Momoy. May utang siya sa akon nga 5,000. Ay, abaw, kadako pagali, Chay. Ay, sino pag nakautang sa imo? Si Big Boy. May utang sa akon nga 3,000. Kung masukot ko na, Chay, ako na lang na. Oo, imo na lang, ina. Kag si Kukoy Pagid, may utang pagali siya sa akon. Kag amo man si Tikboy. Uy, hala. 15,000 tanan ng akon sulokton. Ay, Chay, sino pagid ang nakautang sa imo? Si Tonyo. Ay, pila, Chay? Pilang utang ni Tonyo sa imo? Wala utang si Tonyo. Ako ang may utang sa iya nga 30,000. Kung masukot mo tanan, ibayad mo sa iya. Kag ang nabilin nga kulang, ikaw na lang bayad. Ay, salamat. Bago ang akong taxi nga ginadala, nagahining-hining pa sa kabag-o. Kaya ang likod, ginpintahan ko sang 4x4. Both silingon, 4-wheel drives. Mamahaw ko anay sa restaurant kina. Nagareklamo na akong tiyan eh. Hindi lang ito maghapit sa Lancho Tagoy. Kibasi maubos naman ang kwarta ko sa iya. Gracias. Nakatapos gan makukaon. Kagarin ako sa akong taxi. Bah! Hindi. Ang akong taxi nga bag-o. Ginkurisan ang 4x4. May sugpo na nga equal 610. Ha? Ay, nano ni man? Para mayo na lang tulokon, kayohon ko na lang magsulat sang 16 Arte mo lang nagyapon. Kag siguro, hindi na sila magandom nga magsulat sang bisan ano sa akong taxi. Ha?
Kingkoy, dali di Blanay. Lolo Morris? Di na ang mga botelya dire sang ber. Ginbaligya ko na. Ano? Ginbaligya mo na? May mga unod pa ato. Kaayo sa imo na? Ginbaligya mo dayon ang mga botelya sang ber? Kay sino mo ginbaligya ang mga botelya? Sa manok botelya Diin na siya. Naglibot pa. Botelya, bakulon. Hala. Nagaduling-duling na sa kahulogbon, ho? Sinuna siya. Oy, Kingkoy, tandaan mo ha? Hindi ka magbaligya sang botelya sang ber nga may bilin pa. Kay ginainom gali niya, ha? Hala, ngi. Nakabati ka sina? Oo Taon na nagaling sa may pilanso. Dali ka, Juan, kantuan naton. Dali ka, Orly. Uy, Juan, may lalaki nga nangakambit na may pilans. May ara matuod. Dali, butungon ta siya pa ibabaw. Ay, oo. Totoo, mapanguyat ka namon, ay mutongon ka namon pa imamawa. Oo. Ano na, Juan? Isa, dua, tatlo, apat. Alika. Hasta lang sa 3 para persado. Sige na. 1, 2, 3, butong! Ari na siya. Salamat sa inyo. Uy, Orly. Bata man isang manggaranon dito sa Banwa. Oo man, no? Ay, panod, panyaan yung kinanini mo. Kinahanglan at ipanon ta siya sang Mayo para may padya kita nga batunon. Isti to nga nakalambot ka dire. Nagapangayam? Nagapangayam ka? Bao Mayo lang kay nakita ka namon ba? Kung tani, napatay ka na? Salamat, ganda. Ay, pero... Hindi ka naman pasalamat, kaya makapalain na ni mo. Ay na nalang kira ang akong pagsaysay. Buwan, makitaan naman kita. Mabuhay kita tanan. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Mga kasaysayan nga makalingaw sa inyo tanan, bata o kung tigulang.
Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast Paradio Bombo! Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories nga gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinaka-epektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaluon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage.
Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga sab-a sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang sab-a nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw pinaagi sa pagtanok suni. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga sab-a ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga sab-a, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang sab-a nga saging. Ang saging nga sab-a ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang sab-a bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang sab-a nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga sab-a nga kinahanglan gid sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang sab-a nga luto, ang Cardava banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang sab-a nga saging nagalubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang sab-a nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C. Sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging, makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections. Dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Makapila ka beses kung magpangapi sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatsyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Mga carcinogenic foods o kung tigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kung mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga naging paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw!
Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o kon sunog nga pagkaon. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade o kon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization o kung WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit o kung malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit o kung internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba o kung tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghinanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw, humalin sa kaagahon, tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano
ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue. Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtub 7 ka adlaw. Bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangit o Paradyo Bongo. Sang una ko ikaw nga nakita, naglaom ako nga nagtalang ako, kag nakasulod sa isa ka matahom nga dalamguhanon. Ikaw ang babae nga madugay ko nga ginapangita kag ginahulat. Nagpangako ka nga kamatayo lang ang makapabulag sa imo kag sa ako. Apang karon, ina lang ang masiling mo. Sorry. Ngaa. I am so sorry. Okay, just go. Apang hindi na magbalikin. Hindi mo ako makita nga nagahibik. Bangod ang akong mga luha. Ari lang sa sulod sang akong dugham. Apang kung magabot ang tiun nga pahibiun kanila. Magbalik ka sa ako. Ari lang ako, Dre. Kag nagahulat gihapon sa imo. Argay! Gintampa mo ako? Akig ka kay ginalukan ko ikaw? Torpe. Sorry pero I love you. Promise. Kadamo sang tsansa ang ginhatag ko sa imo para halukan mo ako. Tapos, isa lang masarangan mo? Torpe. Mga tinaga nga masakit, masubo, masadya, nga halin sa mga lamharon nga kasing-kasing nga nagahigugma. Initanan makita naton sa mga pinanidlang sang isa ka diary. Kagini hatagan naton sang kabuhi diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Dulot sa inyo sang Bumbo Radio. Basta Radio Bumbo. Kagkaron sa kasugpon sang sulat nga ginpadala sa aton diri sa palatuntunan, Dear Diary. Dear Diary, bahin sang nagligad, amo na lang ang akon pasalamat nga wala mapatay si Rusty sang gintuyo namon ini nga patyon. Kag maayo lang kay nagpasugot man ang amon landlady nga matiner ang amo nga kuring sa amon boarding house. Nangin hawod pa ini sa tanan. Sa pagpadayon ko pagid. Geneva, tanaw ba lang nagatumpok nga to sa unhan, ho? Mga estudyante ato. Kag nakita ko si Miguel. Isa siya sa ila. Nagdako na gid siya, no? Kag nagtaas. Kagadamo na gid subong sang babae nga nagapaduding sa iya. Kag natingala gid bala ako mo. Nga angas ta subong. Wala ka mo gihapon nga duwa nagabugnuhanay. Lain ulong Miguel nga ina. Nagdumdum siya siguro nga nalimtan ko ng ginhimo niya sa akon. Ha? Ano ba nang ginhimo niya sa imo, haw? Sang high school pa kami, gintawag niya ako sinangatipuson. Gani sa kaakig ko, ginlampusan ko siya sang akon nga balunan. Nagkalawas agang akon kanon nga kalanon sa panyagam mo. Uy, amo gali? Oo. Kagsang magsugat anay kami, naggalikaw na siya sa akon. Manway sala mo. Amo gali Kag ikaw lang yung nahibalaan ko nga nagalikaw sa iya.
Kadamo sang babae nga nagahandom nga mapalapit gani sa iya. Sila lang ya eh. Pero ako, never. Ba, nakita ko si Geneva. Kag masugata ko siya. Ano ayhan kon bugnuhon ko siya? Madugay na gid nga wala kami nagbugduhan na nga duha. Sadtong dito pa kami sa amon barangay. Bahala na. Bisan makig siya. Apang tilawan ko nga bugnuhon siya. Miguel! Hulata ako! Ba? Si Arlene? Ari man gali siya? Ikaw ha? Ginbayaan mo lang ako ha? Kwan. Nalipat ako eh. May klase pa ako sa madason ni subject. Bisan pa? Dapat ako ang una. Sorry Arlene ha. Sige na, dali na. Di kita makadto. Upod lang Basta ikaw Bah, wala na si Geneva. Nagliko siya sa pihak. Wrong timing abi si Arlene mo. Kilala ko atong babae nga kaupod ni Miguel, si Arlene. Sila lang ang ginahambalan diri sa campus nga sa hindi madugay, i-announce na nila ang ila engagement. Di, nga ang nagabatsyag ko yung kainit kag kahisa. Wala man ako sang ginapaabot kay Miguel Di pa migi-migi pa siya. Kung hindi lang tani lain ulo. Pero salamat kay wala kami magbugnuhanay nga duha. Kung subong sina nga wala kami nagbugnuhanay, wala na gid sang paagi nga magbugnuhanay pa kami nga duha. Sa kinumos nga kamatis ang nawong mo, Geneva. Akig ka? Ha? Aba, wala Nga maakig man kuya man. Nakita mo bala si Miguel? Oo. Nakita ko siya kaupod si Arlene. Amo gali ko nga ang akig kasubong. Nagapangimon ka kay Arlene? No? Ako? Mangimon kay Arlene? Tagabuhaton ko ina. Samtang nakita ko yang nga si Roy, malayo kon ikumparar kay Miguel, no? Tanawa bala si Geneva sa piyak ang benso. Ang nagatindog sa tubang niya, amo si Roy Bulacan. Manggaranon ina siya. Kag madamo ang nagasiling nga mapalaron si Geneva nga nabunit si Roy. Imagine, siya bang nakabunit kay Roy? Samtang si Geneva nagalin sa malayo nga isla sa isa ka pobre nga lugar. Mag-schoolmate kami ni Miguel, apang wala gid kami sang kahigayunan nga magbugnuhanay pa nga duha. Kag nangin sikat ini sa campus, tungod nagtaas ini kag nagwapo.
Gani madamo sa mga babayi nga nagalagas-lagas sa iya. Sa pagpadayon ko pagid. Sa banta ko, wala na ako sang malauman pang magbugduhanay pa kami ni Geneva. Tama katunog sang balita dire nga sila na ni Roy. Mainit inang isyu dire sa campus. Ayan, mapakasal na sila ni Roy o galing magpauli sa amon barangay. Hindi na ako maglaom pa nga magbalikay pang amon maayo nga pag-abyanay nga duha. Pareho sa una. Hindi ko na siya malambot. Malayo nang iyan agtan. Kagbati ko, siyang nakakuha sang scholarship sa amon eskwelahan. Wala na ako sang buhaton pa. Kundi nga ipatungod ang akong tion sa pagtuon. Tungod mandali na lang ang amon graduation. Ay, Tom, si tita mo Geneva mapauli sa bakasyon. Ha? Mapauli si tita Geneva? Oo. Kag may dala siya nga pasalubong sa imo. Ha? Pasalubong? Ano? Ano, Lula? Isa ka kuring. Ay, kuring? Hindi, do, Lula. Hindi. Isa ka kuring. Kag ang iyang ngalan, Rusty. Kun amo, mamaestra ka gali diri sa sunod sa pinakabulan samtang nagabakasyon ka? Oo, Nay. Yadi pang kwarta nga batonon ko. Apang diin ka mamaestra? Sa dason nga banwa, Nay. Kag nakakita na gani ako sang madayunan ko nga balay eh. Kag bisan jutay lang ang balay, pero matahom. Kag abi mo, Nay, ang ngalan sang tag-iya sang amo nga balay, amo si Miss Janet. Wala pa siya sang bana. Kag nagabaton siya sang border, pareho sa akon. Maayo naman kun amo. Ay, oo gali. Si Miguel, nagapauli man bala? Wala lang ako makahibalo, Nay. Pero basi kun hindi na siya magpauli diri eh. Kahibalo ka. May nobya na siya dito eh. Kag ginakuno-kuno nga basi kun mapakasal na sila. Amoy na nga wala pa siya makapauli diri para nga magbakasyon. Nga nakapakasal na sila dito? Amput lang, pero bati ko na eh, secret marriage lang. Inang sekreto bala? Sekreto? Pero nga nga nakahibalo ka. Ay, nabatian ko lang, Nay. Ila simbahan, ho? Kagang ila pastor, nagapungko sa atubang lamisa. Apang ang duha niya katiil, tama kataas. Gani ginakulo lang niya para makaigo sa dalon lamisa. Ay, kadamo sang babayi, apang pila lang kabilog ang mga lalaki. Mga tigulang pa. Kung mag-amo sini, wala gisang tsansa diri si Miss Janet, eh. Ba? Ang pastor, ho? Nagpalapit diri sa amon?
Amo galiin ako nga grabe gid ang pagwapa ni Miss Janet. Kay may crush siya gali sa pastor. Oh, ara ng pastor, nagapakadto na diri sa amon. Pwede ko ba ikaw madulong, Miss Janet? Aba, hoo pastor. Ay hoo gali Geneva. Amo ini si Pastor John. Pastor John, siya gali si Geneva. Siya ang mabulos sa nag-resign nga teacher diri. Kamusta ka, pastor? Bamayogid. Abi mo, kaya na ko pa ikaw ginatulok. Kaga, nagsulod sa akong ulo nga ikaw ang pinakamatahom nga babae nga nakita ko. Ay, abaw ah. Salamat, pastor. Mga abyan, sunda sa pagmamati, ang kasugpon sang sulat, nga ginpadala diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Padamo gid nga salamat. Basta Radyo Bumbum. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sa pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content. Kaangay sang citrus fruits, kaglabaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agud mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinaka-epektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat.
Kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaluon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy anti-ill kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga sab-a sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang sab-a nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw pinaagi sa pagtanok suni. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga sab-a ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga sab-a, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang sab-a nga saging. Ang saging nga sab-a ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang sab-a bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang sab-a nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga sab-a nga kinahanglan gid sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang sab-a nga luto, ang Cardava banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalikip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang sab-a nga saging nagalubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang sab-a nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C. Sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging, makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections. Dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good.
Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibuan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Mga carcinogenic foods o kung tigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o kung sunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kung mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung maghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga naging paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o kung sunog nga pagkaon. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sa Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade o kung subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization o kung WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit o kung malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit o kung internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba o kung tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects o materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob
nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw humalin sa kaagahon tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtob 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kon delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnant o kon nagsupot nga tubig agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo! Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok suni. Paborito ini naton nga snacks kun imuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni.
Iyari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang sab-a nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga sab-a nga kinahanglan gid sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, magud nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang sab-a nga luto. Ang kardaba, banana, naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang sab-a nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang sab-a nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C. Sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging, makapa-kickstart ini sang aton nga immune system kag makaamlig sang aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kay isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaloon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw.
Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga Philippine Standard Time, 27 minutos sa kaligid sa takna alas 5 sa hapon. Mga kabombong, welcome sa pagparagad sang Bombo News and Views Afternoon Edition. Karon nga daw sang Martes, Hunyo 14, 2022. Kakaroon lito kita sa ato sa ring mga headlines. Bata sa negosyante, ginlutang patay sa Barangay 5, Bacolod City. Masobra 13 million pesos nga balor sang suspected shabu na kumpiskar sa Barangay Rizal, San Carlos City. Mga drivers ang jeep sa Bacolod mas pabor nga magdubo ang presyo sang gatong sang sa magsaka ang plate. Mayor Bing Lunardia wala sang problema sa pagtukod sang Truth Commission. Golden State Warriors ginluto sa Boston Celtics sa Game 5 sang NBA Finals kay na sang aga. Oras sa Bombo Radio, Philippine Standard Time, 28 minutos sa kaligid sa takna alas 5 sa hapon mga kabombo. Lito na kita sa madetalye sang ato sa ring nga mabalita pod sa inyo mga tagbalita. Bombo Jairi de los Reyes. Kaga ko naman si Bombo Pon si Espino. Patay ang isa ka lalaki matapos sa gintiro sa ginaligar nga duha ka motor riding suspects ang ginsakyan sining Nissan Patrol sa intersection sa Bisakino Drive, Lacson Street, Barangay 5, Bacolod City. Ginkilala ang biktima kay Jeffrey King Sing, soltero, 40 anyos ka residente sa Gatosaw Street, corner 27th Street, Barangay 1, Bacolod City. Sunod kay Police Lieutenant Junito Pastrana, Deputy Station Commander sa Bacolod Police Station number 2 nga wala pa natumod ang pilas sang biktima. Subong man ang armas o kon ang armas sutang nga ginagamit sa pagpatay sa biktima. Sunod sa inisyal nga investigasyon sa mga kapulisan nga sa intersection sa Lacson kag Bisakino Drive, samtang sa nakatungdan nga direksyon kag ginatuparan sang duha ka wala makilalang nga suspetsado nga nagasakay sa motorsiklo kag gintiro sa makapila ka beses. Ginpahayag man ni Pastrana nga mahimo na pilasa na ang biktima gani ginpahigad niya na lang sa dalan padulong sa Santo Niño Stop. Kinalantaw nga away sa pamilya ang motibo sa pagpatay sa biktima. Ang biktima isa man kadako negosyante sa syudad sa Bacolod. Parayon pa sa karon ang investigasyon sa mga kapulisan agud matumod ang motibo kag may kahimuan sa krimen. King Sing. Daw 40 plus na ni siya, nagadira sa may barangay. Sa una lang dira. Barangay so far hindi ta pa ma-identify kung diin gid ang iya nga pilas, pero sa nakita kag ginada may pilas sa kilid. So makita na karon kung mag autopsy. Pero hindi ta gina sigurado kung pila pa gid ang pilas niya. Mabala na karon pagkatapos ang inspection to sa aton nga doktor. Ang kabayan sa pagpahag ni Police Lieutenant Junito Pastrana, Deputy Station Commander sa Bacolod Police Station number 2. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 30 minutos. Nakaligad sa takna alas 5 sa hapon mga kabombo rin sa Pia Kalinya. Daw ang aton nga bisita subong nga hapon si Direk Mike Nerpiol, isa ka Negranse kag owner of Tibon o kanining The Bailout Night. Kag currently dito subong nag-star sa bayan sa United Arab Emirates. No? So Direk Mike, sir, welcome ayong hapon kag welcome diri sa Bombo Radio Bacolod. Upod mo sabong si Bombo Pons kag si Bombo Jairi. Hello. Yes, sir. Hello, salamat. Hello, salamat sa pag-invite sa akon dire. Yes, sir. Sir Mike, no, or Direk, pwede mo ma-share sa amon kung paano nag-start ang Tibon, no, para sa ibalos ang tanan na, and ano ang mga video contents, no, nga ginahimo, sir? Okay, actually nag-start gid ang Tibon as a podcast with my brother, with with friends man. And pagkatapos sila na we started as pado naughty siya na naughty talk show do or a late night talk show. After that, napaminsaran ko nga maghimo sang mga short films. So pag sang maghimo na ko short film nagustuhan gid sang tao kag amo na to sang start nagin na sige-sige ko na ang pag-ubra sang short films. Okay, no, bawti katahom gid gali, no. So, paano ka naman abisar naka-decide do nga mag-start man hibo ang video content diri sa Bacolod? Actually, Tibon started here in UAE, and tapos naglabot na siya
sa ibang nga lugar like Kuwait, Taiwan, sa Laguna, kung pagsadin pa. So far daw na siya nalabutan. Pero wala pa kalabot sa akon nga hometown. So I decided na I think this is time na i-showcase naman ang sang akon hometown ang ilang skills sa pagdating sa acting, sa pagdating sa content creation, kag pag-inspire sa mga tao sa mga ginanantaw eh. Wow, so with that need mo gid no, sang talented nga mga negrense gali no, nga hiligid nga ang pag-arte. So paano kuno ni maka-join sir, direct taga Bacolod o taga Negros sa Tibon production? May mga audition ka mo sir? Oo, yes, may audition kami sa sa El Fisher sa June 18, Saturday na siya. 1 p.m. onwards, pwede na sila kakadto sa El Fisher or pwede sila katawag sa 094-733-53790. So, suliton liwat abi sir? Ang number? Contact number is sa 094-733-53790. Okay. So ano sir ang ginapangita dire kuno direct nga mga qualities nga ginapangita sang Tibon Production para nga pasok bala bilang mga actors no? Kag actress ang inyong nga team no? So para may mga opportunity gini direct? Para gid sa akon, ang una ginapakita is ang batasan gid. Kay ang batasan is matun-an lang na ang pagka-acting eh. Matun-an lang na ang tanan nga bagay nga pwede mo himuon, pero ang batasan gid sang isa ka actor ug actress dapat gid ara gid, dapat as always be humble, nandun ara gid ang creativity sang isa ka tawo. Muna. So abi dapat mapasensyoso kada sir, hindi ka suplada, hindi ka suplado or nano ang classic sang batasan. Hindi kasi may mga comments kung sa dire ko ari ko sa Dubai, may mga may mga tawag may mga talent ko din nga bag-o pala kagawa katikalon na. So mas mayo gid ya nga gid pero may humble lang gid pero may. Wala. Okay, kay bag suplado magamit man ni Japon sa talent nila no? O in short, patience gid siguro importante. Okay. So if ever abi direct no nga maka-hire na kamo sang inyo sa nga talents diri sa Bacolod, ala regular na bala ini nga obra para sa ila like mga pila ka videos no ang ma-produce kada semana direct. Ang plan is to produce every day as kung pwede lang himuon. Kaya mo na ako di kina-obra sa Dubai eh. Pero kung hindi nila kaya, syempre may mga obra mang gurong iban, what we will do is ang mga talent namon may gina siya, may budget gina siya, may TF gina siya as always. Syempre kapag okay na ang page and then gatuloy-tuloy na ang himo sa mga short film para sa freelancer. Okay, no? So ano pa gid abi direct no ang mga opportunities ang ma-share ninyo or nimo no sa mga talented nga manegrense sa pag-join nila sa Tibon production? Okay, number one, of course, maging part sila sa Tibon production, which is para sa akon is a big platform para sa mga gustong mag-acting, gusto i-show ang talent kag kung ano pa eh. So ang opportunity muna na siya isa number one. It's a big platform. We already have 4 million followers as of the moment sa isa pala na page, and then other Tibon page has 500 followers, near to 1 million ng iban. So dire-diretso lang gini siya. So and plus mag-start na ako sa akong production team. Amo na nga mapuli og gani sa August to mag-create na ako sa mga full length na mga film na magwa sa sinehan. So level up ta sa subong ara sa social media, sa sunod ara ta sa sinehan. Wow. So dako man balang pagpati mo direct nga ti damo gid mga abilidaran may mga skills nga manegrosanon to show up no sa ilang nga mga skills bala sa pag-arte no direct. Of course syempre drama ko halin eh.
kuanin sa Negros, and then I know na very talented gid ang mga Negrosanon. So do ka timing ginigili direct no kay tiwan sa bamato na bi sila sir no mangin permanente na ning trabaho nila or no? Yes, of course. Dre, may mga talent ko ding ara na sila permit. Kung ma-browse nyo ang page, makita mo da nga ara na da sila permit ako mga talent, makita na gid. Ay, okay, bati katahom gid no. So amo ni siya dako opportunity sa mga wala trabaho ti damo daan subong no. So may gapamangkot bala direct no. With pleasing personality gid ang pangitaon or ano man. Gwapa ka gid, dapat gwapo ka gid. For me, yes, of course. Pero syempre depende sa personality. Depende man sa ilang watang tabi. May mga ano man tada, may mga tawag ni comedy. May mga comedy man ta, may mga drama man ta, may mga role man tada nga kilanlan sa kamo ng atsura. It depends. Always gid ang aton mga judges ginaama ka decide nga pag sa day sang audition. So gonna expect how many participants ang mag-join sir sa inyong audition direct? Hopefully damo hopefully namin mas madamo, mas manami, mas masadya. Correct gid. Ka nami gid. So at least no nakuha nila to no ang mga dapat gid nga himuon sa nila no. So lastly no can you invite no direct sang inyong ka-casting dire sa Bacolod? Of course tanan nga ni Grense ano ko gid invite ko gid tanan nga makadto sila sa audition sa June 18 Saturday 1 PM onwards sa El Fisher Hotel. Makita nyo na si Paulo Maghari, si John Arceo, kag si John Raymond. Ara na da sila ang ma-judge. Kag of course ang akon nga team diri halin sa Dubai nga makadto sa Bacolod para sa audition. So bantayan tani ang liwat nga pagsikat sa mga Negrosanon nga mag-aarte sa mga sinihan ka mga movies gali. Direct? Yes, of course. Sige. Direct, thank you so much sa siningan time. Kag God bless. Good luck sa inyo, Dra. Salamat man. God bless. Okay, sige. No, so salamat no si isa sa mga Negrosanon no sa mga kabiran nga direktor no diri bisita naton subong sa ring hapon no si Direk Mike Nerpiol nagren si honors ang Tibon or ano ginatawag the bill out night. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time 40 minutos sa nakaligad sa taknang alas 5 sa hapon. Para ka managapmati diri sa ato sa ring pagpangalagan sa Bombo News and Views afternoon edition no pod sa inyo sa malagad Bombo Jairi de los Reyes and Bombo Pons Espino. Kag sa iban pa naton nga mga balita lokal, masobra 13 million pesos ang balor sang suspected shabu nga nakumpiskar sa drug personality nga nadakpan sa buy-bus operation nga ginpatigayon sa Barangay Zilay, Barangay Rizal, San Carlos City, Negros Occidental, kaina sang kaagahon. Sa interview sang Bombo Radyo Bacolod kay Police Lieutenant Robbie Aurita, Deputy Chief sang San Carlos City Police Station, ginkilala ang subject sang buy-bus operation nga si Rex Baron, 49 anyos, kag residente sang Fatima Village sang nasambit nga lugar. Si Baron ang caretaker sa nagapanguna sa drugs watch list sa San Carlos City Police Station. Matapos nga makasugtan sang operatiba kag sang subject sang drugs transaction, gindala ni Baron ang agent sa safe house ang iyang amo sa sitio Tulang, Barangay Rizal alas 4:48 sang kaagahon, kag diri gindaho ang 6,600 pesos nga balor sang suspected shabu. Nangin madinalagon ang buy-bus operation, ginahalughog naman sa mga otoridad ang safe house, kag diri na kumpiskar ang isa ka plastic sang suspected shabu nga ini ang buy-bust item. Duga nga nakuha sa mga otoridad ang 5 ka plastic sa sachet sang suspected shabu, 2 ka pakete nga may unod nga suspected shabu, kag mayara pa sang 2 ka plastic nga kolor, kag nakasulat ang Chinese characters. Nakuha man ang black laptop kag black gray coin purse. Suno kay Aurita, ginabanta nga nagabugat ang nakumpiskar nga suspected shabu sang 2 ka kilo kag mayara sang balor nga 13,600,000 pesos.
Nakibot naman ang mga otoridad matapos dako nga balor sa suspected shabu ang ginkuha nagikan kay Baron, bangod ginakabig lamang ini nga small-time drug user kag pusher. Suno kay Aurita ang ila kuntani nga target sa ginkasa nga bypass ang nagapanguna sa ilang nga drugs watchlist, apang wala na ini makuha bangod tuman kadanlog. Sa karon nagapabilin nga at large si Baron kag ginahibalo pa kung sa diin nagalin ang ilang nga supply. Madugay naman na ginamonitor sa mga otoridad ang nagapanguna sa ilang nga drugs watchlist, apang wala pagid madakpan tubtob sa karon. Antes pa manadakpan si Baron, mayara pa sa nga nagluntad nga paglinagsanay sa mga otoridad kag sang subject person. Suno pa sa Deputy Chief, ang ginpatigayon nga bypass operation ang konektado sa 1.5 kilos man nga nakuha sa bypass operation sang bulan sang Enero. Ang nasambit nga drug bypass operation ang ginpatigayon sang Philippine Drug Enforcement Agency 6, RDEU 6 kag San Carlos City Police Station. Ginapasalmata naman ni Aurita ang mga pumuluyo nga nagabulig sa ila sa kampanya batok sa ilegal nga droga. Ining aton nga tapmos dugay nagig ni siya naton nga ginamontor among nahambal ko kagaina nga may gani ni nga Nabatian si Police Lieutenant Roby Aurita, Deputy Chief of Police sang San Carlos City Police Station. Ginkonfirmar sa Task Force Kasanag galitimo nga miyembro sa ilang organisasyon ang biktima sa shooting incident nga ginkilala kay Jesto ni Sabari, isa ka tricycle driver kag miyembro sa Task Force Kasanag sa tubang sa Weston Hotel sa Barangay 12 alas 9:50 sang gabi sang Hunyo 11. Madumduman nga si Sabari ang gipatay samtang nagapungko sa iya siring akon sa bangko sa Dalan San Juan malapit lang sa Bacolod Police Station number 1. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay John Chong, National Commander sa Task Force Kasanag, mabuot nga tawo ang biktima kag mapisan. Kinpaik man ni Chong nga wala man ini sang police record bagod ginpangayuan man sila sa police clearance sa tion nga magsulod sa organisasyon. Nagapati man ang National Commander sa Task Force Kasanag nga wala sang nagadumot sa biktima bagod mabuot man ini kag wala gamo nga klase sang tawo, apang wala niya man ini ginadula nga motibo sa pagpatay sa biktima bagod kilalaman ang organisasyon nga nagapamatok sa ilegal nga droga. Isorihon man sini ang pamilya ni Sabari bagod nahadlok kon ano ang masunod nga matabo sa ila pamilya. Desidido man si Chong nga matagan sa ustisya ang kamatayon sang ila isa ka miyembro. Concerned the way no tungod nga based on my personal investigation nabuot ni siya the way maniganit na mo no makapo man sa iya sa observe ko man sang kung magpatawag kami meeting doy ka man ni abi nga daw ka harasara ko daw ka something nga daw dali sa mga key troublemaker abi daw wala man Sir Daniel daw wala man. Ang kabay sa pagpahayag ni Task Force National Commander John Chong. Samtang mas maayo nga magnubo ang gasolina kung ikumparar nga pasakaan ang pamasahe suno sa driver sang jeep nga nagabiyahe sang ruta nga northbound Libertad. Sa interview sang Bombo Radio Bacolod kay Randy Tanyega, dapat makatakas sila sa nga masobra 2,000 pesos agud mayara man sa mabiling nga idalon sa ila pamilya. Suno kay Tanyega, nakadepende sa kadamuon sa mga pasahero ang ilang makita sa isa ka adlaw. Ginpahayag naman sang driver nga halin sa northbound terminal nga mapuno man ang ilang nga jeep padulong sa Libertad, apang nagikan sa Libertad paswertehanay ang ilang nga pasahero. Alas 6 aga nagabiyahe na sila kag nagatapos nagagarahi alas 9:30 sang gabi. Maswerte lamang kung makalimpyo sila sang 700 pesos sa isa ka adlaw bangod sa masami nga 250 pesos, tubtob 300 pesos pa lamang ang ilang nga malimpyo. Gani nagalaom ini nga mapanubuan na ang presyo sang gasolina. Subong kuan gyud bigaw gid ang income. Mas maayo magnubo ang gasolina. Mas maayo man nga mas complete pero mas maayo gid magnubo ang kuan krudo ang gasolina. Wala pa gid. Hinay sakto lang gid sa ang digid ko kataya. Nabatian si Randy Tanyega, driver sang northbound Libertad nga jeep. Samtang nagapanawagan naman ang isa ka driver sang Bata Libertad sa gobyerno nga idirekta sa mga driver ang fuel subsidy kag hindi pagipaagi sa local government units kag sa operators. Suno kay Marlon Usayan, tuman kapiot ang ilang nga pagbiyahe bangod tuman kamahal ang presyo sang krudo kag diesel kag madutay lamang ang pasahero. Suno kay Usayan, mayara naman sang ginhatag ang gobyerno nga subsidy apang gamay lang makalabot sa ila bangod ginapaagi sa operator. Suno diri mas maayo kon maghatag sang ayuda ang gobyerno idirekta ini sa mga drivers kag hindi sa LGU, operators o kon sa fuel station.
45 minutos sa nakaligad sa taknang alas 5 sa hapon. Sa ibang paginato sa ring mga balita, nagapanuktok ang pamilya Pabilyar sa tagipusoon sa mga may kasarang nga magbulig agod kung tani masugpunan ang kabuhi sang ilang magulang nga lalaki nga yara sa karon sa katalagman bagod sa komplikasyon sa tubo nga may yara sa iya sa ring tutunlan si Bernard Pabilyar ang katato sa anom ka mga maglulutod kay nagaisanon nga lalaki ang nagakinanglan sang bulig pinansyal agod nga maoperahan kag maislan ang expired nga tubo sa itutunlan nga nagaangot sa etagipusoon. Suno sa doktor tuman ka sensitibo ang operasyon kag dapat sa Manila inioperahan apang kinanglan sa pamilya nga magpreparar sa nga balot 300,000 pesos. Martes ang hapon nagdangop sa estasyon sa Bombo Radio mag-utod nga sanay Celeste Joy kag Mera May Pamilyar dala paglaom nga may makapalabot sa bulig sa ila magulang. Sa programa nga kapon lamang ginsaysay sa mag-utod ng istorya sa ila pamilya nga pisar sang kabudayan nagaisa kag nagatuo nga masugpunan ang kabuhi ni Bernard nga parayon nga nagabato agod nga makapangabuhi sang normal. Ang pamilya Pabilyar ang nagapuyo sa karon sa Proca Malakaang barangay Balingasag sa Bagos City. Sang ginmurag si Bernard mayra na inis ang komplikasyon ko sa rin daw kaangay nga nagatuga o kung nagatunga ang iya sining ilong. Suno sa kay Celeste Joy Apisar nga makabig nga person with disability kon PWD mabinuligon mapinalgaon wala sang bisyo kag nagabulig pa sa ila sining pamilya sa puloy-an ng ilang magulang nga lalaki. Siya ang nakapangasawa sa kag may siyam katuig nga bata nga lalaki. Tuig 2020 nagsugod nga napao si Bernard kag sang ilagit sekyar ay kondisyon sa Bagos City Health ginresetahan ini sang bulong para sa allergy apang mas naglala na gid ang pagkapaos. Ila ginutatan ang bulong sa allergy nga gininom sini kag sang Hunyo 2021 siyang nabudayan na nga maginhawa. Bangod diri ila inigin patsekyar sa isa ka pribado nga doktor para sa tutunlan nga amuman ang nagrekomendar nga dapat tubuhan ang ilang magulang. Ini pakuntani ang pamilya magpasugot apang sang naglalang sitwasyon ni Bernard kag na-admit ini sa ospital ila na desisyonan nga padayon na lang ang pagpatubo bangod iniman ang luyag sang ila nga magulang. Matapos siya ang natubuhan nakaginhawa na ini sa matarong sa sulod sa 6 ka bulan. Una na nga ginabiso sa doktor nga pagkatapos ang 6 ka bulan ma-expire ang tubo kag dapat ini nga islan sang stainless kailaman ginapangita kag ginagastuhan. Enero 2022 nag-expire ang tubo apang masami nga ginapostpone sa doktor ang operasyon kag sa katatlo nga tion postpone pagkuntani sa doktor. Operasyon naghinyo sila nga hindi na lamang pagpadayunon kag sa iluhon na lamang si Bernard sa Provincial Hospital. Wala nagpasugot ang nasambit nga doktor bago naka-order na ini sa machine para kay Bernard apang kung luyag nila sa medical referral dapat sila ang magbayad sang 5,000 pesos sa pisar. Hindi man nila magamit ang machine. Bangod sa nagadugo na ang palibot sang tubo sa tutunlan ni Bernard kag luyag na nila ining masaylo sa Provincial Hospital. Sa marasing at tinion sila ang nabayad sang 5,000 pesos para sa medical referral. Suno sa magutod ang kwarta ang ila pagutay gamiton para sa kinanglanon kag bulong ni Bernard. Sang ila na inigin dala sa Provincial Hospital sila ang nagbayad sang 10,000 pesos sa CT scan kay suno sa doktor kung hukason ng stainless sa iya nga tutunlan madamo nga dugo ang magagwa kag magakadto sa iya tagipusoon nga posible tunaan sa iya kamatayon. Suno sa magutod mabudlay na para sa mga doktor sa probinsya nga magtandog sini bagon malala na ang sitwasyon apang kung luyag gid nila nga maoperan sa Bernard dapat ini nga i-transfer sa Manila apang magadangat sa 300,000 pesos ang ilang gastuhon. Nagalibyaw ng pamilya bagod wala na gid sila sang kuhaan sa kwarta. Sa karon si Bernard ang tumana kaluya kag indi na makahambal gani nagasulat kag nagasinyas na lamang ini kon may luyag ini nga ipalabot. Nagalibyaw ng mag-utod nga pamilyar samtang ginasaysay nga sang Lunes ang gabi daw nagapamilin-bilin na ang ilang magulang nagahalok sa kada miyembro sa ilang pamilya kag kun kaptan ang iya kamot tuban ini kay yami nagasakit ang ilang tagipusoon nga makitaan nga adlaw-adlaw nagadugo ang tutunlan sini. Sang ilagin pasulat ang magulang gid paagi sini nga iya paluyag nga mabuhi kag magbato sa iya nga balatian. Nagapanuktok ang pamilya sa tagipusoon sang may mga ikasarang nga magbulig sa maskin ano nga kantidad o kon pamaagi bangod dako na ini nga butang para sa ila. Sa maluyag nga magatag sang bulig pinansyal sarang nga magpadala sa mensahe sa Facebook page sang Bombo Radio Bacolod o kon direkta makapadala sa GCash account ni Celeste Joy Pabilyar Bueson. Ang account name Celeste Joy Pabilyar Bueson. Account number 0951-5844-010 0951-5844-010.
Ang problema naman subong nga kinahanglan sa magulang ko ang bully sa iya nga kinahanglanon sa adlaw kag ang iya nga medication kag ang iya nga sa liog ya nga kinahanglan namon mapakakas ang tubo para hindi na maglagan ng infection sa iya ulo, sa iya lawas. Kinahanglan ginhamon ng bully. Kabay sa pagpahig ni Celeste Joy Pabillar ang utod ni Bernard Pabillar. Samtang wala sang problema kay outgoing Mayor Evilio Bing Lunardia ang gintukod nga Truth Commission sang palabuton nga administrasyon ni Mayor-elect Albi Benitez. Suno kay Lunardia, cardinal rules ang iya administrasyon ang pagsunod sa mga pagsulundan kag ila ginatuman ang mga requirements ng Commission on Audit. Suno sa iya common sense na sa politika nga ang kaangay nga mga tikang sang incoming administration ang makabig nga witch hunting kag demolition job. Suno sa alkalde wala sila sang may ginatago kag dapat taguon gani ila pabayan ang incoming administration sa pagduso sang nasambit nga komisyon. Gindugang masini nga ini ang labing una nga kay gayunan sa iya kabuhi nga siya ang nag-file sa nga election protest bangod do indi gisini matulon ang resulta sang pagpinili ay sang Mayo 9. Suno sa iya samtang nagalibot ini sa syudad mas kumbinsido ini nga indi mapatihan ang resulta sang eleksyon. Recount lamang ang iya ginapangayo suno kay Lunardia bangod luyag sini makitaan kung ano ang nasulat sa balota agod mahibaluan ang kamatuoran. If you're a politician, it is common sense in politics that things like this can also be interpreted as witch hunting and demolition job. Kasi hindi naman kasi na. But we have nothing to hide. So let it go where it may go. Nabatian si Bacolod City Mayor Evilio Bing Lunardia. Ginmanduan sa gobernador sa Negros Occidental ang Office of the Provincial Agriculturist nga magahimo sa rekomendasyon kag plano gud balikawan ang food shortage sa probinsya. Santo sa mga projections posible nga may matabo nga food shortage sa pungsod bagod nagamahal na ang presyo sa abono kag mga inputs gani posible nga magdubo man ang volume sang pagkaon. Suno ka Negros Occidental Governor Bong Lacson ang ini nga problema ang dapat nga address gani iya ginmanduan ang OPA nga maghimo na sang plano agud nga ini ang malikawan. Suno ka Lacson pagatinguan man sa probinsya nga maka-generate sa madamo nga pundo nga kinahanglanon sunod diri apisar nga mayara sa production sang utan baboy manok kay ban pa sa probinsya kinahanglan sigapon nga maghalong kun diin ginakuha ang nasambit nga mga produkto ilabi na sa karon nga may mga pagpamahog sa African swine fever kag bird flu. Nakakip naman sa mga tikang sa gobernador ang pagwa no sa executive order nga nagabando sa tanan nga LGU sa Negros Occidental nga maghimo na sang hagda nga dapat i-register o kung himuon nga legal ang existence sa mga naga-engage sa poultry farming kag ang mga grazers sagod nga ini ang mamonitor. That's something that we have to really address. We've already preliminary talked about that. I've already sounded off our OPA also to come up with recommendation. We'll do our best to avoid a food shortage. By the way, not only in Negros Occidental, but this is worldwide. Kabay sa pagbahig ni Negros Occidental Governor Eugenio Bong Lacson. Kag sa katapusan nga balita sa patag sa nga hinampang tinguhaan nga tapuso na sang Golden State Warriors ang serye sa Game 6 sa maabot nga Biyernes matapos nga magdaog kaina batok sa Boston Celtics sa Game 5 sa score nga 104-94 agud makaabanse sa serye sa 3-2 sa NBA Finals. Pati gayuno naman ang Game 6 sa home court sang Boston nga mag-aumpisa alas 9 ang takna sa aga. Una diri nagpamilegro pa ang hampang sang Warriors matapos nga mabadbad sang Boston ang score pag-abot sang third quarter. Humalin sa first quarter kag second quarter uyat sang Warriors ang abanse tubtob nga nag-double time ang Celtics agud makuha ang third quarter. Apang paglabot sa fourth quarter wala naging pasugtan sang Warriors nga makuha ang renda agud nga mapreserba ang kadalagan sa atubang sang masobra 18,000 fans nga nagbuta sa Chase Center Arena sa San Francisco, California. Ang kadalagan sang Warriors sa pihak nga gintiangaw sa 3-point shot ang NBA superstar nga si Stephen Curry nga mayayara lamang sang 16 points. Ang all-time 3-point king si Curry sa karon ang wala nakapasulod sa siyam ka beses nga paghaboy sa 3-point area. Sa piyak sini nagbaka-baka ang mga teammates sini nga sanday Andrew Wiggins nga may 26 points kag Klay Thompson nga naka-record naman sang 21 points kalakip na ang 5 ka 3-point shots. Sa bahay naman sang Boston na uyang ang ginhimo ni Jason Tatum nga 27 points, 10 rebounds kag 4 assists.
Nakatigayon man ini sang 5 of 9 sa 3-point area. Si Marcus Smart ang nagamot man sang 20 points kag si Jaylen Brown ang nagpasulod sang 18 points. Santo sa NBA history sinuman ang team ang magadaog sa Game 5 masami nga nagka-champion o kon 73% ang record chances. Sa tiyon nga magadaog ang Celtics sa ilang home court, magabalik naman ang mga ini sa Bay Area para sa winner-take-all sa Game 7 o kon sa adlaw sang Lunes sa oras sa Pilipinas. Sunod naman sa mga sports analyst sa syudad sang Bacolod nga crucial game para sa mga Golden State Warriors ang hampang sa Game 6 bangod pati kayunon ini sa home court sang Celtics sa TD Garden sa Boston, Massachusetts, USA. Ginpahayag ni Coach Leo Seralbo nga dapat nga ang Celtics ang magahimo sang maayo nga depensa batok sa Warriors. Apang aminado man ini nga unpredictable ang mangin hampang sa Game 6 kag wala pa mahibaluan kung sino ang mangin champion sa subong nga NBA Finals. Well, himogib sila bumukon sang adjustment when it comes sa depensa. Kay kung kaisa no wala sila sang sweet pag nakalusot wala na sa nagasalod nga tao so libre gid makalia makasiyot nga na mahambal kung may switching movement gid sila especially kay Steve Curry. Nabatian si Leo Seralbo, isa ka sports analyst. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time 56 minutos sa kaligid sa taknang alas 5 sa hapon. Mga kabombo, antes pa man kita magtakop. Ato na panabalikan natin sa mga headlines. Bata sang negosyante, ginutang patay sa Barangay 5, Bacolod City. Masobra 13 million pesos nga balor sa suspected shabu na kumpiskar sa Barangay Rizal, San Carlos City. Mga driver sang jeep sa Bacolod mas pabor nga magnubo ang presyo sang gatong sang sa magasaka ang plete. Mayor Bing Lunardia wala sang problema sa pagtukod sang Truth Commission. Golden State Warriors ginluto sa Boston Celtics sa game number 5 sang NBA Finals kaina sang aga. Mga kabombo, inyo nabatian ang kabugusan ng pagbalita sang Bombo News and Views afternoon edition karon nga daw sa Martes petsa 14 sa bulan sa Hunyo tuig 2022. Kag standby na dugay-dugay makasulod na ato sa ring Bombo News Center para sa aton nga Bombo Network News. Kag sa katapusan kami ang inyo mga tagbalita. Bombo Jairi de los Reyes. Kag karuban si Bombo Ponce Espino. Nagapasalamat sa upapo pagpumati para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo Bombo! Kag sa aton nga Bombo News Analysis nga ginpadala sa isa sa bukod na tagpamati sang Bombo Radio Bacolod ginbasa ni Bombo Daniel Lecciones may tigulo wala sang pwede ibakuna. Madamo sa aton ang nalitan, kabuhi ang nagkalapukan, tinuig nga halos hindi na kita magwa sa mga puluyan, kay ang coronavirus ginakakulbaan. Subong nga halos magatapos na ang pandemya, tiyo na agud nga ang aton hulag magaligwa. Balikan na naton ang kinandan nga likuton, ginpabayan bangod sang pagsulundan nga ginapatuman sa aton. Ugaling daw liwat nga masablagan, ang ginapaabot naton nga pagligwa sang tanan. Bangod nga liwat ang aton hulag ang malimitahan sa sining wala untat nga pagsaka sa presyo sang gatong sigurado basi amo na lang ini ang aton pagpahimuyong. Ang ining pagsaka sa bilis sang gatong magatugas ang mabugat nga palasanon. Sobra pa ini sang pandemya nga gintugas ang corona bangod wala ini sang pwede nga ibakuna. Ang ini ang pangunahuna nga pananawa na ginpadala ni Jerry Cornel sa Barangay Bata, Bacolod City. Sa mga tagpalamati sang Bombo Radyo Bacolod, pwede man kamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Care of DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address ang Bombo Radyo Bacolod, bombo_bacolod@bomboradyo.info. Ano ang masaming nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo.
sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Evening Edition ni Kalabing-4 na ho sa buwan ng Hunyo 2022 sa ulo ng ating mga balita. 5 nominee ng P3PWD umatras. Si dating COMELEC Commissioner Guanzon ang ipapalit. Ang Quirino Province naman pinag-aaralan na rin kung pwedeng ipatupad ang optional na paggamit ng face mask sa kanilang lugar nang naaayon yan sa data at siyensya. Sa ating balitang palakasan ng Golden State Warriors, pinaghahandaan ang kalaban sa pagbawi ng performance nitong si Stephen Curry sa Game 6. Ang Boston Celtics inamin na kulang sila sa kanilang depensa. Si Senator Robin Padilla naman hindi bibitawan ang pagnanais na pangunahan ang maselang komite sa Senado. Kaso ng COVID-19 sa Metro Manila maaaring aabot daw hanggang 500 sa katapusan ng buwan ayon huyan sa Octa Research Group. At sa international news naman na 25% na ng lupang taniman nawala mula sa Ukraine dahil yan sa giyera ayon sa Kiev. Sa balita pang pampalakasan, Team Ascals lumasap daw ng matinding pagkatalo laban sa Palestine. Mahirapan nang ma-qualify sa 2023 AFC Asian Cup. Bago sa detalye, kami ang inyong mga tagapagbalita. Si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombo Dennis Hamito at ngayon sa ating mga detalye. Magkakasabay na nagsipagbitiw sa kanilang pagiging nominee ang mga miyembro at opisyal ng pamilya, pasyente at personal persons with disabilities o itong P3PWD Party List Group. Ayon kay Commission on Elections spokesman Attorney John Rex Laudianco, bandang alauna kaninang hapon nang maghain po ng withdrawal documents sa Law Department ng COMELEC ang naturang grupo. Nakasadho dun sa dokumentong isinumiti ang pagbibitiw sa pwesto nitong sina Grace Yinesa, Ira Paulo Pozon, Mariana Heidi Cruz Fulion, Peter Jonas David at Lily Grace Chanco. Ipapalit naman sa kanila bilang nominee sina dating COMELEC Commissioner Rowena Guanzon, Rosalie Garcia, Cherry Belmonte Lim, Donabel Tenorio at Rodolfo Villar Jr. Nilagdaan ang liham ng kanilang Secretary General na si Donabel Tenorio. Pero ayon kay Laudianco, kinakailangan pa naman na isailalim sa deliberasyon ng COMELEC Anbank ang nais ng P3PWD Party List Group hinggil pa rin sa kanilang grupo. Samantala, bukas naman ang Quirino Province na pag-aralan na rin ang optional na paggamit ng face mask sa kanilang lalawigan. Sinabi ni Quirino Governor Dakila Cua na ang siyang National Chairman ng League of the Provinces of the Philippines o ULAP ay magandaan niya nga pag-usapan na ngayon pa lamang ang posibilidad na hindi na gawing mandatoryo ang pagsusuot ng face mask sa labas ng bahay o outdoors. Paliwanag kasi ng gobernador, darating din kasi anya ang panahon na ang pandemya ay huhupa na at magiging lokal na bagay na lamang. Makakabutian niya na kapag ipinaubayan na sa poder ng mga lokal na pamahalaan, ang pagpapasya ay nakahanda na sila sa mga patakarang ipatutupad. Nilinaw naman ni Cua na anuman ang magiging desisyon nila sa hinaharap ay nakadepende pa rin ito sa mga eksperto, sa siyensya at gayon na rin sa mga data. Sakali naman anyang palawigin pa ng susunod na administrasyong Marcos ang pagpapatupad ng State of Public Health Emergency, wala naman anya silang nakikitang problema dito. Baka naman na kasi anya pag-aralan din talaga ng susunod na administrasyon kung kailangan nga magkaroon na ng adjustments sa pagpapatupad ng mga patakaran katulad na lamang ng pagiging optional ng paggamit ng face mask. Baka niya kasi pwedeng gamin na rin ito, depende na rin ito sa mga lugar, lalo na kung ang mga barangay naman ay nasa liblib o kagubatan at hindi naman marami yung mga tao, kaya hindi na rin kailangan na magsuot pa ng face mask. Sa ngayon, sinabi ni Cua na nasa 0 na ang COVID-19 cases sa kanilang lalawigan. Kaugnay pa riyan, pakinggan natin ang naging bahagi ng pahayag ni Governor Dakila Cua, ang siyang gobernador nga ng Quirino Province. We want our decision to be based on science and data, no? Kami naniniwala na dapat ma-define natin ang safety level. So, nag-research din po tayo at nakita naman natin yung mga
that came from other international bodies like the CDC and the WHO at kina-factor natin lahat ng data. So, kung sakali man i-extend ng ating susunod na Pangulo or President-elect Marcos ang ating state of public health emergency, I see no problem na baka naman pag-aralan din talaga nila whether there should be changes in the policy. So again, it is just a call and it is just a study na pag-aralan natin. Baka naman tama yung data na magkaroon ng konting adjustments, no, doon sa mga outdoors na maluwag naman at hindi kumpul-kumpul ang tao. Pwede na natin buksan na walang face mask if the risk is manageable or very, very low. Bahagi yan ang pahayagan ni Governor Daquila Cua ng Quirino Province. Oras natin sa buong kapuluan, 6 na minuto na makalipas ang alas 6 ng gabi. At dito mga kabombo, kuha muna tayo ng update dyan sa Bureau of Immigration dahil may ipinapatupad ho na Immigration Lookout Bulletin laban dito dito sa personalidad na sinasabing nagmamaneho ng SUV na sumagasa doon sa isang security personnel. Diyan ho ito sa Mandaluyong City. Naging malaking usapin ho kasi ito dahil mistula daw sinagasaan ng sadya nung naturang nagmamaneho ng SUV. Alamin na natin ang mga development. Diyan ho sa tanggapan ng Bureau of Immigration, may ulat si Bombo Gerald Ulep. Bombo Dennis, Bombo Everly, agad namang naglalabas ng paglilinaw itong Bureau of Immigration kaugnay pa rin dito sa kanilang ipatutupad na Immigration Lookout Bulletin Order, yung tinatawag na ILBO, laban pa rin dito sa may-ari ng SUV na nagasa nga sa isang security guard doon pa rin sa Mandaluyong City. Ayon kay Bureau of Immigration spokesperson Dana Santoval, itong ILVO ay para sa monitoring lamang at hindi ito pwedeng gamitin para hadlangan itong sospek sa pagbiyahe sa labas ng bansa. Itong si Jose Antonio Valmonte San Vicente na may-ari nga nitong RAV4 na SUV na sumagasa doon sa isang security guard. Inatasan naman ng Department of Justice ang Bureau of Immigration na agad makipag-ugnayan sa National Prosecution Service ng DOJ at sa Office of the City Prosecutor ng Mandaluyong City sa sandaling lumabas itong suspect dito sa Pilipinas. Ito ay para malaman daw ng NPS at ng Opisina ng Prosecutor ng Mandaluyong itong kanilang susunod na hakbang. Una rito, inanunsyo ng Bureau of Immigration na natanggap na nila itong utos mula sa DOJ na kailangang i-monitor ng Immigration Bureau ang galaw at ang biyahe nitong ng driver ng hit and run itong incident sa Mandaluyong. Sa 3 pahinang order na inilabas ni Department of Justice Secretary Menardo Guevara, inatasan nito ang Bureau of Immigration na mahigpit na i-monitor ang biyahe ni San Vicente na sinasabing driver nga ng sports utility vehicle na naragasa doon pa rin sa Julia Vargas Avenue. Ang inilabas na Immigration Lookout Bulletin Order naman ng DOJ ay kasunod na rin ng request ng Mandaluyong Assistant City Prosecutor na si Joffrey Anadrion. Ito ay dahil na rin sa mga criminal complaint na inihain laban kay San Vicente na frustrated murder at ang pag-abandona sa biktima ng ito ay kanyang sagasaan. Ang kaso ng suspect ay pending ngayon para sa preliminary investigation. Sinabi rin ni Bureau of Immigration Commissioner Jaime Morente na mayroon daw silang natanggap na mga impormasyon na posibleng tangkain nitong si San Vicente na umalis dito sa bansa. Dahil dito agad ding ipinag-utos na ni Morente ang inclusion ng pangalan ni San Vicente sa sistema ng Bureau of Immigration. Una rito, labis na ikinadismaya ng PNP itong pagmamatigas ng suspect at ayaw ngang lumabas. Hinamon na rin ito ni PNP Chief General Vicente Danao na lumabas at harapin ang kanyang kaso. Kaugnay niya na, pakinggan natin itong naging pahayag ni PNP Chief General Vicente Danao. O warning sa'yo, Mr. San Vicente. Kapangalan pa naman kita sa first name. Okay? O sana hindi ka maging San Vicente. Take note, ha?
Kung marunong kang umintindi sa sinasabi ko, huwag ka sanang umabot sa punto na magiging Santo Vicente ka. Connections in the government, as far as I am concerned, we do not have or we do not adhere or we do not agree or pinapayagan yung mga connection na yan. If you are a violator of any laws, rules, no, and regulations and any ordinances, you are obliged to face the law. Sabi ko nga, you have your own day in court. Now, ayaw mo magpakita, napakasimpleng problema naman sana na kaya pa nating ayusin, ayaw mo magpakita. So you wait for your warrant of arrest to come. So, una rito, Bombo Dennis, ay nirevoke na rin ng Land Transportation Office or itong LTO, itong lisensya ng naturang nag-drive dito pa rin sa SUV na hanggang sa ngayon ay hindi pa nga lumalabas at hindi siya dumalo dito sa mga ipinatawag na pagdinig at hanggang sa ngayon ay hindi pa alam kung nasaan itong naturang suspect, Bombo Dennis. Okay, Bombo Gerald, hanggang kailan ang visa ng lookout bulletin ng mga inilalabas na ganyan, Bombo Gerald? Sapagkat magtatapos na yung termino ng Pangulong Rodrigo Duterte, baka co-terminus yung mga nag-issue nito. Mananatili din ba yung order na yan hanggang sa pagpasok ng susunod na administrasyon, Bombo Gerald? Oo, Bombo Dennis, walang nasabi pero usually yung lookout bulletin order ay depende, Bombo Dennis, kung ilang araw ito at tama ka dyan kung co-terminus itong mga naglabas ng issue ng mga order na yan ay talagang sa susunod na administrasyon siguro ay magpapalabas na lang muli ng lookout bulletin order para pa rin sa naturang suspect. At ito nga yung ILBO na tinatawag, Immigration Lookout Bulletin Order, hindi ito pwedeng gawing dahilan para harangin itong naturang suspect kung tangkain niyang lumabas dito sa ating bansa at yan ay for monitoring purposes lamang, Bombo Dennis. Sige, maraming salamat, Bombo Gerald. Para sa Bombo Network News, Bombo Gerald D. Ulet. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Bombo Sports News. Asahan daw na babawi sa kanyang performance ang NBA superstar na si Stephen Curry sa Game 6 sa Biyernes Huyan. Para sa NBA Finals na nagpapatuloy, inalat sa kanyang maraming tira kahit panalo ang kanilang kupunan na Golden State Warriors. Yung ilang tira itong si Stephen Curry ay hindi pumasok. Yun ho yung laban nila sa Boston Celtics. Kung maalala mga kabombo, nagtala lamang ng 16 na puntos itong si Curry at nabokya sa lahat ng kanyang 9 na tira sa 3-point area. Ayon nga sa veteran player ng Warriors na si Draymond Green, hindi man masyadong nakaporma sa kanyang mga tira itong si Curry, malaking tulong naman ang kanyang nagawa ng yung teammates ay umiksena rin ho dito at nagpakitang gilas dahil ho dyan ay asahan na raw ang pagbawi ng pagpapakita ng galing nitong si Curry sa Game 6 doon pa rin sa home court ng Boston Celtics, lalo na at isang panalo na lamang ang kinakailangan nila upang magkampiyon. Para naman sa coach ng Celtics, inamin ni Ime Udoka na maganda yung kanilang depensa na inilatag kay Curry, kaya naman nalimitahan yung galaw nito para makalikha ng maraming puntos. Pero dapat din daw na gawin nila ito sa iba pang mga players ng Warriors para sa darating na Game 6. Samantala, sa iba pang mga balita naman, plano ng Department of Education na palakasin ang tutorial program ng ahensya para matulungan ang mga mag-aaral na hirap na maunawaan ang kanilang mga aralin. Sa inorganisang conference ng United States Agency for International Development o USAID, sinabi ni Undersecretary Tunesito Umali na nais nilang palakasin pa ang pagsusulong ng Brigada Pagbasa Program. Inilunsad nga ng Department of Education ang Brigada Pagbasa Program noong taong 2019 sa pakikipag-partner na rin ito sa World Vision para matugunan ang reading illiteracy sa bansa.
Iginiit ng kagawaran or ng naturang opisyal na maaaring palawigin ang programa sa pamamagitan ng pagsama ng tutorial sa iba pang mga asignatura gaya na lamang ng mathematics. Anya, kanilang iprepresenta ang naturang panukala kay incoming Education Secretary at Vice President-elect Sara Duterte Carpio. Naghatid na huyan sa atin sa oras na 13 minutos na makalipas ang alas 6 ng gabi. Walang plano si Senator-elect Robin Padilla na bitawan yung nais niyang Senate Committee on Constitutional Amendments and Revision of Codes. Itong sinabi kanina ni Padilla nang personal siyang magtungo doon sa tanggapan ng Senado kung saan ay dapat daw maging pamilyar na siya sa magiging takbo ng trabaho. Magsisimula kasi ang panunungkulan ng dating aktor sa Hulyo 1 ng taong kasalukuyan bilang ganap na mambabatas na huyan ng Batas na Kapulungan ng Kongreso. Inamin naman ito na hindi lamang ang paghawak ng posibleng pag-amyenda sa konstitusyon ng kanyang pinaghahandaan, kundi maging ang iba pang mga trabaho sa 19th Congress. Bukas kasi ay makikipag-debate, bukas daw siya sa mga posibilidad na makipagtunggali doon sa kanyang mga kasamahang senador at yan ay sa deliberasyon ng masiselang usapin dyan sa Batas na Kapulungan ng Kongreso. Pero gagawin umano nila ito sa pamamagitan ng paggamit ng salitang Filipino. Git niya kasi ay hindi naman daw mga Amerikano ang kanyang kausap para sa mga diskusyon, kaya hindi kinakailangan na gumamit ng English. At nangako pa itong si Padilla sa mga bumoto sa kanya na seryosohin niya ang pagsusulong ng federalismo, kung saan ay naniniwala ho ito na yan ang dahilan o rason kaya siya nahalal at nanguna dito sa senatorial race ng 2022 elections. Narito pa ang bahagi ng pahayag ni Senator-elect Robin Padilla. Kailangan po ito po dumiretso sa Development Academy of the Philippines. Pagkatapos po nun, sila po ang nagsabi sa akin na kailangan na po akong magkaroon ng exposure dito. 3 araw po doon, sa ibang lugar po meron din. Wala namang mahirap kasi gusto mong gawin. Pag gusto mong gawin, madali lang yun. Medyo lang, naninibago lang ako kasi hindi naman ako, sumukom laude ako sa cutting classes nung araw iba na ngayon. Ako na ngayon na naghahanap ng gagawin. Mabigat yun kung hindi mo alam yung gagawin mo. Pero hindi naman ako nabibigatan. Ang nabibigatan yung taong bayan kasi kailangan na nilang baguhin yung saligang batas na. Kung ako, paupuin nila ngayon dyan, pwede na ako. Ay, araw-araw akong nakikipagdebate. Sa asawa ko lang, araw-araw. Pero Tagalog. Una, hindi naman Amerikano yung mga kaharap ko para mag-English ako. Siguro kung Amerikano, well, I'm willing to debate. Pero mga Tagalog sila Tagalog. Opo, mabuhay po mga mahal kong kababayan. Sa mga bumoto po sa akin na 26 million at sa mga hindi po bumoto sa 115 million ng mga Pilipino. Ako po ay nandito upang i-representa po kayo. Iyan po ang aking role. Iyan po ang ibinigay nyo sa aking mandato. At kung ano man po ang ginagawa ko dito, hindi po ganang para sa akin, kundi para sa inyo po. Kung gusto po natin talaga na magkaroon ng tunay na pagbabago, mga mahal kong kababayan, yakapin na po natin talaga ang charter change. Dahil yun na lang po talaga, wala na pong lahat po ng nagsilbing Pangulo. Yan po ang kanilang hiningi. Charter change. Kasi pagkatapos po nilang manilbihan, na-realize po nila na ginawa na nila ang lahat pero walang ibang solusyon kundi charter change. Nandiyan po si GMA, Fidel Ramos, lahat po yan sila. Hindi po sila nagsusulong niyan dahil gusto nilang mapalawig, mapahaba ang kanilang termino. Kung hindi na-realize nila na pagkatapos nilang gawin lahat, babagsak tayo lagi sa charter change. Tinighuyan ni Senator-elect Robin Padilla na personal na hong nagtungo sa kanyang magiging tanggapan dyan sa Senado. Si Padilla, mga kabombo, ay kilala sa tawag na Binoy
although ang kanyang tunay na pangalan ay Robin Hood Padilla, no? Ay sumikat ho siya sa ilang bad boy roles sa pelikula. Meron ding action at minsan ay comedy. Kapatid niya ho ang iba pang mga aktor na sina Romel Padilla at Rostum Padilla o kilala ngayon bilang Bibi Gandang Hari. Ang iba pang mga kapatid niya ay nasa larangan din ho ng politika, tulad na lamang ni Camarines Norte Governor-elect Roger Dong Padilla at itong si dating Congressman Roy Padilla Jr. Ang kanya namang ama ay dati rin hong gobernador ng lalawigan ng Camarines Norte dyan sa Kabikulan, si former Governor Roy Padilla Sr. Samantala, bahagya namang maantala ang paglalabas ng mga pangalan ng mga kwalipikadong benepisyaryo ng lupa doon sa may hasyenda Tinang sa Tarlac. Sa ilalim yan ng Comprehensive Agrarian Reform Program o CARP ng gobyerno dahil sa kasong inihain na rin ng mga magsasaka ayon kay Department of Agrarian Reform Undersecretary David Ero. Ito ay may kinalaman sa nangyaring ngang insidente sa naturang hasyenda kung saan nasa 83 katao kabilang na ang nasa 13 magsasaka ang sinampahan ng state prosecutors ng malicious mischief at illegal assembly na may kaugnayan sa kanilang isinagawang pagbubungkal ng lupa sa Hacienda Tinang para sa pagmarka ng anibersaryo ng pagkakapasa ng CARP law noong June 10. Ayon sa DAR official, nakatakdasan ng ilabas ngayong linggo ang notice sa mga kwalipikadong benepisyaryo, subalit dahil sa naturang insidente ay magsasagawa pa sila ng pagpupulong upang matukoy kung marapat na ilabas ang pangalan ng mga benepisyaryo dahil mayroong mga naagrabyadong partido. Saad ng DAR official na ang Collective Certificate of Land Ownership Award ay na-issue na noon pang na-issue na ito sa mga mahigit 200 na mga magsasaka ng Hacienda Tinang noong 1995, subalit hindi pa ito naigawad sa mga farmer beneficiaries ang kani-kanilang titulo hanggang sa kasalukuyan. Tutukuyin pa niya ang specific lot sa bawat benepisyaryo. Isiniwalat naman ng DAR official na binalaan na nito ang mga magsasaka bago gawin ang cultivation activity. Subalit sinabi umano ng mga magsasaka ng hacienda na maliit lamang na bahagi na walang mga pananim ang kanilang isasagawang pagbubungkal. Subalit batay sa report mula na rin sa DAR, lumalabas na nasa 4 palang ektarya ng lupa na may pananim ng sugarcane ang binungkal. Sinabi naman ng DAR official na hindi otomatikong diskwalipikado na ang 13 magsasaka na nagsagawa ng cultivation activity sa hacienda para makuha ang kanilang lupa. Oras natin sa buong kapuluan, 20 minuto makalipas ang alas 6 ng gabi. Abangan ho mamaya mga kabombo, ang publiko ay hati daw ang opinyon dito sa pag-require ng Land Transportation Office na i-rehistro ho yung mga gumagamit ng e-vehicle. Ayan, marami na ho niyan sa mga lansangan. Alamin natin ang mga update hinggil ho dyan sa ating pagpapatuloy. Dunkin' Delivery po! Dunkin' Delivery po! Dunkin' Delivery po! Dunkin' Delivery po! Yes, may Dunkin' Coffee! May Dunkin' Coffee! May Dunkin' Coffee! May Dunkin' Coffee! Ganyan ang Dunkin' D Coffee Box! 4 cups agad of signature Dunkin' hot or iced coffee, hot choco or hot choco java in 1 grab-and-go carton. Bukas, Choco Java naman! Choco Java naman! Choco Java naman! Choco Java naman! Para 4 cups agad, Dunkin' D Coffee Box! At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Ang Northern Luzon Command nagsagawa ng sovereignty patrol sa may Philippine Rise, habang ang Philippine Navy Corvette BRP Conrado Yap nagsagawa naman ng flag raising ceremony sa bahagi po yan ng Philippine Rise kaninang umaga. Alamin yan sa pagbabalita ni Bombo Annalise Soberano. Nagsagawa ng Maritime Sovereignty Patrol sa Philippine Rise ang Naval Forces Northern Luzon ng Northern Luzon Command o NOLCOM bilang bahagi ng pagdiriwang ng ika-124 na Araw ng Kalayaan. Kaninang umaga, nagsagawa ng flag raising ceremony ang Corvette ng Philippine Navy, ang BRP Conrado Yap. Sa panayam ng Bombo Radio kay Northern Luzon Command spokesperson Lieutenant Colonel Elmar Salvador, ang BRP Conrado
Conrado Yap, ang PS-39 kasama ang isang interagency fleet ay nagpatrolya sa Philippine Rice upang itaguyod ang eksklusibong pag-aari ng Pilipinas sa naturang bahagi ng Pacific Ocean. Kasabay nito, isinagawa din ang ika-6 na komemorasyon ng pagpapalit ng pangalan ng Philippine Rice mula sa dating Benham Rice noong May 16, 2017. Sinabi ni Lieutenant Colonel Salvador, palalawigin pa ng NOLCOM ang pagpapatrolya sa Philippine Rice para pangalagaan ang kaligtasan at kabuhayan ng mga mangingisda sa Infanta at Real sa Quezon, Baler, Aurora, Catanduanes at iba pang kalapit lalawigan. Pakinggan natin ang pahayag ni Lieutenant Colonel Elmar Salvador, ang tagapagsalita ng Northern Luzon Command. Nagpatrolya po yung barko natin dito sa area po ng Philippine Rice. Nagkaroon po noon ng flag raising ceremony at saka nilibot po, nagkaroon po ng maritime patrol. Hindi naman po inaabot ito ng buwan kasi maigsi lang naman po yung travel time para po ikutin itong maritime areas po natin. Actually po itong paglalayag po na ito ay inter-agency po ito. So hindi lang po ang Philippine Navy po ang umiikot dito, kundi ang buong Armed Forces of the Philippines. Kasama po natin ang Philippine Coast Guard at mga iba pang partner agencies po natin para mapanatili ang safekeeping po ng ating maritime areas dito sa Northern Luzon. Ito pong Philippine Rice po natin ay sa area po siya ng Infanta, Real in Quezon, Baler, Aurora hanggang Catanduanes and mga adjacent provinces po along the northern tip of the Philippines. So far sa pagpatrol po ng ating mga Philippine Coast Guard tsaka ng ating Philippine Navy, and during sa maritime patrol po na kinandak na nito nung tinatawag natin na BRP Conrado Yap, ay wala naman pong na-report na mga kakaibang mga kaganapan at wala naman pong na-monitor na mga hindi sa atin dito sa ating bansa. Samantala, hindi naman tumitigil ang NOLCOM sa kanilang maritime at aerial patrol sa bahagi din ng West Philippine Sea. Sinabi ni Salvador na kanilang tinitiyak na mapayapa ang sitwasyon lalo na sa may bahagi ng Bajo de Masinloc o mas kilalang Scarborough Shoal na sakop pa ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas. Ang Bajo de Masinloc ay kilalang traditional fishing ground ng mga Pilipinong mangingisda. Muli, pakinggan natin ang pahayag ni NOLCOM spokesperson Lieutenant Colonel Elmar Salvador. Wala naman pong nangyayaring na mga harassment kasi yun nga, pinapanatili po ng ating mga Philippine Coast Guard na mapayapang makapangisda po ang ating mga mangingisda dito sa area ng ating dito sa Philippine Rice tsaka dito sa Bajo de Masinloc dito sa West Philippine Sea. Opo, bilang si Lieutenant General Ernesto Torres Jr., ang commander ng Northern Luzon Command, ay siya rin pong head ng Area Task Force North. Ang Area Task Force po ay interagency organization na tasked to guard the national interests of the country in the northern maritime areas alongside the Northern Luzon Command. Tapos, lagi niyang sinasabi sa ating mga partners na in partnership with the other national, local, and private organizations, NOLCOM will remain committed to providing support in creating an environment of lasting peace and sustainable development in Northern and Central Luzon. Bombo Anali Montaño, Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Nakalatag ng seguridad para sa inaugurasyon ni Vice President-elect Sara Duterte Carpio. Yan ay sa Davao City sa araw ng Linggo. Ito ang inahayag ni PNP OIC Police Lieutenant General Vicente Danao Jr. sa pulong balitaan dun sa Camp Crame, Quezon City. Ayon kay Danao, gaganapin ang naturang aktibidad sa Davao kaya natap na nila yung mga nakabase doon na puwersa ng PNP at ang lahat ng kanilang resources at manpower upang masiguro ang tagumpay ng nasabing event. Kasabay nito, walaan niyang namomonitor na anumang banta pero hindi sila magpapakampante hinggil ho dito. Samantala, pinaplansya pa ang iba pang mga hakbang na magiging tampok dyan sa inaugurasyon ni President-elect Ferdinand Bongbong Marcos Jr. naman sa Hunyo 30 ng taong kasalukuyan. Tiniyak din ni Danao na ipapatupad nila ang maximum tolerance doon sa mga magsasagawa ng kilos protesta bilang bahagi ng kanilang pinapairal na seguridad.
Nilinaw naman ni PNP spokesperson Police Colonel Jean Fajardo na ang pag-relieve sa pwesto ni Cebu Provincial Police Office Director Colonel Engelbert Soriano ay para sa career advancement. Ang paglilinaw na ito ay ginawa ni Fajardo sa gitna na rin ng mga espekulasyon na ang pag-alis sa pwesto kay Soriano ay may kinalaman ito sa pagpanig niya kay Cebu Governor Gwen Garcia sa pagtatanggal ng face mask requirements sa Cebu. Paliwanag ni Fajardo alinsunod sa PNP Memorandum Circular 2022-002, ang posisyon ng Provincial Director, City Director o Chief of Police ng NCRPO ay dapat na hawak ng isang koronel sa loob yan ng isang taon. Maaari niya itong i-extend ng 3 buwan nang may pahintulot ng PNP Chief. Ayon kay Fajardo, si Soriano ay naglingkod na sa kanyang pwesto ng mahigit 1 taon. Panahon na rin niya na mabigyan ng bagong pwesto ang opisyal para magkaroon din ng pagkakataon na umangat ang mga iba pang kwalipikadong police commissioned officers. Kinumpirma ni Colonel Fajardo na si Colonel Elmer Lim ang itinalaga niyang officer in charge ng Cebu Police Provincial Office. Samantala, nagbabala ang Philippine Overseas Employment Administration o POEA doon sa mga nag-a-apply ng trabaho laban ho sa text message scam na nag-aalok ng trabaho sa ibayong dagat. Ayon nga sa Anti-Illegal Recruitment Unit ng naturang ahensya, sa nasabing job scam, nagpapadala ng text message doon sa mga bibiktimahin para i-click daw ang isang link na naglalaman ng detalye ng job opportunity. Kapag ka nakatanggap ng naturang text message, i-ignore lang daw ito at i-delete dahil ito ay isang uri ng scam. Hindi ito mula sa POEA at ang naturang text ay phishing scam kung saan ho kapag ka-clinic ho yan ay magre-redirect ho ito sa isang website para makuha yung mga personal data ng isang individual. Pati ho yung password, yung account number at iba pang mga sensitibong impormasyon at gagamitin ho yan sa illegal na aktibidad. Nagpaalala din ng POEA na makikipag-transaksyon lamang sa kanilang ahensya o dun sa mga accredited na recruitment agencies kung saan ito ay kung nais na mag-apply talaga ng trabaho doon sa ibayong dagat. Dumako pa tayo sa mga karagdagang pagbabalita ang publiko, hati naman ang naging opinyon sa pagre-require ng LTO registration at driver's license para sa mga gumagamit ng e-vehicle. Alamin yan sa pagbabalita ni Bombo Marlene Padiernos. Umani ng samot-saring reaksyon mula sa publiko ang naging pahayag ng mga kinaukulan na i-require ang LTO registration at valid driver's license sa mga individual na gumagamit ng e-vehicle. Ito ay matapos sasabihin ni MMDA Chairman Romando Artes na kinakailangan nang ipatupad ito upang ma-regulate na ang paggamit ng e-vehicle para maiwasan na rin ang anumang sakuna at aberya sa kalsada na posibleng makaapekto naman sa daloy ng trapiko. Mula kasi ng tamaan ng pandemya ang Pilipinas ay marami na sa ating mga kababayan ang naengganyo na bumili ng electronic vehicle, lalo na noong kasagsagan ng transport ban at mas dumami pa ang mga ito ngayon nang dahil naman sa sunod-sunod na taas presyo sa produktong petrolyo. Sa pag-iikot ng Bombo Radio Philippines ay nakusap namin si Lolita Ronya, team leader ng Pasay branch ng isang shop ng mga e-vehicle, at sinabi niya na sa ngayon ay hindi pa tuluyang nakakabangon ang kanilang negosyo mula sa naging epekto ng mga lockdown na dulot ng pandemya, ngunit kapansin-pansin daw ang bahagyang pagtaas ng kanilang benta noong nagsimula ang magkakasunod na oil price hike na ipinapatupad sa bansa. Aniya, may ilan na rin daw sa kanilang mga customer na nagtatanong hinggil sa LTO registration ng mga electronic vehicle, ngunit sa ngayon ay wala pa naman daw silang natatanggap na kautusan o panuntunan hinggil dito. For this month po, medyo okay po siya, unlike po nung previous po talaga. Nung nagtaas po ng gas, medyo tumaas po ng konti yung sales namin. For now po kasi ma'am, wala pa po talaga ding memo na ibinaba po sa amin. And then, nung po kasi may mga customer na din pong nagtatanong. So, bali po yung ginawa ko po, itinawag ko din po sa head office namin. So, ngayon po kasi sabi po ng head office namin, bali wala pa po talagang binibigay din po si LTO sa kanila. Kasi sabi nga po nila, before po magbaba sa mga customer, so dapat sa main supplier po muna magkakaroon ng memo sila. So ngayon po wala pa po talaga silang ibinigay. For now po yung in-advise po namin, waiting din po talaga sa memo.
So yun po, sabi din po naman namin just in case na magkameron na. So magtatawag din po kami and then i-inform din po namin yung customer talaga. Si Manong Reynaldo Alemanyo naman na piling gumamit na lang ng e-bike bilang service dahil mas mura raw ito kumpara sa mga sasakyan na kumukonsumo ng gasolina. Lalo na nga sa panahon ngayon na sakit sa bulsa ang mataas na presyo ng produktong petrolyo. Dagdag pa niya, dapat lang daw na i-require ang driver's license sa mga taong nagmamaneho ng e-bike upang hindi rin makatakas ang ilan sa mga ito na nakakadisgrasya ng iba pang mga motorista. Okay lang ako dyan dahil may lisensya ako eh. Di para naman kung halimbawa nakakasagi ka, mayroong basihan na yung mayroong kukunin, lisensya or ano. Sa motor mahal ang gas eh. Ayan, kuryente, mababa lang yung niyan. Tulad ni Manong Reynaldo, pabor din si alias Robin, isang modern tricycle driver na i-require ang LTO registration at driver's license sa mga gumagamit ng e-vehicle. Ito ay dahil may ilan daw sa mga e-vehicle drivers na ginagamit na pamasada ang kanilang mga e-bike. At tama lang yun kasi yung e-bike kasi ang ginagawa nila, namamasahero din sila eh. So kailangan kumuha din sila ng license katulad namin na namamasada rin. Samantala, bukod sa pag-iikot ay nangalap din ng iba't ibang reaksyon at opinyon ng Bombo Radio Philippines sa pamamagitan ng pag-survey sa aming official Facebook page. At dito ay napag-alaman namin na daliwas sa mga naging pahayag ng nauna nating mga nakapanayam, hati ang naging opinyon ng mga kabombo at ka-Star Nation netizens natin hinggil sa usapin na i-require ang LTO registration at driver's license sa mga individual na gumagamit ng electronic vehicle. Sabi ng mga pabor, karapat-dapat lamang ito dahil dumadaan din naman daw sila sa mga kalsadang dinadaanan ng mga ordinaryong motorista. Marami rin daw kasi ang mga sumusobra na tulad ng ilan na ginagamit na ito sa paghahanap buhay o sa pamamasada nang may mataas na singil sa pamasahe sa mga pasahero. Habang may iba naman daw na nakakaperwisyo na dahil nakikipagsingitan pa raw ang mga ito sa mga motorista na madalas na nagiging sanhi ng disgrasya. Depensa naman ng mga hindi pabor dito, magiging dagdag lang daw ito sa kanilang mga gastusin at hindi naman daw ito katulad ng normal na motor dahil may limitasyon lamang daw ang takbo nito. Anyala, mas mabuti raw na huwag na lang payagan na makadaan sa mga public highway ang mga e-vehicle. Hirit nila, dapat daw itapusin muna ng mga kinaukulan ng issue sa pag-release ng mga plaka bago muling magpatupad ng panibagong batas. Magugunita na una nang iniulat ng MMDA na nakapagtala na sila ng nasa 64 na mga aksidenteng kinasangkutan ng mga e-vehicle mula noong buwan ng Enero hanggang Mayo ng taong ito na isa sa mga dahilan kung bakit nais nila na may sakatuparan na ang kapapasapalang na Republic Act 11697 o ang Electric Vehicle Industry Development Act. Sa ngayon ay hindi pa naman nanguhuli itong mga kawani ng nasabing kagawaran at sinisita pa lamang nila ang sino mga individual na nagmamaneho ng e-vehicle nang walang lisensya at helmet dahil nagpapatuloy pa rin naman daw ang kanilang pakikipag-ugnayan sa iba't ibang ahensya ng gobyerno hinggil sa mga dapat na ipatupad ng mga panuntunan at patakaran ukol dito. Mula dito sa Pasay City, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! 36 minutos na makalipas ang alas 6 ng gabi. Nagsagawa ng inspeksyon nitong hapon lamang si Pangulong Rodrigo Duterte sa main campus ng National Academy of Sports sa New Clark City doon sa Capas Tarlac. Magugunitang sa pamamagitan ng Republic Act number 11470 ang naturang pasilidad ay na-institutionalize para kilalanin at i-develop ang mga talented students mula sa lahat ng sektor, kabilang na ang mula sa indigenous communities at persons with disabilities at maging marginalized groups. Ang naturang NAS system ay attached institution ng Department of Education, katuwang naman ang Philippine Sports Commission. Samantala, pinag-aaralan naman ng Commission on Higher Education o CHED na gawing strategic na lamang at selective ang pagtanggal ng moratorium para sa mga bagong nursing programs. Ayon kay CHED Chairperson Prospero Popoy de Vera III, tinatrabaho na ng Technical Panel on Nursing ng ahensya ang bagong polisiya na ito. Nakikipag-ugnayan na rin ang CHED sa DOLE at sa Department of Health para matukoy ang supply at mga demand para sa nursing graduates
para sa posibleng strategic selective lifting ng moratorium sa mga geographic areas at mga institusyon. Kinikilala naman ng CHED ang pangangailangan na ma-review pa ang 2011 moratorium para sa pagbubukas ng mga bagong nursing programs, gayon din dahil sa nagbabago ang mga regional at global demand para sa health manpower sa nakalipas na 5 taon. Hindi naman tumitigil ang mga tauhan ng Philippine Army sa pagsasagawa ng clearing operation sa ilang barangay doon sa Huban, Sorsogon matapos ang pangalawang phreatic eruption ng Mount Bulusan nitong 12 ng Hunyo. At ayon nga kay Philippine Army spokesperson Services Trinidad, ang Disaster Response Unit ng Headquarters Joint Task Force Bicolandia ang nananatili ngayon sa Barangay Puting Sapa dyan sa Huban, Sorsogon para linisin yung mga abo na nasa kalsada. Nananatili niya ang red alert status ng kanilang unit sa naturang lugar para sa posibleng humanitarian assistance and disaster response mission. Una nang nilinis ng tropa ng Philippine Army sa naturang lugar ang mga kalsada sa barangay Rangas at sa bayan ng Huban at pinuri naman ni Army Commanding General Lieutenant General Romeo Bronner ang mga miyembro ng Philippine Army at yung humanitarian team and assistance and disaster response teams at maging ang mga reservist dahil sa kanilang dedikasyon na matiyak ang kaligtasan ng mga pamilyang apektado ng phreatic eruption ng Mount Bulusan. Sa iba pang mga balita, ang kaso ng COVID-19 sa Metro Manila maaari daw umabot sa 400 hanggang 500 sa katapuspuyan ng buwan ng Hunyo. Ayon po yan sa pagtataya ng Okta. Alamin naman ang nakalap na report ni Bombo Jane Buna. Naniniwala ang independent group na Okta na maaaring aabot sa 400 hanggang 500 ang kaso ng COVID-19 sa katapusan ng buwan dito sa Metro Manila. Sinabi ni Okta fellow Guido David, umakyat na sa 2.7% ang Capital Region's positivity rate habang umakyat naman sa 1.59 ang reproductivity rate. Anya, isinailalim sa yellow status ng Quezon City, Manila at Makati. Nauna nang sinabi ng Quezon City Epidemiology and Surveillance Unit na ang yellow status nito ay nangangahulugan ng paghahanda para sa posibleng pagtaas ng mga kaso. More concerning na nga siya kasi nung mga nakaraan na linggo tumataas yung bilang ng kaso pero bahagya lang tinataas, 10% lang tinataas kada linggo. Ngayon, the past week 53% lang tinaas from mga 10% to 53%. So yung 7-day average ng bilang ng kaso tumaas from 86 to 131 cases per day. Tapos yung reproductive number sa NCR ay nasa 1.59 na. Yung positivity rate tumataas din, nasa 2.7% yung positivity rate sa testing at yung healthcare utilization ay bahagyan tumataas din. Pero sa ngayon, nakikita natin na patuloy yung pagtaas ng bilang ng kaso at medyo bumibilis pa siya sa Metro Manila. Well, sa NCR, posibleng umabot, ayun nga, nasa 188 tayo kahapon sa NCR. Posibleng tumaas pa yan to mga 2 to 300 in fact, ang projection namin by end of June, baka umabot na siya ng mga 4 to 500. So, medyo bumibilis yung pagtaas ng bilang ng kaso kasi dati nasa mga 65 cases lang tayo per day tapos baka umabot na siya ng mga 400 to 500 by end of June. So, bumibilis rin talaga yung pagtaas ng bilang ng kaso. Hinimok ni David ang mga employer na magpatupad ng flexible work or schedule o payagan ang kailang mga empleyado na work from home upang maiwasan ang pagkalat ng virus. Mas maigi man ang i-hold muna ang pagbabalik ng mga tao sa on-site work. Baka maaring i-reconsider ng offices ang work from home para at least mabawasan ang capacity sa office. Tulad ng para sa mga in-person classes, hinihimok nito ang gobyerno na maglagay ng mga tamang protocol sa lugar upang maprotektahan ang mga mag-aaral. Sa public transportation, medyo kulang yung datos natin para masabi talaga. But definitely it's a possibility, lalo na kung hindi sumusunod sa health protocols yung mga nakasakay sa public transportation. So kung dikit-dikit ng mga tapos hindi pa sila naka-face mask, it's a risk for super spreader transmission. Ngayon, yung sa flexi work schedule, I agree na siguro
siguro baka pwedeng i-hold off muna na yung pagbabalik ng mga tao sa work from home schedule. Ang nabalitaan ko kasi sa June 15, marami mga work from home sa offices ay babalik na sa on-site yung work. Pero baka pwedeng i-reconsider ito ng mga ibang offices para at least mabawasan din yung capacity sa offices. Siguro mag-work from home sila at makakatulong dito sa mga kababayan natin dahil mataas yung pamasahe, mataas yung fuel prices at yung work from home will help them save money. Pinaalalahanan din ni David ang publiko na ipagpatuloy ang pagsusuot ng face mask at sundin ang minimum health standards. Nauna nang sinabi ng Department of Health nitong Lunes na posibleng itaas ang alert level status sa mga capital regions. Isinailalim na sa alert level 1 ng Metro Manila mula noong buwan ng Marso, matapos bumaba ang bagong kaso ng COVID-19 na naitala araw-araw. Mula rito sa Makati City, ito si Bombo Jane Buna nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio. Bombo! Dumako naman tayo sa mga karagdagan pang balita mula sa mga lalawigan dahil meron pong 36 na milyong piso na halaga po yan ng giant clam shells ang nakumpiska. Alamin ang dahilan niyan mula sa Star FM Cebu. Tinatayang nagkakalaga ng abot sa 36 million pesos na halaga ng endangered giant clam shells or taklobo ang nasabat ng Criminal Investigation and Detection Group 7 sa isinagawang entrapment by bust operation noong linggo sa Barangay Tapilon, Bayan ng Daan, Bantayan, Cebu. Nahuli ang 12 individual na sangkot sa paglabag sa batas na pagbebenta ng kabibe, kabilang ang negosyanteng nakabase sa Liluan na si Carla Camacho, 41 anyos. Nakumpiska ng mga operatiba ng CIDJ ang 133 na malalaking shell na tumitimbang ng 3,000 na kilo. Ibinibenta pa umano ito sa halagang 12,000 pesos ang 1 kilo ng giant clam shell. Bukod kay Camacho, inaresto rin ang mga kasamahan nitong sina Carol Yanong, Gilbert Monterde Jr., Genesis Diamos, Frederick Biloria, Cham Diamos, Freddy Biloria, Esteban Natural Jr., Eliar Cañete, Alex Baslan, Clodoaldo Peter Jr., at Salvador Camino Jr. Inihayag ni Police Captain Miguel Sanoy, humingi pa umano ng tulong ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources or BFAR-7 matapos makatanggap ng mga ulat ng pagbebenta ng mga giant clams na itinuturing ng mga endangered species kaya isinagawa ang operasyon. They consider man as endangered species, whether it is alive, it is patay or fossilized. So bawal siya. Bahagi ng pahayag ni Police Captain Miguel Sanoy, happy ng CIDJ 7, Lapu-Lapu City Field Unit. Samantala, nasampahan ng umano kahapon ang mga naaresto ng kasong paglabag sa Republic Act 8550 na kilala rin bilang Philippine Fisheries Code of 1998 as amended by RA 10654. May inirekomenda namang piyansa na 120,000 pesos bawat isa, ngunit sa ngayon anya ay wala pang inilabas na order. Mula Star FM Cebu, para sa Bombo Network News, Star DJ Sophie Ember nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at #1 radio network in the country, Basta Radio. Bombo! Naki-update naman tayo mga kabombo doon sa 2 kilo ng suspected shabu na kumpiskahon ang mga operatiba ng mga nasa hanay ho ng law enforcement dyan sa Negros Occidental. Alamin natin ang update ng Bombo Radio Bacolod. Inihahanda na ng mga pulis ang kasong isasampa laban sa drug personality na nakuhaan ng 13.6 million pesos na halaga ng suspected shabu sa ikinasang buy-bust operation sa Barangay Rizal, San Carlos City, Negros Occidental kaninang madaling araw. Sa panayam ng Bombo Radio Bacolod kay Police Lieutenant Arubi Aurita, Deputy Chief ng San Carlos City Police Station, kinilala ang subject ng buy-bust na si Rex Baron, 49 anyos, at residente ng Fatima Village ng nasabing lungsod. Si Baron ay caretaker ng nangunguna sa drug list ng San Carlos City Police Station. Matapos sa pagkasunduan ng operatiba at ng subject ang drug transaction, dinala ni Baron ng agent sa safe house ng kanyang amo sa Sitio Tulang, Barangay Rizal, dakong alas 4:48 ng madaling araw at dito inabot ang 6,600 pesos na halaga ng suspected shabu. Nang magtagumpay ang buy-bust operation, hinalughog ng mga otoridad ang safe house at dito nakumpiska ang karagdagang 8 plastic sachet ng illegal na droga. Ayon kay Aurita, tinatayang may bigat na 2 kilos ang nakumpiskang suspected shabu mula kay Baron at nagulat naman ang mga otoridad sa laki ng halaga ng nakumpiskang shabu dahil si Baron ay tinuturing na small-time drug user at pusher lamang. Yung pinaka-subject talaga ng buy-bust natin is yung nasa
most natin sa drug watch list, but itong makuha natin, ito yung caretaker na lang niya. So unexpectedly, hindi namin ini-expect na yung caretaker pala niya is medyo malakihan na yung involvement or transaction when it comes to illegal drugs. Sa ngayon at large ang amo ni Baron at inaalam pa kung kanino nanggaling ang kanilang supply. Ang buy bust ay isinagawa ng pinagsanib na puwersa ng PDEA 6, RDEU 6 at San Carlos City Police Station. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radyo Bacolod. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Glory Fatal Shario. Para sa Pabansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod Basta Radyo. Bombo! That news was brought to you by Dunkin', pasalubong ng bayan. Bombo International News. Aabot na sa 25% ng arable land o lupang taniman mula sa Ukraine ang nawala dahil sa gera, partikular sa bahagian ng South at Eastern Ukraine ayon kay Deputy Agriculture Minister. Subalit sa kabila naman ito, hindi naman anya nanganganib pa sa kasalukuyan ang food security sa naturang bansa. Ayon kay Deputy Agriculture Minister Taras Vysotsky na ang crop planting ngayong taon ay mahigit sa sapat para masiguro ang supply ng pagkain para sa kanilang populasyon. Bumabaan niya ang consumption level dahil na rin sa mass displacement at external migration matapos nga milyong mamamayan ng Ukraine ang tumakas palabas ng kanilang bansa mula nang magsimula ang Russian invasion. Bago kasi ang giyera, ang Ukraine ang itinuturing na fourth largest supplier ng trigo at ng mais. Nasa 30% ng global supply ng trigo ay nagmumula sa Ukraine. Bombo Sports News. Lumasap mga kabombo ng matinding pagkatalo ang Philippine Ascals matapos natambakan ng Palestine sa score na 4-0. Yan ay sa ginanap na final group round na game ng MFF Football Center sa Ulaanbaatar doon sa Mongolia. Dahil dito, lumit na ang tsansa ng mga Pinoy na mag-qualify sa prestihiyosong 2023 AFC Asian Cup. Ang Palestine na rank 100 sa buong mundo ay nagawang makumpleto ang pag-sweep sa kanilang laro sa Group B. Bilang group winners ay nasungkit na ng Palestine ang spot para sa Continental Tournament sa susunod na taon. Makasaysayan ang nagawa ng Palestine dahil ito ang ikatlong pagkakataon na umusad sila sa AFC Asian Cup sa ikatlong beses ng huna ito. At nagtapos naman ang kampanya ng Ascals sa group stages na merong isang panalo, isang draw at isang talo para sa kabuang 4 na puntos. Sinasabing napakalayo na ng tsansa na mag-qualify pa ang Pilipinas sa Asian Cup bilang isa sa 5 best second-ranked teams. Nakadepende na ang kapalaran ng ating kupunan sa resulta ng laro sa iba pang mga qualifiers. Kuha pa tayo ng mga dagdag na balitang palakasan mga kabombo. Yung IBF World Minimum Weight Champion na si Rene Mark 4 ay dedepensahan ang kanyang belt kontra sa Mexican boxer na si Daniel Valladares. At alamin natin ang nakalap na impormasyon ng Star FM Baguio. Dedepensahan sa ikalawang pagkakataon ng IBF World Minimum Weight Champion na si Rene Mark IV ang kanyang belt kontra sa one-time world title challenger at Mexican boxer na si Daniel Valladares. Sa exclusive interview ng Star FM Baguio sa Pinoy boxer na si Cuarto, sinabi nito na puspusan na umano ang pag-iensayo na kanyang ginagawa para sa naturang laban. Lubos ko po talaga pinagandaan itong laban kasi pinaka-importante po ito sa akin. Unang-una po, kami po yung dadayo doon. Ayaw ko po yung magbigay ng laban na pinakapangit na laban doon. So, bubutihin ko din po na maganda yung papakita ko. Kaya araw-araw nag-ensayo ako. Morning jogging, then afternoon training. Malalaki yung mga ka-sparring ko.
tinig ng IBF World Minimum Wage Champion na si Rene Mark Cuarto sa panayam ng Star FM Baguio. Ito na ang ikalawang pagkakataon na dedepensahan ni Cuarto ang kanyang championship belt makaraang matagumpay nitong natalo ang Pinoy boxer na si Pedro Taduran noong nakarang Pebrero sa kanilang laban sa Digos City. Nakatakda ang Cuarto Valladares fight sa July 1, 2022 sa Monterrey, Nuevo Leon, Mexico. Iyan ang report mula Star FM Baguio para sa Bombo Network News. Star DJ Nash para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Sa dagdag pang balitang palakasan, mga kabombo, Pinoy boxer naman na si Arthur El Matador Villanueva ay inilahad ang naging mahirap daw na sitwasyon bago pinatumba ang Thailander na kalaban dun sa Pakistan. Alamin ang ulat ng Star FM Bacolod. Pinatulog ni Arthur El Matador Villanueva ang kanyang Thailander na nakalabang si Jack Pansang Tong via TKO sa gitna ng 9th round na ginanap sa Pakistan. Sa panayam ng Star FM Bacolod sa Negrense boxer na si Arthur Villanueva, sa kabila ng pagod at hirap na hindi nila inasahan doon sa Pakistan ay masaya itong naipanalo ang laban. Hindi namin na inaasahan na ganito pala kahirap yung sitwasyon dito. Bali, pagdating namin sa Pakistan, nagbiyahe kami ng mga 517 kilometers papunta doon sa venue. Siguro mga 14 hours na nasa bus kami. So, grabe yung pagod. Kulang sa tulog, pagod, diet kami. Siyempre, may timbangan. So, pagdating ng laban, nung Sabado, nagka-LBM po ako dito. Siguro, hindi ako sanay sa pagkain. Buti, may mga dala kaming mga gamot. Papasalamat ako kahit na ganun yung kondisyon. Nakuha ko pa rin manalo po. Sa ngayon, pahinga muna ang Filipino boxer bago ipagpatuloy ang kanyang training para naman sa nakaschedule niyang laban sa Dubai na gaganapin din ngayong taon. At yan ang balita mula dito sa 95.9 Star FM Bacolod para sa Bombo Network News. Star DJ Asher nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Bombo Business News. Ipapatupad na ang bagong arawang karagdagang sahod para huyan sa minimum wage earners sa Central Luzon. Yan ay sa 20 ng Hunyo. Sa bisa ng wage order number RB 111-23, nagmamandato ho ito ng 40 pesos na dagdag na arawang sahod ng mga manggagawa sa pribadong establishmento sa rehiyon. At ayon nga kay Regional Tripartite Wages and Productivity Board Central Luzon, Chairperson at DOLE Regional Director Geraldine Panlilio, ibibigay sa dalawang tranches ang 40 pesos na wage increase. Sa unang tranche, mga kabombo, ay 30 pesos ang ibibigay. Epektibo yan sa 20 ng Hunyo at karagdagan naman na 10 piso. Epektibo naman yan sa 1 ng Enero ng susunod na taon o sa 2023. Yan ay sa ilalim ng bagong wage order ay makakatanggap po ng 450 pesos na basic pay kada araw ang mga manggagawang nasa Central Luzon sa non-agriculture sector at establishmento na may mahigit 10 empleyado, habang nasa 443 pesos naman ang basic pay bawat araw ng mga empleyado na nasa non-agriculture at establishments na may mababa sa 10 na mga manggagawa. Sa agriculture sector naman, mga kabombo, nasa 420 pesos para huyan dun sa mga plantation workers at 404 pesos naman ang basic pay kada araw sa mga non-plantation workers. Para naman sa retail o kaya naman ay service category na may 10 o higit pa na mga empleyado, nasa 439 pesos. Abang 425 naman sa mga establishmento na may mababa sa 10 empleyado. Sa probinsya ng Aurora at para sa agriculture category, tataas ng 399 ang sahod sa kada araw. Sa agriculture sector naman ay 372 pesos hanggang 384 pesos sa retail at service establishments, at iba pang mga grupo ng mga manggagawa ay masasaklaw ho nito. At kasama din ho sa ipapairal na yan ang mga lalawigan ng Pampanga, Tarlac, Bulacan, Zambales, Bataan at Nueva Ecija. Bombo Business News is brought to you by Queen City Development Bank. Bombo Foreign Exchange Update.
Sa mga nagabang ho, sa palitan ng piso kontra sa foreign currencies na itala ang 53 pesos 24 centavos katumbas ng isang US dollar. Ang Singaporean dollar ngayon mga kabombo may katumbas na 38 pesos and 18 centavos. Ang Hong Kong dollar naman ay 6 pesos 78 centavos. Ang euro ay 55 pesos 42 centavos at ang Saudi Arabian Rial ay 14 pesos 19 centavos batay sa data ng Bangko Sentral ng Pilipinas. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Mga kabombo, bago po tayo magtapos, narito ang Oratio Imperata. Merciful and compassionate Father, we confess our sins and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We fly to your protection. O Holy Mother of God, do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque, pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us. At yan ang Bombo Network News. Kami ang inyong mga naging tagapagbalita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombo Dennis Hamito para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio Bombo! Maraming nga salamat sa Bombo News Center. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time. 2 minutos ang nakaligad sa taknang alas 7 sa gabi. Ay gabi sa sa Bacolod Negros Occidental, Western Visayas, Bilog nga kalibutan. Nagapalag na panatuntunan zona libre. Karon niya daw sang Martes, petsa 14 kita sa bulan sa Hunyo tuig 2022. Sa ato sa pagpalagad, pagulop na ita, karon nga gabi, may kopod na sa gihapon ng iyong alagad Bombo Ponce Espino. Tuptop kita alas 9 ang takna sa ring gabi sa pagdulong sa kapagpatpat sa pinakamadragwan nga mga balita. Balita lokal, balita national, balita sa lasang pungsod, pinakamadragwan nga mga balita sa patag sinampang kag sa artista. Kita pag-aupdan man sang bugos nga pwersa sa DYWB Bombo Radio Pato Reporters ato sa ring nga mga Bombo correspondent sa Bombo volunteer sa maghatagman sa pinakamadragwan nga mga balita. Pinakuli nga ma-report nga nagkanabo assign sa resitag sa camera of responsibility. Antes ang tanan kamo sa tanang makuturan naton matag Pramatita Road mga pinanggata nga managrense kag mabakolod noon. Dito sa luwasang pungsod nga nagkanataw na karaga pamati sa aton pinagi sa Facebook, sa YouTube kag sa 630 kHz. I-search mo lamang no ang aton sa official account sa Facebook kag sa YouTube pagi sa Bombo Radio Bacolod. Dira makapamati na kamo sang live no sa pila ka mapalatuntunan sa Bombo Radio Bacolod from sign on to sign off. Kalakip naman dira ang pagpapati naton sang mga dekalidad nga drama. So welcome na sa pagpanagat sa pangmartes nga edisyon sang Zona Libre. Medyo maulano ng aton sa nga panahon halin kay ina no sang udto hasta subong ti nagatupa ang manipis ang pagpulo panaliti. So along-along kita sa always mga kabombo ginapanugyan naton sa inyo no nga magdala sang proteksyon sa aton sa kalawasan sa tiwan sa pagwa kita sa aton nga tagsa ka mga puloy-an.
adlay nga trangkahan kita makabanan sa siring nga tsimpo, no? Ari na kita nagapasulod ng kita sa tsimpo sang tig-ulunan. Makitaan yung background nato, no? Ara sa bahin sang Salvador Benedicto, nagapagbumbo Kim, no? Ari kay sa likod tagali Salvador Benedicto na subong mo nang sitwasyon subong to, no? Sa banwa sang Salvador Benedicto, no? Nga nagapag kag syempre ti ara daang falls kitaon gid, no? Senyales sa di makabaran sa siring tig-ulunan niya kag syempre ti sa mabukid ya ara min manda, no? Nagapag manggid na da sa tion sang kaagahon. Sige, kwentas klaras na kita makabanan rin sa aton nga pagmalagad. Ano ato labing talopag doon pila ka madalaguan nga mga balita, no? Sa mga top stories of the day. Sa kabata sa negosyante, gilutang patay sa Barangay 5 Bacolod City, no? Ini siya ang gilutang dira kay na, no? Sa bahin sa intersection sang Bisakino Drive kag Lacson. Kag ti nakamanage pa iya makabiran sa mga kabombo naton drive sa iya sining salakyan hasta dira sa bakanting lote sa may unhan sa police station number 2, no? Sa Barangay 3 na ini nga sakop sa may syudad sang Bacolod. No, so ang biktima kay klar sa kay Jeffrey King Singh, isa ka bata sa negosyante, no? So ibalota ni karon kay ning ilang store, no? Ini kunong start with the letter U. Ang ilang store, no? So ibaloon tabi ni karon ko tuod magini kon anong konfirmasyon dugang sa aton mga kapulisan dira sa bahin sa area sang police station number 3, no? Headed by police station number 2, headed by police Lieutenant Junito Pastrana, no? Ang Deputy Station Commander, no? Sa Bacolod Police Station number 2. Ti daw hindi na naton makuha, no? Hindi na kita ka pangabuhi tarong dis Bacolod daw, no? Ang inasod-asod sa diri makabanan nga kwan, no? Inasod-asod sa diri nga pagluntad sa mga shooting incident sang Sabado ti amo na to sa tubang da sang kwan, no? Sang isa ka hotel, no? Sa may corner sa Lusuriaga kag dalan ka Tuslao, no? Diri sa may bahin sang syudad sa Bacolod. Ti subong naman ho, no? So ara naman, no? So daw ay nagauntat ya makabanan, no? Inasod-asod nga mas shooting incident. Matano gid ang pinaka-latest sa diri nga kwan, no? Nga investigasyon sa aton sa ring makapulisan sa police station number 2. Inisyal nga pahayag sa aton nga mga kapulisan sakay sa iya ring Land Cruiser nga salakyan, no? Daw away kuno ini sa pamilya, no? Away sa pamilya ang ginalantaw kay daw batita ang amay sang sining biktima kuno bot ano ka matuod ini, no? Subject for validation man niya, no? Kag confirmation ako makambal ng pamilya mabakas man kuno ini magpang-file sang kaso sa mga utod niya o sa mga propiedad nila da, no? Sa kundiin man ang mga propiedad nila kay ginapaisog-isugan kuno o mo tanong na kamatuod kag ano makapatuod nga ang target amay kuno o tapos sa timingan lang ang bata nagdala sang salakyan, no? Kag nakatinted pa ti abiguro sang suspetsado amo na siya, no? Ang amay na ti gali kay bata gali o patay gid. Ibalaon ta pa na ko anong pinaka-latest ko bala ti matuod nga isa lang suspetsado nga naghimo o kon masobra sa isa o duwa sila. So may latest karong investigasyon makapulisan naton sa police station number 2 po sa kay Bombo Dennis Rubica. Palapon nato ni karon diri man sa aton sa pagpalagad samtang dugang pa sining mga balita. Diri man sa ato sa ring palatuntunan report karon ni Bombo Ansido Surya diri sa aton sa ring pagpalagad. Si Councilor-elect Jason Villarosa ginpili kuno nga mangin chair sa Committee on Tourism. Kag ICT, Mascara Festival tuyo kuno nga ibalik. Tinga anong plano? Do ibalik ta naman na subong. Kaya nagtrutawahay naman. Ila naman isang bag-ong administrasyon nga majority sila, no? Ang Team Asenso. Kag anay board member Patrick Lacson maging consultant sa investment kag economic enterprise ba? Ang Mascara Festival ginapreparahan naman ko, no? O puwerte.
daw excited subong ang team Asenso how, no? Ti sige, expectaron ta no? Dapat ang maskara sadyahon nyo sa kung masubra pa kasadya, no? Kung hindi malang matupungan, ti malabawan, no? Nga sobra pa kasadya sa term yan ni Mayor Bing Nardiga. Grabe man Ti masiling sa ibang ti mahinom lang na no? At least lain naman ti baluon ta no? Kung may ara naman sang pagbago da no? Sa siling administrasyon kay ti amo ning ginasiling sang kampo sang administrasyon no? Team Asenso siling incoming administration sa ti mubuo na kamo mga file sang protest na niya mubuo na kamo nagsagad pa kamo pa ulang na uyang nakmutsimpo nyo ti ila man ay diretso may inyo lang da sila kay kamo may diretso mga kamo no? So respetuhon tama na kay hindi man sila magpati mo di ba? So ibalon ta kung ano mangin outcomes and anyway ti manual recount man lang na no? Ang ginaduso ni Mayor Bing Nardia. Karon man no may scheduled interview magkita sa ining ginahulat-hulat gid sang tanan no kagabi daw nagproblema kita sa aton sa nga signal no so may ara gipagwa karon nga perspective sang housing program no diri sa may bahin sang siyudad sa Bacolod may tagline to blaligad no sang eleksyon nga ti sila niya balay mo sabat ko. Ti ano nga klase kapag sabat ini libre o kon may bayad kung makaangkon ka sang balay no so katahom kuno mo kita mo na bumbukim daw kundo type mo pakita bla bumbukim daw kundo type no ang balay nga perspective diri sang balay makabaran nga tuyo e porso no sang Benitez administration sa iya sining una nga adlaw nga pagpungko bilang alkalde sang syudad o kun una nga tuig isa ka tuig nga pagpungko niya bilang alkalde sang syudad sa Bacolod kita mo na blakad to I think do Pasay na siya no Pasay sa Tondo do may ara man na no ganab lang taas bala no do kundo type no nga balay areo no kita mo na ti pila ihang kabilyon ng investment sinidi no so ti daw atat maning mga ISF naton informal settlers naton nga ti maka-star sa kundo type nga balay so lang taon naton kung may epekto sa niya libre ini kung may bayad ti kung may bayad kung libre mas mayo no pero kung may bayad dapat kuan no nang mas bulobrato ka makayas bulsa di karon kusukton mo man ang tawo karon da ang mga homeless ni ano man why na nagay sila mga balay no okay man na no nga ti butangan sila sang mabakod-bakod or mas presentable nga balay pero pamangkot ang capacity to pay sini nila mahin ni karon kay sorihan ta po sa kay Councilor-elect Vladimir Gonzales kay ang Committee on Housing no sa City Council do mo ginang iyang himuon sinidi no nga mga proyekto man and ti duman man sa nagligad to no sang gina-extend bala ni ang kontrata no dira sa bahin sang Bredco kag sa tunga sa Bredco Port kag sa syudad sa Bacolod no nga nakuha ni reaction that time si Councilor-elect Vladimir Gonzales no gusto yung ganit invested mga 3 billion mo pwede na dayon or sa gamay gani nga kantidad na da no ang ining extension gin grant ya sa syudad sa Bredco sa tagdumarahan sa Bredco sadya man sa una malapuyot maning issue sang una sa Bredco mo pero ti balon ta mangkuton ta sa liwat karon no with regards sa mga kabanan sang siring mga plano so far no kay ti daw naga kuan gito no na ginabandira gito ni sang negosante nga si Vladimir Gonzales that time no ang ining pagdevelop sa Bredco no ti ambot ko madayon ini ma-resend ang contract diri for another 25 years or 50 years taho man mga investment ini mga kabanan no dira sa aton sa bahin sa Bredco kung madayon ini ka mga plano no ni businessman kag Councilor-elect Vladimir Gonzales iban pa karong may iso ka mabalita naton nya mga kabanan grabe man no ining
worth pila ni, no? 13 million pesos. Ang valor sang suspected shabu, no, kada confiscar sa drug personality sa buy-bust operation nga ginprigayon, no, sa didiri sang Philippine Drug Enforcement Agency 6 RDEU 6, no, kag San Carlos City Police Station. Mga 2 ka kilo sang shabu, no, nagabalor ini 13,600,000. Di ba si makakuha mata karon sang pahayag, no, sa aton nga Philippine Drug Enforcement Agency, aton nga Regional Director, no, nga si Alex Tablate. Grabe San Carlos City ni, no? So speaking sa San Carlos, amo ni gali kadalag ko ang madruga nga nagakala confiscar dira sa may bahin sang syudad sa San Carlos. So ano ang pahayag dugang sang Philippine Drug Enforcement Agency? Angot iya makabanan sa sining nasambit iya nga balor o kon kantidad nga na-confiscar iya makabanan sa bahin sang syudad sang San Carlos. Aton inibulon diri sa aton siringa para tuntunan, no, diri man sa aton siringa pagalagad, no. Sige, no, so istoryahan ta niya kag syempre ti sa patag sang sports, no, ba ti kamusta, no, ang mga team sang Warriors, ang Golden State Warriors, no, GSW, ang team sang Boston Celtics. Hindi malas gid, no, ang Boston Celtics after iya makabanan, no, nga ini ang na pierde sa game number 5, no, dito sa Chase Center, no, sa San Francisco, California, sa home court sang Golden State Warriors, no, 94 against 104 sa pulo ka puntos nga banse. So banse na subong sa serye ang GSW, no, sa series, no, nga 3-2 against sa Boston Celtics. So waiting na sila, no, sa road to champions ni sila kay isa na ang kadaugan kinahanglan, pero hindi pa ta kambal sila, no, kung ma-champion sila kung hindi, no, sa Biyernes sa home court, no, sa Boston Celtics. So mapata sa Boston Celtics, no, ang serye. Makakuan pa no, baka game 7 pa kita sa Lunes. Pero kung hindi na, di malaso ng Boston, ma-champion sa ang Golden State Warriors sa home court sang Boston Celtics. So perte kahugot ang bantay sa kay Stephen Curry, perte kahugot ang bantay, no, sa di makabanan sa kay tawag sa ganito, no, bantay makabanan sa kay Stephen Curry, no, kay Klay Thompson, pero ay sila kabalo, no, si Andrew Wiggins, no, nagpakita man sa abilidad, no, kag performance nga naging best player of the game sa game number 5 nga nakabanse na sila sa serye 3-2. 17 minuto sa kaligid sa tak ng alas 7 sa gabi. Inyo nabatan natin sa ring mga headlines pagbalik naton. So good na to, detalye na kita, no, sa mabalita po sa aton mga reporters, bet reporters diri sa aton sa ring para tuntunan. Standby, magabalik kita pagkatapos gidamang sini. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious, kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na-eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited.
Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization o kung WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit o kung malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit o kung internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba o kung tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects o kung materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tub-tub nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tub-tub 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw humalin sa kaagahon tubtub sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinari nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtub 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, syaka, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kon delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnant o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma?
Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang sab-a nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga sab-a ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga sab-a, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang sab-a nga saging. Ang saging nga sab-a ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang sab-a bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang sab-a nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga sab-a nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang sab-a nga luto, ang Cardava banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang sab-a nga saging nagalubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang sab-a nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C. Sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging, makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kay isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaluon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag wa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties.
Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati kag ginahimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola. Napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos ukon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi bangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, gina-nourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders.
Luyag mo bala nga mabuligan ang imong guya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo, no fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga naging paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi-tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausa sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o konsunog nga pagkaon. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaangay sang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga sa isang blemishes. Nagapromote man ini sang cellular renewal paagi sa
sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kaglabaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok. Sa Bomba Radio Bacolod, Philippines Standard Time, 40 minutos sa nakaligid sa tak ng alas 7 sa gabi. This time, unano to ko ang report ni Bombo Ansidol Surilla. Ang ining mga pagbala sana sa mga committee chairmanships no, sa Benitez administration kay maging majority na ni sila. Matapos nga nagdaogid ang 8 ka makonsel under sa ticket sang Team Ascenso headed by Mayor-elect Albi Benitez. Sa mga tayo sa Bomboan, no, sa kay Councilor-elect Jason Villarosa. So, no, ang Committee on Tourism do plano kuno ini nga kuwaon, no, sa pag-promote sang turismo sa syudad. At the same time, no, ang napierdi man nga nagpapili konsyal sa Benitez administration, no. So, ti mangin consultant, so paano ini kay ti do may banning man within 1 year, no, hindi ka makauyat dira iya magabaransang posisyon. After 1 year ti gusto nak muda. Ang rules sa makabaran sa local government code, no, sang pungsod na Pilipinas. Secretary time, no, si Bombo Ann Sindol Surilla sa sining report. Bombo Ann, may gabi please come in. Bombo po si Councilor-elect Jason Villarosa ang hilisugtan nga magauyat sang committee chairmanship sang ICT kag sa tourism. Ini mismo ang iyagin konfirmar sa aton kay sang tinalikdan iya nga si Mana Bombo Pons. Nag-meeting ini sila nga mga councilors sang Grupo Ascenso. Amo na ganing hambal mo balati kundi sila ya walogid sila. Botambalon majority sila sa sangguniang pandunsod, no? Ang Grupo Progreso amo naman ni sa karon ang minority. Nga tinhibalwan ta Bombo Pons for the longest time or sang tinalikdan abi sa sining outgoing administration ng Grupo Progreso gani 11 gid ni sila mo, no. Isa lang to abi si outgoing councilor June Gamboa ang nagdaog sa pihak iya nga partido, but this time ang Grupo Progreso nangin minority kag ang Grupo Ascenso naman nga ginapangunahan ni Mayor-elect Albi Benitez amo naman ni ang majority. So nag-meeting sila. May mga kanya-kanya ng mga committee chairmanship sila iya. Kaya tibutuhan pa ba ni? Pero pero ang tabumbupon, kumbaga, ang July 6 nga ilang first nga session is formality naman ang ina. But prior sa July 6, naagrihan na ina, di ba? So, amugin man na nagkakatabo. So, ang hambal sa ato ni Councilor-elect Jason Villarosa, siya ang mag-auyat sa committee sang tourism. Di ba naman? Si Councilor-elect Jason Villarosa is chairman na ina siya sa karon Bombopon sa Barangay Sumag. So, Butambalon, no, from SKH. Oo. So, from Bumbuan? Yes. Oo, duwa gigiling nagdaog nga konsyal sa Barangay Sumag, no? Duwa gigiling sila. Si Tadi Saison. Correct. Tadi Saison. Oo. Number 1 elect councilor, no? Tadi Saison and Jason Villarosa. They are from Correct. Barangay Sumag.
Duha sila from Barangay Sumag. So si Councilor-elect Jason Villarosa Bumbupons amo na nang iya nga committee chairmanship, no? Ang tourism nga kumbaga naagrihan nila abi, no? So and then kag speaking iya Bumbupons ang tourism, ginasugilanuna na sa karon ang Mascara Festival. Kay naibaluan naton di bala Mascara Festival every October. So subong tanawon naton June, July, August, September, October, lapit mga 4 ka bulan na lang gidya, so sobra 3 months, Mascara Festival na. Kag naibaluan ta naman, yung Mascara Festival, wala kita ka Mascara Festival celebration for 2 years because of the COVID-19 pandemic. So, ang ginaplanuhan na nila, subong, no, ang mahimo nga pagbalik, kay ti amat-amat na gid man iniya subong Bumbupons, although alert level 1 kita, pero kung tanawon mo, jutay na gid lang ang COVID-19 cases. So, gina-consider Bumbupons ang pagbalik sang Mascara Festival. No, ngati bilang committee chairs ang Committee on Tourism, amo ini sa karon ang ilang nga mga plano. Bumbupon sa matiyan naton ang kabahin sa aton niya nga interview sa kay Councilor-elect Jason Villarosa. Meeting kami together with the Asenso councilors. Mayara na kami proposed na mga committees na i-full namon as chairman dira sa SP. So, sang last, initial, no, sa base sa amon initial meeting, I will hold the chairmanship on ICT and tourism. Okay, actually, bilang, for me, no, bilang isa ka millennial or part of the youth sector, I think it is an advantage for me. At least mayara kita jutay nga knowledge dira, kag matutukan gina naton. So, first mo ni sa City Council? Yes, actually it's my first time. Yeah. So, paano mo ginapananaw ini nga job mo, Abi? Especially ini committee chairmanship mo? Actually, kabalo ko nga those chairmanship, no, ang duwa ka committees, it's bugat man. But I know nga ginsaligan man sa akon, together with my fellow councilors, together kay Mayor Albi Benitez. So, we will work together as a team para at least hindi mabudlayan ang tagsa-tagsa sa amon, kag at least makasuportahan ay kami sa mga programa naton. So, Committee on Tourism, so madala mo na daya ang Mascara Festival Yes, actually, as early as now, we are planning na for the upcoming Mascara Festival, kay we only have 3 months to go. No? Pagkapungko natin as July 1, we only have 3 months to go. So, we have nothing. So, start kami sa scratch, puno kita masugod. So, as early as now, ginasugdan na naton, ginaplan out na naton, kag we will coordinate man together with sa mga iba nato na mga stakeholders para at least successful ang ato nga Mascara Festival. Councilor, nagpahuway nga daan di ba? 2 years kita yung wala ka Mascara Festival. Susubong niya, anong ma-expect natin sa Mascara Festival? Actually, kadamo gid nga tao subong nag-expect they are expecting a lot because si Mayor Albi nagdaog kag kabaluman kita nakita man naton sang previous months, no, ang mga events sa mga Asenso, so they are already expecting a lot this upcoming Mascara Festival. This will be a grand Mascara Festival for Bacolod-Nons. Not only for Bacolod-Nons but also sa iba ng mga turista nga magkadto diri, kag i-invite gid naton ang mga lailain na mga turista magkadto diri. So meaning kumbaga mabalik ya sa normal gid ang Mascara Festival. We'll see, no, nga at least hopefully coordinate man kita sa local naton nga ITF or sa iban nga mga agencies, at least maka-coordinate kita sa ila. Kag hopefully by this October, nubo na gid or waay na gid 0 cases na gid kita, at para at least maka-enjoy gid ang tanan sa Mascara Festival. Who will be our Mascara Festival director? Actually, waay pa kami isang final gid, no, nga Mascara director naton, kay we will leave it sa kay Mayor Albi Benitez to decide kung sino ang kapiton niya sang ang Mascara director na. So, wala pa sa mga ginapilian? Wala pa man ginano. Pero mayara naman kami proposed, no? As early as now, mayara na kami proposed kung sino ang
i-plastar na naton, i-present lang na naton kay Mayor Albi Benitez for his approval. So, speaking sina Bombo Pons, no, sa Mascara Festival, mangin kabahin man ina dira si anay board member Patrick Lacson, yan ibala nato, nagpapili na siya sa pagkakonsihal sa Grupo Asenso, pero why nangin madinalagon. So, isa sa, kundi apat ni silang why nagdalaog Bombo Pons, no, si anay board member Patrick Lacson, Councilor Bart Orola, former Councilor Sonia Verde Flor, kag former Councilor Homer Bais. May mga consultancy ini sila Bombo Pons, pero voluntary, no? So, no, sakay board member Patrick Lacson. Butang Balon, a former board member, Butang Balon, hindi ni sila Bombo Pons city paid, no? So, no, sa iya, so that is why nga kadi, muna mo under the law, kung nagpapili ka, isa na katuig, no, nga hindi ka pwede makatrabaho iaabi or matatagan sa trabaho sa government. Pero ang iya sa nga consultancy Bombo Pons or mangin consultant siya rather sa investment kag economic enterprise. At the same time, yara man siya, no, voluntarily magabulig, no, para iya sa Mascara Festival, no. Pamatian taman bala si anay board member Patrick Lacson Bombo Pons. Sa councilors, ako, si Verde Flor, si Bart Orola, kag si Homer Bais, no, makonsultant kami. So, lain-lain ang mga consultation, expertise ginatag sa amon. Alright. Ikaw yung board, hindi ka consultant. Sa economic enterprise, para si Albi, Mayor Albi, bala sa probinsya sa una. Consultant on city investment and economic enterprise. Alright. So, amo nang imo nga mangin-role sa income. Yes. So, kami office ng kami sa NGC. So, okay, hindi pa man kami pwede hindi kami pwede makaobra nga city paid because may 1 year ban kami. So, but under the law, so DILG, pwede kami mangin consultant. Okay. So, kakamo ang mga councilors nga wala napiyado ate. So, I think si Homer Bais will be consultant on disaster management, risk management. Alright. ARRM. Tapos si Sonia Verde Flor sa social welfare, child minding, na siya mag-guide. Okay. Tapos si Bart Orola, I think sa market, public market. Okay. Board kalaruon ko, ang consultancy nyo, consultant ka mo, hindi ka muna pagbayaran for hindi so volunteer lang na yan. Volunteer lang yan. Well, maybe on the personal capacity of Mayor Albi, maybe we will be given a little allowance on his personal account. Pero sa paper trail wala. Volunteer lang. Okay, but after a year, pwede na siya. Yes. After a year, pwede na. So, maybe related banda ka mga item sa amon nga expertise. Board, subong sa transition, balipart ka man gyapon. Yes, as spectator, gahipos man lang po tayo. Kung may opinion, kung ginambal, kumandang. Yes, kami kay Congreg, under kay Congreg. Okay. Tapos, board, official na nga si Dr. Hinsole, balik na sa City Hall. Yes, official. Well, hindi, of course, sa July 1 pa yung official. Yeah. Walang iwanan gali bumbuan sa ila. Correct, no? May ara sila sang mangin consultant. And after a year, may pwede. commitment na guro nga in case kung hindi ka mo magdalaog sa pupuhon tamang ka mo Japon. It could be Bombo Pons, no? So amo ina kay si Dr. Hinsole, bala? Si Dr. Carmela Hinsole, dumduman ng Bombo Pons, no? Di bala siya? Kaso na siya? Oo, di ba before, sa kay Mayor Bing, ginbutang na siya, detailed bla sa mayor's office. Ang ginbulos dira nga OIC si Dr. Edwin Miraflor.
So this time amo to bragin confirm naton kay board member Patrick Lacson, former board member kun balik siya. Although humble niya, syempre hindi gusto pangunahan nga officially announcement dira ni Mayor Albi Benitez, no, pero amo na no ang sa iya nga information, that is why sa iya nga post bala sa Facebook naging congratulate niya. So ibaloon ra mo pon sa kay lapit na gid lang man no kung tanawon naton sa 14 kita lapit na ang noon time of June 30 nga magasulod ang incoming administration ni Mayor-elect Albi Benitez, no. So bumupons amo ni so far ang update report naton ni madulong para sa pagpangalagad sang Zona Libre, ini si Bombo and Sindol Sorilla para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, basta radyo, Bombo! Sige, no? Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 53 minutos na. Nakaligan sa tak ng alas 7 sa gabi. Damang salamat, no? Sa kay Bombo and Sindol Sorilla. Di naman sa aton sa ring pagalagad. So nabatian nyo naman to no? Si Councilor-elect no, Jason Villarosa gusto niyang kwaon no, ang chairman sa Committee on Tourism. Diri sa bahin sang syudad ya sang Bacolod, no. So until now wala pa Japon sang kwan gali, no. Wala pa Japon sang may napili no nga mangin festival director. Anyway sa kwan pa man lang ni sila, no. Sa transition stage no sang kwan no sang Benitez administration, no. So ini makabanan sa mga nagkalapyerde pero sa Councilor Sonia Verde Flor, na board member Patrick Lacson nga nag-register sa Bacolod, so meaning mangin Bacolod no na, no. Si Councilor Bart Orola wala gitagaan sansa sa isa ikaduwa nga termino, no. So mention aming kwan sa crew consultant sa market ay Councilor Bart, no. Ate sige karon na lang ara na sa away pa. Sige, no. So si anay Councilor Homer Baez, no. Wala man nagdaog, no. Sige, anyway, di ba yun niya. Dalas dason talang iniket total rin sa piyakalinya, no. Si Councilor-elect Vladimir Gonzales, no. Kay grabe subong sa Facebook page, no, ni Mayor-elect Albi Benitez, do diri nabutang iya makabanan ning mga plano ho, no. So ano ba kind ba ni? Nga mga plano so far, kay ti ang tagline niya sa isang eleksyon, balay mo, sabat ko mo. So mga pigado nga makautura naton mga former settlers gusto gid, no, nga makakuha sang balay, no? Gusto gid makakuha sa balay kung makaangkon sang ila kaugalingon nga balay. Ti lang tawon naton kung malati makabenepisyo diri ang kuan ano ang mga Bacolod, no? So we have Councilor-elect no, Vladimir Gonzales sa piyakalinya. Councilor, good evening sa imo, live sa Bombo Radio Bacolod. Upod mo sa buong gabi si Bombo Pons. Councilor? Okay. Sige, nalalagid, no? Kaya daw ay sa nagasulo daw. Sagot ay 5 minutos na nakaligid sa tak ng alas 7 sa gabi sa ato sa Riga Pagparagan. So naka-meeting na ni sila last time, no? Sa isa ka NGO, no? Para sa bahin sang kuano no? Sang non-government organization. Sige, balikan ta. Councilor, good evening sa live ikaw sa Bombo Radio Bacolod. Okay, doon nagkakautod siya. Standby no? Sa aton sa ring Bacolod time sa aton sa ring mga kabombo, no? So base kun sa connection dito okay man subong, no? Aton sa ring connection leo ko bito Bombo Kim leo ko bisa iyaw, no? Ano ni leo ko sabat ni sa iyaw, no? Para nga maka-istorya kada ko anong mayo. Kaya para nga ma-set up naton, no? Sa dito makabanan ang iyang signal, no? So latawon tabi kung okay ang signal niya, no? So sini iya mga tinuon niya makabanan, no? So may interview kita, no? So sabahin sang kwan, no? Sang sining natapos sa niyang eleksyon, no? So nagdaog ni siya, no? So damo man gani ang wala yan makabanan wala hindi magpati, no? Magdaog siya. Ti isa ka negosyante, no? Tapos
may ara pa sang kwan, no? Ti may galastuhon man eh. O karta dugay-dugay naman for 25 years, no? Business experience niya, no? Sa negosyo, no? Sa aton nga mga sige, we have Councilor-elect, Yes. no? Vladimir Gonzales. Councilor, good evening. Live sa Bombo Radio Bacolod. Upon mo sa bunga gabi si Bombo Pons. Yes, may gabi, Bombo Pons, may gabi sa tanan nga tagpalamati. Yes, Councilor. Thank you, no? For accepting sa amon nga invitation. Ano? Kay, Councilor, no? Sorryhan na to, no? Although ay pamagi ka mo kapungko, but mga plano, tiara na, no? Hatag, no? Sa mga Bacolod noon. So, pwede mo yung istoryahan, no? Kaya yung mga tagline last time, ang balay mo sa Batco, so daw dirigid nagtuon gid sa imo or personally ikaw gini nagayo kay Mayor-elect Albi Benitez nga ikaw mangin in charge ni Councilor? What is it? Well, that is because nga I have the training, no? I've been into housing development for more than 20 years. I believe nga makabulig kita, no, mapatigayon sang ini nga programa sang gobyerno. Oo. Okay. So ano-ano nang ginaplanuhan sini? O din gabi kamo nagsugod sini Councilor? Well, even more than a year ago, nagsugod na kami sang consultation sa different barangays, no? As early as last year, nag-abot diri ang grupo sang mga staff sang Jolly Homes Foundation nga nagsugod na kami because we believe nga kung hinali mahatagan kami mandate, hindi kami luyag nga amo pa lang pag istoryahanay, pagpangita sang solusyon kung paano namon ma-implement ang program. Because the problem, these housing programs, we believe nga dako ini nga challenge para sa aton kung paano ni naton ma-implement. With the existing problems ang aton ISF diri sa syudad sa Bacolod, considering ang Bacolod ang pinakadako, no, nga ISF among the highly urbanized city diri sa Pilipinas, ang Bacolod ang number 1, ang pinakadako gid. So may mga output na kami, no, through consultations because ang ini nga programa is people's planning. Mean to say, even before we make solutions, ginatanaw namon ang actual situation sang kada barangay. Each barangay has a unique lain-lain man nga sitwasyon sang ila kahimtangan sang duta. May ara nga ginapanag-iyahan sang bangko, may ginapanag-iyahan sang private individual, may panag-iyahan sang gobyerno, kag ara man sa iban nga mga endangered zones. So we are trying to come up with different solutions among the different problems here in the Bacolod. Hindi nga pareho sa naangdan naton nga ang kasami mahulat lang kung saan o panaugan sang ejectment kag i-demolish ang tao, amo pa lang pagpangitaan sang solusyon. Ang change nga ginahambal namon nga at least we will be able to provide, no, assist our mga kauturan naton nga isa man ka dissenting salayluhan kung hinali matabo nga kinanglan sila sa ilohon. But based on our consultation, ang luyag gid sang kalabanan nga kung pwede, they welcome our program, pero ang luyag nila kung pwede, hindi na sila mapahalin sa malayo nga area. All because kay ang ilang nga pangabuhian ara dira mismo kung din sila ga-star. So with the different consultations nga ginihimo namon, ginapamangkot namon sa ila kung when it comes to affordability. Kaya ang ini nga mga pamilya, wala sila permanente nga obra, no? This is gusto ko klarohon, no? Kay may mga iban nga mga Yes. May mga opinion nga kitungod ara ko sa housing and nga negosyo, base ko no negosyohan ko ini. So I want it to be clear na this is totally different. Kay ang akon nga negosyo are those people who can afford, no, ang mga formal sector nga may mga obra nga member sa Pag-ibig nga nakahatag na 24 months na contribution kag amo ni silang gabakal sa amon. Ang programa naton sa public housing program, this is solely directed
targeted ang mga pumuluyo nga wala permanente nga obra. So this is not a conflict of interest as far as my private business is concerned. Iniya purely bulig niya. All the more nga now that I am a public servant by July 1, kinanglan naton in fact it is a big advantage on my part because of the many years of experience nga sa ini klaseng nga development kag proyekto sa syudad sa Bacolod. Okay. No, so balay mo sa Badco, in short, hindi na literal nga libre, no, Councilor? I will also take this opportunity kay may mga opinion kay Pinsarblos ang iban nga libre ini, no. Even the national government cannot afford, no, to give free housing program. Ang himuon naton, I'll make it clear nga hindi ini siya libre, but we will find solution kung paano masarangan sang pumuluyo, no, nga ang affordable nga makaya lang nila nga kung paano sila makaangkon sang ila duta o balay. I hope that is very clear to everyone. Hindi ni siya libre. But for those, we are trying to make solutions kung, like for example, may mga pamilya ang ma-afford lang nila is only 200 a month. May 300, may 500. So may mga different housing program kita or even land acquisition alone na kung di lang na masarangan, dira sila ma-avail. Ang iba niya makasarang sang 1,000, 1,005, even as much as 2,005 a month, no? Because ang 2,500 a month, actually that is less than 100 pesos a day. So we make ang himuon namon, we'll make it as much as possible affordable sa pumuluyo nga masarangan nila kag ipag-graduate naton sila because ang bottom line, ang end goal namon sini is to give our people a decent place to live in, no? Hindi sa makita mo man sa mga different barangays kung magsulod ikaw. Daw ka subo gid lang taon kag kaluluoy gid sa aton pumuluyo kapin pa kung magchimpo ulan. Ang ginaagyan mo hindi ka kenchindi kung dalan ina o kalog ina, dira pa nagaagi ang mga linya sa tubig kag ang kuryente daw hindi mo maintindihan kundi gasalabit. Amo nang luyag naton nga kayuhon. Now, going sa base sa amon na storyahan recently, we are now trying to ginapangita naton subong ang tanan nga mga government-owned properties. So gina-request na naton gani sa GSO nga kabay pa ma-submit nila para mastudyuhan namon kag maplanuhan namon kung din kami magsugod sang amon nga programa. Because ang hambal ni Mayor Albi, we will start with 5 billion pesos nga funds na usaron naton. And based on our research, may ara kita din nga mga duta sa Bredco nga galapta bala Bombo Ponds nga specifically diri sa likod sang ECTS, no, we have around 1.7 hectares of land nga although may ara na da eskwelahan, may mga portion pa nga wala magamit. So we kinanglan namon staging area of which nga kung magsugod kami construct sang aton resettlement building, kinanglan wala sa may ma-displace nga tawo as much as possible. Or kung may tandugon kami nga area, pangitaan namon sila sang staging area nga temporarily makasaylo sila para maobra naton ang aton nga proyekto. And just there's also a good news. Just an hour ago, I received some informations nga may mga landowners diri sa syudad sa Bacolod who are now willing to donate their land. That's why I am praying kabay pa nga madayon ini. Wala pa ni kabalo actually si Mayor Albi, no, because this is just less than an hour ago may nanawag sa akon kag nag-express sang ila willingness because they believe sang administration ni Mayor Albi. Gusto sila makabulig. So gusto sila mag-donate kag kabay pa, no. This is the start nga ma-implement nato ng aton proyekto. Oh, okay. No, so solito ko lang, no. Initial nga pundo diri is 5 billion pesos, Councilor.
Yes, amo na no kay hopefully we will be able to jumpstart our project para makita sa tao how is it like, no? Kung anong ginahambal namon nga disente nga puluyan. So kadako sang aton nga challenge because we're looking at more than 50,000 families affected on it. 50,000. Oo. Ang mga bank-owned property, like example today, I was trying to reach out ang Allied Bank which is owned by PNB Subong. Kaya ang likod siyang ACTS, may mga 4 hectares na sila dira nga property nga puno plus water. So if we will be able to negotiate the bank, hopefully kung mabakal naton sa a good affordable nga pricing, hopefully magbulig man ang mga bangko. If we will be able to talk to Lusyutan nga mabuligan man kami, so importante ma-take possession naton ang property before naton mabutangan sang plano. So kung the moment ma-identify na namon ang lain-lain nga mga government-owned land nga wala tawo, dako gina nga bagay namon nga kaya at least ang target namon if we can build 5,000 units on the first year, amo ginang akong target subong. Way labot sa mga land acquisition. So yes, Councilor, sa estimate na ng 50,000 o first 50,000 lagi din na, no? So kung nasuma total ninyo, pila gid ang mga wala puluyan sa Bacolod City, Councilor? Based on our consultation, wala ganubo sa 50,000 families. Oo. Wala balay. I mean, informal settlers na. Yes, those are informal settlers diri sa syudad sa Bacolod. So those are registered voters sa Bacolod, originally from Bacolod, nag-migrate lang ang iban diri sa Bacolod. Well, as far as we know, through our consultation, mga tumandok man sila sa Bacolod or some of those are nagdugay na detainer sa Bacolod. Okay. So that's a very good point nga at least we will prioritize ang mga tumandok dito sa Bacolod. And one way to know that is kung nakarehistro sila diri sa Bacolod. Kay kabudlay, no? Kay basi sudlan kita di sa iban nga hindi naton ma-prioritize ang mga taga Bacolod mismo. All right. Now so Ario, kaya nakita naton ang ang design ari man ni sa imong halin, no? Ano man ni nga laptop so sa social media and makita man no subong gina-flash namon sa Facebook namon na sa Bombo Radio Bacolod Live. Ano na nang style ni Councilor, no? May we know this? Well, ang hambal ni Mayor Albi, walk up ni siya up to 4-story, no? Nga tapos sa dalom, portion of that will be commercial space or common space na mausan mismo sa Pumuluyo. Our first concept na design nga for his approval, although nakita niya na namian man siya gani, nga every floor may ara na sa 24 ka units. So on the second, third, and fourth floor, plus half of the first floor, that comprise 96 units. Ang amon nga estimate, ang maka-start dira siguro mga sulusubra 400 ka Pumuluyo. No? Around 96 families. Now, ang hitsura sang unit, more or less, kay gusto ni Mayor Albi, may mga pamilya nga extended family kag damo nga expandable ang ila unit nga pwede sila kabutang sang loft or second floor. Ang standard dimension nga gin-recommend ko is 3.5 by 8. 3.5 by 8 is more or less 28 square meters. Kung madugangan na nila, sila na lang na madugang pila kaadlaw kung gusto nila. Kay ang gin-design sila namon nga mataas ang ceiling. Ang standard height sang ceiling ko siya mga 4.3 meters. So that makaobra sila sang loft or kwarto sa babaw. Tapos ang gin-design ko man siya nga ang hallway niya malapad because normally ang standard width sang hallway is only 1.2 meters. Ang recommendation ko himuon ko siya 2 meters. So digwa siya, mahangin, presko, high ceiling. Kag we have i-design ko man siya nga may ara ni siya nga pwede mabutangan sang solar para makakini-kini man sa kuryente ang aton Pumuluyo dira. At the same time may ari ni siya nga overhead tank so that water would not be an issue nga problema
nga pasaka sa tubig basip na kung magsag-ob pa sa tubig halin sa dalom pasaka budlay na. Even ang basura may centralized nga garbage chute nga ginabutang naton so that we will make sure nga disente ang dwelling areas ang aton mga kauturan. Okay, no? Ka tahuman ho. So daw first inindi sa Bacolod no kay ama relocation like abida sa may Progreso Village no. Kuan lang gid niya do ka bungalow type na lang gid no. Pero iniya how many stories ganito? Up to 4 story. Oo. Pwede mas wala elevator nga hindi man bala mahapo sa kaon. Oo. So daw Manila style man gali. Pero may mga iban kami nga mga relocation nga mga designs no. This is just one of those. Depende na gani sa affordability sa pumuluyo ta. Because 2 weeks ago I was able to sit down also sa mga habitat house ang foundation bala. Nga willing man sila magbulig kag magpatindog sang balay. So we will know kung soon by next month kung di ni mga possibility naton patindogon ang aton nga mga relocation site. So ang amon nga priority is on site. For those nga let's say for example hindi ka kasarang ang masarangan mo lang 200 siguro kag especially those people mga families nga ang balay nila ara sa mga endangered zone like ara sa higad sang suba. Kinanglan gid naton saylohon sila because importante ang kabuhi sa tao ngayon natin pagbutang sa ital-ital. Na kung may chimpo magbaha, magulan, safety man sila. So dagbe ka mo start 200 up? Yes, kung ano lang ang masarangan sa pumuluyo. So we will be able to provide different choices sa aton kauturan. Okay. So kung makapungko na kamo starting 12 noon sa June 30, so mag 5 billion dako ni councilor nga budget so din kita makakuha sini? Yes, that is outside our ang aton sa IRA no ang sa budget sang syudad. That will be sourced out externally. Hindi na ya mahalin sa aton yearly budget. Oo. So mautang kita or ano? You're planning? Depende no. We can float bonds pero hindi ko lang ma-divulge sa inyo in details for now. I think si Mayor Albi will be able to source it from the national budget. So wala hindi siya utang. Okay. So kay basi maging issue naman sa inyo mo no. 5 billion kadako mangutang kita. No? So bayo man kati do nabatian naton nga ti ma-source out sang fund no national no with the help man guro ni Congressman Greg Asataya councilor. Well, amo na different sources, different way of funding this project. Kay kung sa national, wala na tabalayran, gastuhon ta na lang. But again, no, gina-emphasize ko, hindi ni siya libre. Meaning to say, may balik ini no, kag pwede naton mausar to create more relocations and housing program. So may nagaano blood diri nga sa ati hindi magali kuno libre councilor. Sa imo nga mga speech during sang campaign period, why ka ba ni nag-mention nga libre ini? Never. Wala gid. Not a single day. In fact, every night during our campaign, during our sorties, gina-emphasize ko nga ang ini nga programa hindi ni siya libre. Pero in a very affordable manner and they can even pay it up to 30 years, no? Ang masarangan lang nila kag naghambal gani kami nga for those nga we have discussed a concept nga work for how work equity nga kung wala sila inugbayad sa ilang rent sa ilang monthly amortization they will be able to work diri sa NGC no nga pwede nila mabayaran ang ila kay for example 500 a month ang ilang bayaran you're talking about 6,000 a year. Kung ubrahan mo lang na sa kabulan, sobra na sa may sobra ka pa, bayad ka na for 1 year. So this is a work equity nga program in which nga mabuligan gid naton ang tao kung paano sila makaangkon sang ila disente nga puluyan. Okay, wow. Lataw naton, no? Anyway, mayo na tis na paunahan ta ini, no, councilor, no, sa mga plano manimo. So, on the other hand, sa committee chairmanship, no, do nag-meeting na kamo der councilor ti sa housing da banaban makadto gani si mo personally. Gingkwa mo ini and other committees nga ihatag sa imo sa inyong nga grupo?
Well, we have informally discussed among ourselves, no, because gapati kami gusto namon nga effective ang mga counselors, kundi ang ilang trained of mind, din ang ilang nga din sila which they believe, we believe that we can deliver. Di na tayo butang kay kalaway man nga halimbawa ako for example hindi mo ko pwede mabutang sa Committee on Laws kay ang training man ko hindi man ko abogado. Yes. I am a builder, I am a businessman, and I'm into housing development, so it is most likely mas bagay sa akon ang Committee on Urban Poor, Housing and Resettlement. I will be more comfortable sa Committee on the Trade and Industry, and I will be more comfortable sa Public Works as well because I have more than 25 years experience in terms of construction and development. Okay. So again, although damo pa kung gusto nga intrahan nga committee, pwede man lang ko yan maka-member, especially ang urban planning, no? I would get myself involved sa amo na nga planning because gapati ko nga dako ang mabulig naton in terms of urban planning sa syudad sa Bacolod. Okay, since you are a developer man, no, housing developer, counselor, so ang pamangkot dire nga ti base kon kay ti businessman kay nagpadlagan kay because nga para maproteksyonan ang imong negosyo, no, ano-anong masabat mo dire and for those sa mga projects like sa housing nga ti base kun dira ya makakuha sa mga porsyento daw SOP, counselor? wala na sa bokabularyo namon. I am not a politician by heart, and I will not destroy my name that I built for the past 30 years para lang mansahan ang ang angalan ko sa negosyo. Wala ko yung mag-interest sa politika para higkoon ko ngalan ko. And I will assure you with all transparency nga hindi ko kinanglan ang kwarta. Hindi ko kinanglan maghimo anomalya ka mag-usar sang kwarta sang gobyerno. Sabi ko hindi mo kinanglan ang kwarta. Ay kabalo ko yung mangita. Disente nga pamaagi. Yes. Okay. Yeah, and that is the simplest way to put it nga hindi ko kinanglan mangawat para makapangabuhi sa inchak ko. Correct. Good. Sige. Anyway, at least counselor, no, nice talking to you, sa saring gabi. Lastly, mensahe mo, no, and you are counselor number 7 ka, no? Number 6. Number 6 daw. So, mensahe mo sa mga Bacolod nun nga nagbutang si mo sa pwesto, nakasulod ka sa Magic 12, Counselor? Yes, madamo gid nga salamat for giving me at last, no, sang opportunity to be of service sa Pumuluyo. And it will not be a traditional way of serving the people. I will do my best to elevate, no, the standard of public service sa council. Nga hindi lang ginastoryahan sang pasulit-sulit lang nga problema, but we will go in a higher gear nga pro development and proactive ang aton nga mga ideas and what we want to implement here in the city of Bacolod. We will not act, hindi kita reactive, but we will be more proactive sa public servant. Hindi naton paghulaton kung saan pa ang problema. Kadamo sang problema, so kadamo pa dapat koreksyonan. But rest assured, with our new mayor, everybody is in high spirit to contribute, no? Kada isa sa amon, we're so excited sa field namon of expertise where we can contribute to the city of Bacolod, that bottom line ang makabenepisyo gidya at large ang Pumuluyo sa syudad sa Bacolod. Okay. Sige, Councilor, thank you again and good evening, no? See you around on June 30. Yes. Thank you very much. Maayong gabi sa inyo tanan. Okay, salamat. Councilor-elect Vladimir Gonzales. Pauna pa lang ato, no? Sa muning mga plano na nila subong kay ti sa ilang nga grupo, way pa kuno kapungko, nagatrabaho na. So daw all set na kuno, ha? Ang ining sa housing para sa mga Bacolod nun at the affordable price. Affordable nga presyo ini, no? So starting from 200 pesos, no? 200 times pila na?
isumahon tabi, no? So kung masarangan 200, okay naman na. 200 times 12, o pila na, no? 2,400, o mag 2,400 times 30 years, ti pila na miguan yes na, no? Times 30 years sabi, o mga 72,000, ti ka nubo-nubo gali ho. Pero starting sa 200 na. So 72,000 for 30 years. Di makabalay ka na, ala condo type para no? Ala condo type kabalay, no? So ito ni kuan ni Saibe, no? Designer man ni si Councilor Vladimir Gonzales, no? Siya man yang ga-design. Grabe, no? Do developer, designer, kuwede do araw sobra pa sa architect, no? Oh, so ginapang meetingan na ini subong, inibiti paunat pa lang na, no? So ini nga istorya pa lang ni, no? So ti ko magpungko promunsya man nila on the first year, no? Sa Benitez administration, diri na nila itukod mag 5 billion pesos ngita ta pundo from national. Oh, kag hindi kita ko hindi sila kuno mag-loan, no? Ang Benitez administration para lang igasto dire, no? Ngita tas national ato man to guro sa Congressman Greg Sataya, no? Ang isa sa mga grupo nila nga nagdaog man last election sa iya third term subong. So ti lang tawon naton, no? Pako dako-dako mo sila ka 5 billion pesos. No, pero tahom man, no? Tahom man resulta. Ang perspective sini tahom. Oh, kag nami gini sa para sa mabakulod non kon ti mas nami pagiti kun libre tani, no? Oh, ti total do nagagalinuwa man na gani nga do mga bilyonaryo man no? May mga bilyonaryo man nga mga politicians sabi iamot yun na lang abi na sa mapigado para mas labi nga pasalamatan kamoy Oh, pero okay man na sila nga barato, no? Tapo affordable price, pero mas nami pagid ako libre. Ano may klala ko yang saya ti basta libre nami pagid mo. Libre lang libre bro niya gatanlas. So, ti amo na siya, no? Mga kabayan. So, balon tani magpungko sa Region 30, no? So, balikan ko to, ang ining mga nagkalapirde, siya anay Councilor Homer Baez, no? Di mangin disaster. Oh, so charge sa disaster consultant. Grabe, no? Anay Councilor Sonia Verdiflor, no? Sa children, no? Social development. Si anay Councilor Patrick Lacson, consultant sa Mascara. Perte, ha? Oh, kag si anay Councilor Bartorola, ti way niya tagaan sa katatlo yung termino or katatlo na yung termino, no? Na wigit gid siya o consultant sa market. Wow, Councilor Bartorola, no? Mag-consultant ka sa market. Abi adlaw-adlaw ka kadto sa merkado, abi para mabalaan mo kung ano mo tuntod nga sitwasyon da. Oh, kay do nagasugid ka man no? Nga ti may maplano Oh, balaan tani no, kay ini pro bono o tawag tani is pro bono economic kali si Councilor Kwan Lacson, no? Kay badi-badi gini sila kuno ni Mayor Elect Albi Benitez. Di posisyon ni Mayor Elect Albi Benitez sa probinsya nga consultant for economic, no? Pro bono mo sa sweldo, way sa may ginabaton sweldo mo nang kwaon ni Lacson di sa Bacolod. Ti at mercy no, kumbaga mo na ho. Oh. Ti kung may kaluoy man ni guro si Mayor Elect Albi sa ila, ti swelduhan sila no, personal, no, ni Mayor Albi. Oh, tika may 1 year ni sila nga ban mo, nga hindi pa pwede makahold any position sa government. Basta nga nagpapili ka sa last nga election. O kasi sa election ti after May pak muna. Next year pa ka muna makapungko dira, no? So, ti okay man mauna ang serbisyo libre. Pero sa sini nga simpo rin ni ka mara ka serbisyo libre subong. No, ti ano nga nabing gasto mo na sa gasolina, mo na pagkanto pagkari ka da, nga may consultant ka. No, why kay gida? Oh, tung pang ang grabe kay kurong kape sang mga utod dira tricycle driver ka mga tricycle driver. O makita mo nga pangapi ka lang ni ka manghagad, ni ka mang libre. No? Oh, galing ka tiyo. May mga bilin para mga guro kumong budget sa eleksyon No? Mayroon pa mga guro. Oh, tiyo mo niti. Dira pa nila binutang niya sa rula sa merkado. Kaya kuya, pero sa nahikay ko di kay Orula sa performance sa merkado that time. Sa ngara pa sa administrasyon. Wala man pagbago, no? Ang kuan, no? Ang bagong merkado ta. Oh, that's why guro mga rason kung away sa gimbuto liwat. Oh, kay ang Obraya, no? Doon sa gatutok sa chairmanship niya.
Kung sako, kumus mga negosyo nyo, tutok na kumus negosyo nyo. Hindi nga masaksuan ba sulod pag kumus politika para nga matanggal proteksyon ang mga negosyo nyo. Ti sige ti harap-harapan to ka personally mo to nga pamangkot no? One-on-one pamangkot kay Councilor-elect Gonzales ti kay may negosyo kay mo basi ko mo man no? Bilang proteksyon sa negosyo mo and ti tananda no? Kay may mga politiko ya pero sa tabuko samon may politiko yang may hardware ni sa plagan sa isa-isa ka posisyon nagdaog siya o ang hardware niyang papangalan niya sa iyang mayordoma no? Ti mo nang supply asang mga construction materials sa bahin sang mga proyekto sang banwa ti knami blana ti anay ngay palang kaso ti singay hindi man akon hardware pero hindi iya no kaya sa una siya nga parang iya siya uli ng pangalan sa mayordoma niya gin counter check ang mayordoma niya to sa isa ka banwa so sang balay to hayo bayob ti ko na may bayob ang balay mo way man sa hikay no aw ka mga maka angkon ka sang hardware mo na kadako kag ikaw pa ya ang supplier sa kwan no sa mga construction materials mapati ang tao sa imo siyempre hindi hindi man ako makamalayo man sa paminsaron no ni Councilor-elect Vladimir Gonzales nga ti may mamorsinto sa muni maprojekto no iyan niya is mga serbisyo sa tudo-tudo kuno sa syudad sa Bacolod kuti mayo kay na interview ta sa no kag nabatian taman no ang iya sini nga plano so far in terms ng housing development or housing project para sa mga Bacolodon. So 50,000 plus nga mga Bacolodon ang maka-avail sa isang barato, hindi libre, no? Barato. Kag sila sa mga campaign speech ko sa eleksyon, ko hambal nga libre Ako buligan ta kamo at affordable price, no? Patiguyunan sa didre para nga makaangkon sang balay no ang mga utod ta nga mga informal settlers ibutang kamo sa disente nga lugar no nablang nga ti ma kwansolihi kun imo na proud ka man bla gara ka balay ka 30 minutos sa kaligan sa tak ng resulta sa gabi sa aton sa ring pagpalagad sa palatuntunan Zona Libre magabalik kita tutukan ta ining kaso sa paglutang patay sa isa ka bata sa negosyante na gina sa intersection dra sa Bisakiro Drive no kag binunggo niya sa salakyan no sumulod sa bakanting lote sa Barangay 3 diretso gini siya no so na-manage sa pag-drive no may ka ba sa may ginabungguan so bulanta ni latest investigation sang mga kapulisan sa police station number 2 sa report karon ni Bombo Dennis Rubica magabalik kita pagkatapos kinamang sini standby. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sa Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited.
Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization o kung WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit o kung malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit o kung internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba o kung tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects o kung materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtub nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtub nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtub 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw humalin sa kaagahon tubtub sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtub 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kon delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnant o kon nagsupot nga tubig agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo! Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma?
Pagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang sab-a nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga sab-a ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga sab-a, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang sab-a nga saging. Ang saging nga sab-a ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang sab-a bilang praying hands, bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang cortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang sab-a nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga sab-a nga kinahanglan gid sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang sab-a nga luto. Ang Cardava banana naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang sab-a nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang sab-a nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging. Makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaloon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties.
Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintina. Sa ring pagpalagan, oras sa Pumaradyo Bacolod Philippine Standard Time, 42 minutos sa kaligan sa tak ng alas 8 sa gabi. Wala rin kabukusan nga natabo kay na no, sa siring shooting incident. Aging kamatay ni Jeffrey King Sing, no? Soltero, kag 40 anyos sa edad residente sa Gatuslao Street, corner 27th Street, Barangay 1, Bacolod City. Siyang ginlutang patay kay ina no sang ginapayag lone suspect, lone gunman doon nag-isa no na ko na may report nga riding in tandem pero sang uli doon na confirm naton nga lone gunman ini ang sospetsado di pwerte sa kaisog ba no ga-isahan noon nang sa daw nga naglutang patay sa ring biktima sa ka Jeffrey King Sing. Ang away sa pamilya mo nang ginalantaw no sa nga iya sining nga konsabutibo rason ini siyang ginpatay. Actually sa report man aton nabaton aduto ko ma-confirm isang pulis nga ang tuod gid nga target nilang amay no pero galing the time na timingan ang ginulam sang bata ang salakyan no nga permi ginasakyan sang iya sining nga amay o kag diri iya makabanan no siya galing ginluthang. Diba si kuwasa ni mistaken identity ini no or gintuyo magin sa bisan sinom lang sa ila nga mag-amay no kay daw bisan pinamilya ni sila nagapinalanay kaso mo so ati mo nang budlay para sa ato siri nga mga kauturan so ti di man tagani man tingala kay ti sa damo na magkalanabo nga ti magkadugo no pero ti naga no pinatsanay because lang sa mga propiedad. May na lang kay may ginbilin sa aton yung mga ginikanan ta no kay to ta duta man kunano no pigado man ta nga butlak sa kalibutan o nagbugtaw sa kalibutan pigado man no so mo lang ang pasalamatan naton. Anyway, nanong mga latest nga update sa mga kabarang po sa kay Bombo Dennis Rubica angon sa siring report. Bombo Dennis, may gabi please come in. Bomba Pons, pagkaroon sa aton mga pulisan no, ang surroundings area kung may mga arasang CCTV footages no, sa posible na captured sa sining shooting incident naman. No? Duwa ka adlaw magaligad nga gintiro man itong isa blato ko membro sa task force Kasanag kung po sa may downtown area sa itong sa barsang gabi kay na another naman ining natabo sa may actually po duwa ka crime scene ang ginatanaw mo hanggang kuan ang ginatutukan kina sang ton sining pulisan kay una gid ining biktima nga si Jeffrey King Sing single 40 years old residente si Gatuslao corner Gatuslao to 7th State Barangay 1 sudad sa Bacolod nga nagamaniho sang iya sining salakyan nga ining isa ka Nissan patrol na puti ko lang plate number XRV 354 dito sa kahinaw po sa impormasyon nga ining salakyan ining biktima halin ni sa kapibadong eskulahan sa may shopping area tapos maghapit ina siya sa may isa ka fast food chain sa may corner na blasing Lacson Biskin Road sa may Bangka Ramos. Pati may iba Kalanada, to be specific in Chowking. Dra sa una ginbanatan. Sang lone suspect. Mga suspetsado.
Daw isa man lang kunong suspect ni. Duwa ang suspect gasakay sa duwa man ka motorsiklo. Amo na kay ina ang informasyon nga ginatag ni Lieutenant Tag Pastana. isa-isa galing nga sakay. Yes, isa-isa. Kada motor. Duwang suspect, kada isa sila may motor. Pomponso. So, paglabot nila sa Kilanan, more or less mga 12 to 30, tapos may corner gid sa Lacson Bisikino Drive, to be kuanabi sa Balansan, tapos Bangaramos, gintiro ini siya sa mga sospetsado. Pomponso. Pag tiro siya, nagpasumpit din isang salakyan, tinuduhan ni Corpalagan mo salakyan niya. Ang probabilidad nga pagtiro sa iya sa may Bangaramos, maigo na yun siya. Ha? Ang iyang tensyon, kiti ang balay nila sa may Barangay 1, sa may corner sa Gatoslao 27th Street, Lacson, Bumupons, intensyon niya nga madalagin sa pupuli sila balay. Ha? Kung maigo na siya, pagaling doon sa may Bangaramos, why nagurubla makontrol ng bilang paglapot nila sa may ulunhan sa Abis School. Ako nakaagip na sa bumpon sa police station na to mo. No? Kaya ito mga police kina, ibang tayo ko yung diretso sa police station number 2, tanay basi ko na tabangan pa siya. Bumupon. So lumapaw siya, guro mga more or less from station 2, ang exact na topan siya sa lakyan, mga more or less, guro mga 60 to 15 meters, kalapit na bumpons mo. Ha? Dito ang salakyan niya, from the right side, kaya going sa pabaybay bumpons, dapat dito ka sa right lane magi. Ang guwasining nga salakyan niya, from the right lane, going sa baybay, nag-cross po sa iya, going sa left lane, pakadto sa piyak sang dalan. Dito, sumaka sa gutter, kag sumulod dito sa makanting area, nga may mga tanom, nakalabali pa ito kinapuso ang puno sa mga Dito tanom. na itong guro siya na kuaan ginawa? Correct, kasi paglabot na bala na wadaan sa na ginawa, so wala sa control sa salakyan niya, umuta nga dito na siya, malagani kay pag tabok sing salakyan, pag cross sing salakyan sa dalan, from right side to left side, why gid sing mga salakyan, mga sugata, kita mo lang, bukos ka damo na salakyan, galabay, kadlagko, dang madikargo, nga truck, kalin sa reclamation, dalaga kanto mo, dang nagalabay, pagwa diyo, tabok sa Bisikino Drive, balang ka, why gid man sugata, kan tricycle, why gid bumupons, na? Kaya kung may nasugata sa madalag kong salakyan, posible mas nabungguan, basta nakabunggo siya, or may mga salakyan na sa iba na bungguan, no? So, dito sa Duberitso, bumpons, no? Kag, dito na, no, sa kinagula na, dito nag-responde at no, sining kapulisan. Puting duwa ka mga suspect yung bumpons, no? Wala na, no? So, dito na ito nakita ang left side ng driver seat, no, sa salakyan kay dito, ito yung biktima, isa man siya mo sa driver sa salakyan, so, dito gidang punteriya sa mga bala, no, kaya nagkalaw buka to ginaang kristal, posible ang sa passenger side, just ang kristal sa left side, nagkaligo to sa kahoy, so magsungkit ang ito nagkala buka, bumupon. So, kaya ito sa may area ng Bangaramos, initial daw 3 to ka mga fired cartridges ang na-recover, proti hindi pa magkahatagid sa detalye si Sir Pindon, no? Captain Pindon sa station to kung ano gito kahit ito pang mga detalye sa report sa Soko na to, no? Initial ito na may pilas sa kilid, walang kilid, abe, kaya pinaka-porsyon sa iya sining lawas sa Bumupons, no? So, ining biktima sa Linglaton, ginalantaw kay una nga motibo nga ginapahagay na ni Lieutenant Pastana nga ginatanaw sining pagpatay, no, sa kay Jeffrey Kingsing ang konflikto sa pamilya, na kay ini sa mumpon ang father yan muni ang mismo man naka-identify kay na siya, no, dito iya sa crime scene kay tikon magliko kadi pa to pagatuslaw ka 7 ara man balay na sa ulunhan bupos kay nga amay siya mo si John Kingsing
Easy, no, 74 years old, bumupons, no. Sama na mismo nakadipay kaya nga bata mga baye utol sa biktima nga nagkadtuman sa crime scene, amo na nakabiktima identify sa biktima, no. Amo nang initial tingin tanaw sa atong kapulisan nga family conflict, na possibility may engage sa negosyo kay ning father niya po sinisil pamilya daw involved din sa ning isa ka kumla daw baligyan, na ining to be specific UNITAP, no, daw ni sila sila engaged sa ning negosyo, no. Pati wala pagid specific ang atong police ko ano gid klase family dispute, nga nagapatunga within sa ila nga posible, na amo ni ang rason kung nga agin patay ining nasambit nga biktima, no. Sa part sa mga suspect, amo pa rin gina-trace sa ato na police ang mga CCTV kay kung taon-taon post na sa corner sa Bangga Ramos na dumayara na CCTV ng syudad mo, no. Check pa nila, gaya na check na rin nila. May CCTV, manadang Chowking siguro, ang South Yes. Bangda, ang Dunkin, ang ano pag establishmento dang Metrobank, May gasolinahan mo daw bumpon sa pihak. Gasolinahan, may CCTV man na. Sa pihak di may nakomandang commercial building. Nalagas ang pulis to nga lapit-lapit sa ilada, nanong tabo na. Di okay, lapit lang kung naligda sa Ramos. Pakadto ka, pabaybay ka, pakadto ka sa station to. Isa lang ka-block ang ulot mo. Gasolinahan, usuyon mo. Ay gas station to na dayon. Kung tawad ang gani, guro na. Huwag gano'n na siya mga 50 meters more or less lang guro bukons. Ang from the South King sa corner dra, nga dagid una, gintiro ang biktima, kag naglapot sa padalaga sa akin dito na sa iya na tumba o nawadaan sa buhi sa abot ito sa lunan sa police station number 2 Bumupons. So, amo pa nag-checking ang mga CCTV base na gip ang motorsiklo nga ginasakyan, no? Kay misa to ginamay ma-report na bumos na baton dito nga may ara ginambal nga isa kuno daw rouser ang nasakyan, ay isa to daw XRM nga motor. Pero hindi pagit ka Pacific, hindi pagit ka Pacific natong pulis, no? Kay wala pa sila may nakita nga mga CCTV footages, no? Kung ano gibla kag posible kung da sa fast food chain na kay kung may sa corner sa Lacson na may CCTV dira base, no, kung di man sa dalan sa Biscayne Drive base may harapan nakaplasta dati CCTV ang sabit nga fast food chain, so posible base kung nahagip, no, sa CCTV sining kalanaan mo ano, test mo dinis na check na kuan ta na reaksyon ng pulis da kung may mga CCTV ini. Amo pa ni pumopos kay na sila? Kaya nag-message pa kita kay Sir Pindon kung ano na pinaka-latest update. So, para sa ka-response sa aton kay nato paghalin nato pulot ato singapon. Amo to ang ipalop sa aton mga investigador, no, sa police station number 2. Pang-check niya ang usoy, no, from dito sa Bangga Ramos, no, pakadto dire abi, no, pakadto sa ila station kag sa unan pakadto dito kung may mga CCTV nga posible or basing suspect saka man diri sa Lacson, no, pag-going south Bumupons, no, or possibly pag-going north man mga suspect or probably basi nagbalik man, no, pasaka pa going east abi o pakadto sa bukid yung direksyon Bupons ning duha ka mga suspetsado, no. Amo pa karon subject sa ongoing investigation sa aton sining mga kapulisan para ma-check nila, no, kung ma-identify ka rin Bupons masika nagamotor, di ko magmotor ka din, naka-helmet ka mo, ako naka-helmet ka, kung makagip ba ng motorsiklo mo, mabulabudlay na nga makita ang itsura. Pero depende, nasa ko depende ni sa dalagan sa investigation sa pulis, kaya may ara na sila nga motibo ang ginatutok, ining personal or mas ta family dispute ang posible nga rason. Kaya taktaw tambal mo kita mong post mga istorya man nagagawa kaina dito mismo sa palibot sa pagresponde naton nga ang target base ang amay. Hindi ining bata nga posible base na wala ang mabalaan nga nagadala ang nagasakay sining Nissan Patrol ang bata
hindi yang amay bumpos. Galing kiti sinita kung ang amay ang target, abi kag sinita daw may threat gid siya. Mapakita pa sa ihan kina kaya tuman sa ginabumbos mo tuman tong amay kay gang utod. Umanapin nga tanaw taman kung may threat giman siya kung siya man target gurote. Base hindi naman siya magpakita po depende. No? Wala po sa gawa ang istorya. No? Nga mo pa i-confirm ta sa kapulisan kung ano kumatuod nga ang target niya ang amay, hindi ang bata. Bumpos kay kaina dito, ining amay, kag ining utod man sang biktima, nga babae, nga manggod, wala naman naghatag sang ila sining statement. No, kay ginagbumpos ang pagkwato sing bangkay daw, inpahigad-higad baton lang media kasi gusto makuhaan sang footage kag picture abi among po sa sino sila yung magsagad ka mando sa medyas na kati ara man niya sa gwa bumpos no public area man to di kung ba hindi kami magpa-interview ginarespeto man kamo pero kung ni banyo kami na magkuha picture da hindi na ninyo ubra ati kompleto man tado bumpos sa footages no halin sa pag tub-tub sa pag-retrieve to ginasang bangkay hindi sila gusto yung mabulgar kung anong motibo sa natin hindi sila magpa-interview correct amo to gani pabayaan mo na hindi mo na pag-i-report kay ari na sa sa public lugar na tabo yes bumpos ka open area mo open area sanding kalangga correct kita gid kaya no nabla kung isang problema sa ila kay kamo ya may mga trabaho makamong inyo kami trabaho manamon ni insindihon Manila na correct titak na most kundi sa gete magatag singilay ang statement okay hindi naman tayo kapamilit na kundi sila importante lang yate kasi nga daw ikuan pa dito yung pahigaron kag tapos di ko na pagkuhaan sing footage abi itong pag-retrieve sa bangkay puti na kuan taman to tapos taman to paan taman yung bumpos ang footages sa bumpos no kay supas rin ko ang amo pa ni ang ginaulat man sing ato na police station number 2 ng pagsabit sa official report sa Soko kung pilagi ng igo kay pinalong pa niko sa postmortem kay bangkay bumpos sa isa sa funeral parlor diba sa may taytay sa sulod naton 7 ara da ginalang bangkay sa biktima na isubject pa ni sa postmortem bumpos examination para ma-determine kundiin ang igo ila ang igo kag of course ang mga na-recover nga mga fired cartridges anong kalibre isa tigdaw post na para natin informasyon na ikuha na niya subject for confirmation sa police dito sa Chowking may informasyon na nakuha na na-recover itong fired cartridges 9mm kag 45 kay duwa ang suspect yan sa kay sa tagsa nila iyag motorsiklo mo po. So batayan lang karado kang update was making account ta sining gabi kay Captain Pindon ako sa pinakalit ni informasyon sining another shooting incident naman nga natabo 2 days after sing shooting incident man dira sa may downtown area Momopons. So muna pinakalit sa update balita gikan sa patrol inisibong mo din ni Rubica para sa pambansang radyo ng Pilipinas consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bumbo! Salamat sa kay Bumbo rin ni Rubica. Oras sa Bumbo Radio Bacolod Philippine Standard Time. May patulas 9 na. Tak na sa gabi sa aton nga pagmalaga. No? So, ti balaon ta niya. No? Kung ano gid ang latest nga investigation sa aton nga mga kapulisan sa police station number 2 kay nader naman ining palaligban sa police station number 2 no so TV mo rin si police captain Pindon da station 2 lalabyan tam lang na dati diin sa way sa da no ati ano ni kadako sang sining insidente do until now sa pagwa sang ilang investigation no nado na kakolekta na kumo sa CCTV na pang padalaan nyo na ni notice ang mga establishmento na makuha kamo sang footage pila ka oras na ang nakaligad alin kay na alauna dugay-dugay masukat na 12 oras pero daw agil-il man Japon na ang investigation tinano kamo nagmeeting pa kamo sa negosyante na unahan yan na investigasyon kaya damo ka pinamangkot sa kakuha ano sa likod na kag ining insidente kung isabla tayo na
kung personal motibo, kung mag-ayo sila, hindi na sila magpadalom sa iti, okay naman lang na. At di sabay conclusion tabla, no? Kay iti, kung di naman sila interesado, i-close ang kaso Hindi na gusto mabulgar ng mga koy-ana nila na kung natuod, maganda nga pinamilyang aways na da. Yung nagpinatsanay sila. Pero kung may iban pagiging motibo, no, gusto ipatukib sa pamilya sa kapulisan, amo na ang aton nga ibaloon kuliton ta. O kagkita man may bestigar man. 2 minutos sa kaligad sa taknang alasan 9 sa gabi diri sa aton sila pagpalagad na lang alang naman aton nga tiyempo. Martes subong nga presentasyon petsa 14 sa bulan sa Hunyo tuig 2022. Standby na kamo sa Santos nga Rosario. Ang ilagad Bombo Ponce Espino nagapasalamat sa iyo pagpamati para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo! All Bombo Radio Philippine stations nationwide will now pray the Holy Rosary. We enjoin all our listeners to be one with us in asking the Lord that our country be spared from any widespread devastation and death caused by the COVID-19. This Holy Rosary is aired simultaneously in 31 Bombo Radio and Star FM stations in 24 key cities nationwide. Amon kamo karon ginadapit sa pagpadungog sa mahal nga Birhen Maria, Iloy sang Dios, sa pagampo para sa mga sala sang kalibutan, sa pagpangamuyo para sa katawhayan, sang paghidait sa sulod sang mga panimalay nga Kristohanon, kag sang bugos nga Pilipinas. Ang ining Santo Rosario buylog nga ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. Magupod kita karon sa pagpangamuyo. Ang Santo Rosario. Ang Santo Rosario nagapahanomdom sa aton sa mga hitabo sa kabuhi sang aton mahal nga Birhen Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. Mga hitabo nga may kangtanan sa aton kaluwasan. Subong man, ang Santo Rosario isa ka epektibo nga bulig. Agud masunod naton ang Ginoong Hesus nga nagmatinumanon sa Dios nga Amay sa langit. Amo ini ang regalo sa Santo Rosario. Kung aton ginapamalandungan ang mga misteryo sang kalipay, ang mga misteryo sang kasakit, ang mga misteryo sang himaya, kag ang mga misteryo sang kapawa. Sa aton adlaw-adlaw nga pagpangamuyo sa Santo Rosario, ilabi na gid kung ginaopdan ini sang pagpamalandong sa mga inagihan sa kabuhi ni Santa Maria sang iya anak nga si Jesucristo. May dako gid nga bulig kag subong man pagabungahon sa aton nga pagkabuhi. Gani, aton ipasaniyog ang pagpalapnag sining matahom nga debosyon sang aton mahal nga Iloy sang Santo Rosario. Kay ginasiling naton, ang pamilya nga nagapangamuyo sa Santo Rosario sing ululupod, sila man magapabilin nga hugpong. Kag maghiliu sa upod sa atong Ginoong Hesus, upod sa Amay kas Espiritu Santo sa langit, paagi sa pagtabang sang aton mahal nga Iloy, ang Birhen sang Santo Rosario. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Nagatuo ako sa Dios nga Amay, nga makagagahom sa natanan, magbubuhat sa langit kag sanduta. Nagatuo ako kay Jesucristo, iya anak kag bugtong aton Ginoo. Naginaramkon sa gahom sa Espiritu Santo, ginanak ni Santa Maria nga Birhen, ginsakit sa sugod ni Poncio Pilato,
ginlansa sa krus na matay ka Ginoo, nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo ka adlaw nabanhaw siya nga naghalin sa mga minatay. Kumayab sa mga langit, kag nagalingkod sa tuo sang Dios nga Amay, nga makagagahom sa natanan. Gikan didto nagakalipas siya liwan sa paghukom sa mga buhi kag sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa gingkaupdan sa mga santos, sa pagkawala sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, kag sa pagkabuhi nga walay katapusan. Amen. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon, subong inapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay kag sa Anak kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. Aton pamalandungan ang mga misteryo sang kasakit. Ang nahauna nga misteryo sa kasakit, amo ang pagpangamuyo ni Jesus sa tanuman sang Getsemani. Si Jesus, samtang nagapangamuyo siya sa tanuman sa Getsemani. Amay, kun buot mo, kuhaa sa akon ining kalis, apang hindi ang akon kabubuton, kundi ang imo kabubuton, amo ang matuman. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon, subong inapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan,
kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaduha nga misteryo sa kasakit, amo ang pagbunal kay Jesus nga nagaid sa haligi nga bato. Sa mando ni Poncio Pilato, si Jesus ginhigot sa haligi, kaginhanot sa mga soldado. Si Pilato nga luyag magpaayon sa mga tao, naghilway kay Barabas. Dayon ginpabunal niya si Jesus, kagintugyan siya sa mga soldado, agud nga ilansang sa krus. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawan ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria,
napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga amon mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikatlo nga misteryo sa kasakit, amo ang pagpurong-purong sang tunok kay Jesus. Tapos sa pagbunal kay Jesus, ang mga soldado naghimo sang isa ka kuruna nga tunokon kaginbutang sa ulo ni Jesus. Nagwa si Jesus nga may kuruna nga tunokon kag kapa nga granate. Si Pilato nagsiling sa ila, Tanawan ninyo, yari na ang tao. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon, subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen.
Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, nabinagidyatong may nakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaapat nga misteryo sa kasakit, amo ang pagpasaan ni Jesus sang krus, pakadto sa bukid sang Kalbaryo. Ginpasan ni Jesus ang iya krus, pakadto sa Kalbaryo. Gintugyan ni Pilato sa ila si Jesus, nga ilansang sa krus. Nagwa siya nga nagapasan sang iya krus, pakadto sa duog sang bagol, nga sa Hebreo, ginatawag Golgota. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawan ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos,
igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga mong mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, nabinagidyatong may nakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikalima nga misteryo sa kasakit, amo ang paglansang kag pagkamatay ni Jesus sa krus. Sa tapos siya ginlansang sa krus, si Jesus naghimugto sa sunod sang 3 ka oras, kagintugyan niya ang iya kalag sa mga kamot sang iya amay. Dayon si Jesus nagsinggit sa mabaskog nga tingog. Amay, sa imo mga kamot, kinatugyan ko ang akon espiritu. Sang makasiling siya sini, napatay siya. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, pagpatawaron mo kami sa mga sala namon, subong inapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay, hinuluo, luwason mo kami sa kalahot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala,
Nyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala. Nyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala. Nyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala. Nyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala. Nyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala. Nyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala. Nyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala. Nyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Maghimaya ka Hari, Iloy sa kaluoy, kinabuhi kinatamis, ginalauman namon. Maghimaya ka, nagapangalaba kami sa imo, nga pinanubol nga mga anak ni Eva. Nagapangakol kami, nagabako kag nagapanangis kami, siningdutang nga naman. Para igalampo namon, ilingig mo sa amon, ang imo mga mata nga maluluyon. Kag sa ubos nga matapos, ang pagsugod mo sa amon. Ipakita mo sa amon si Jesus, bunga nga santos ang tiyan mo. O maluluyon, o mahiluklogon, o matamis, ulay nga Maria. Igampo mo kami, Iloy nga santos sang Dios. Agod mangintapos kami sa mga pinanakda ni Kristo. Pangamuyo. O Diyos, kay ginuwas man kami sa imo bugto nga anak, pinaagi sa iya kinabuhi, kamatayon kag pagkabanhaw. Nagaampo kag nagapangamuyo kami sa imo, nga nagapamalandong sa mga misteryo sang santos nga rosaryo. Sa balahan ng Birhen Maria, makasunod unta kami sa mga ginutudlo, sa mga santos nga misteryo, kag madangat unta namon ang mga ginsaad sa amon, tungod kay Jesucristo nga amon Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Madamo nga salamat sa inyong pag-upod sa sining Santos nga Rosaryo. Kabayng ang paghidait sang Ginoo yara gihapon sa inyo. Maayong gabi sa inyo tanan.
Ang Santo Rosario, buylog ang ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. We just prayed the Holy Rosary with the intention that our country be spared from any widespread devastation and death caused by COVID-19. Join us again tomorrow, same time and same station. Thank you from Bombo Radio and Star FM. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! We have come to the day's end. Let us rest from the day's work, that we may awake refreshed and renewed. God, in your mercy, we have this time to rest. We pray for your unfailing help and protection each day. Forgive us for our failures, for our selfishness towards one another. Open our hearts to forgiveness and reconciliation. Ease the burdens of the troubled and bring joy to those in sorrow. We pray for the safety of the province and those guarding the well-being of our nation, and for all those with great responsibility. Continue to shower us with your blessings for our families and preserve the unity of our society. Ladies and gentlemen, you've been listening to radio station DYWB, a commercial radio station Owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated. as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators, Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Ladies and gentlemen, the Philippine National Anthem and the Bombo Radio Philippines Corporate Song. The reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. The reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the Bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all. Make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs
need your helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radyo Philippines. Bombo Radyo is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radyo Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS.